Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradyo Bombo. YFM, Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos, makaligid sa takna. Alas 4, Saga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Sabado, pet sa 17 sa bulan sang Enero, tuig 2026. Oy, sa mga kabombo nato, di magkalipat sa pagpamuyo, pagpasalamat sa ning bago naman sa ning adlaw, nga ginhatag sa aton sang kaitasan. Malamig nga kagahon, syudad kag probinsya sang Iloilo. Diri sa aton sa ning pangalagado pinasahi no kung panggid sa mga nagliligan sa ning mga adlaw no nga dumidyo ka paang ti pila na ka inadlaw ma-experiensyahan naton ang matugnaw sa ning panahon ilabi ni gid kon kaagahon. Sa mga headlines, pila ka lugar diri sa bahin sa pungsod Pilipinas ginpaidalom na sa signal number 2 bangod sa bagyong Ada. Una nga bagyo sa tuig 2026 diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Ay balong tawats na latest ni kun bala ano kadako man ang epekto diri sa aton sa may Western Visayas. Pero santo sa monitoring sang pag-asa na makabulubatsyag kita siguro basi pag pulupan nilithi lamang. Kay bala mo ti ang igo gid sini didto na sa may lugar na malapit na sa mga coastal area no sang pungsod Pilipinas ilabi na gid sa may bahin sang Eastern Samar kag part sang Eastern Luzon. Ay balong tawas na latest ni karon na diri sa aton sani nga pagpangalagad sa dugas sa nga balita. Ang negosyante nga si Atong Ang liwat nga gindagdagan sang arrest warrant. Tilay naman ang ginisyo siya sining arrest warrant no lay naman sining korte sa aton sining pagpangalagad ti karon padayon nga ginapangita sang otoridad ining negosyante matapos no nga wanted bangod sa sining kaso nga ginapangatubang may katanan sa pagkadula sining mga sabongero o kun ining mga missing sabongero kag ti ang ginatudlo sini karon namo ang negosyante no nga si Atong Ang o kun kilala nga kay Boss AA sa aton sini nga pangalagad ti sunog gani sa DILG makabig na ni siya kuno nga most wanted hindi sa regional hindi man sa provincial kundi sa bilog nga bahin sa pungsod Pilipinas. May reward money na ni nga gintanyag man sa natungdan. No, ti ang pamangkot sini karon kung paano ma-identify kung paano nga matumod no ang lokasyon sang nasambit sa ning individual sa aton sini nga mga kabumbo. Ti damo ya sa nagapangita karon kay Atong Ang kay bala mo hindi niya luglahog ang reward money nga gin pagwa sang DILG no makon mo 10 milyones ka pesos sa makahatag impormasyon sa makatudlo sa lokasyon sang nasambit sini nga negosyante. Ti mismo gani ang DILG nagapalang-alang pa nga hindi man isa dali-dali kay kun may mga transaksyon hindi magdubo sa 20 bilog ya sining bodyguard. Diri sa aton sini nga mga kabombo ti lang taon tani no kay may mga pila sini ka mga individual pagid nga involved ka nga isang pulis kag pila ka mga sibilyan ang naaresto niya sang otoridad. Ang information naton ganito si Atong Ang nalakuno ang wipas ni Maristomo. Diri sa aton sini nga mga kabombo sa dugas sini nga balita. I-check ta karon report ni Bombo Brian Gonzales kay may gipatigayon o kan ipatuman ining road closure sa may distrito sang Haro subong sining adlaw. Yanong mga hinunanon sini sa mga transport cooperative. Sa aton sini nga mga kabombo tuhoy sa implement sining road closure kun balati coordinated man sa ila
kamusta ang mga lugar nga diin sila nga ipwede ipang reroute. Kay laban-laban kung bago ikaw sa isak area, no, i-reroute naman ti may mga ara na sa gamay sining question sa mga drivers naton. I-check naman ka what's the latest na tabo ni kahapon ba labi gani sa pelikula lang tadi kakita nga ang driver ga lumpat sa salakyan samtang nagadalagan mo. Sa may distrito sang Haro samtang nagabiyahe niyo ang taxi driver ginapahayag gin hold up no sa iya sining pasahero di samtang gamaniho ning driver wibe lang binuksan niya to bintana kag lumumpat siya sining salakyan ti sige yadlagan sang taxi ang suspect ya to sa sulod sang taxi ti bangod sa kakulba ang balya sang suspect iti naresto man sa kapulisan mo naglumpat man siya kay abi ako no ibunggo sang taxi driver ati batyag maglis ang kakulba mga huldaper engineer no diri sa aton sa nga pangalaga ti na aresto di kay karon ara na sa kustodiya sang aton sa nga kapulisan mission field no ang ining plano kun ining buta ko na nagsulod sa pinsar sining nasambit sining individual sa aton sining mga kabumbong at sa kadamo iya sa trabaho na mayo pa rin guro mag-ayo-ayo ka sa kilid ka sada kaysa bang hold up ka mo 53 minutos makalikan sa taknang alas 4 sa agad rin sa aton sa nga pangalagad. Oy, good morning damo nga palabot sa mensahe sa mga kabumbong naton sa mga merkado publiko syudad kag probinsya kad nga monitor diri sa aton sa nga pagpangalagad. Pwede ka mo kalabot sa mensahe kung kamusta ang sitwasyon nyo bisin nyo sa nga mga lugar na di ka mga area subong syudad o kung probinsya man kay diri sa city mabalabatsagan man ang pagpulo panaliti. Speaking gani sa sining Bagyo Ada muning pinakauna sining bagyo nga masulod diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas subong nga tuig 2026 no. Ang latest sining gin-issue sang Pag-asa alas 11 kagabi no, January 16. Ang next bulletin sini alas 5 naman subong aga no, ti pila na minutos. Posible may mga latest naman sining development. May kantanan sining bagyo may lugar no nga ginpay dalom na sa signal number 2 no subot silingon naga kusog no kay kang hapon signal number 1 pala ni ang gina-forecast sa nga Pag-asa mo. Ang lokasyon o kun iya sining sentro sa sining tropical storm Ada ang ginabanta ara sa 205 km east of Katarman, northern Samar sa aton sining mga kabombo. May maximum sustained winds nga nagadangat sa 75 km per hour no malapit sa sentro kag may pagmadlos nga nagadangat sa 90 km per hour sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumanaw kag ang yes sini nga movement no ang hulag sini west northwest sa aton sini nga mga kabombo subot silingon mahulag sa western part pero mapasaka sa north northern part amo ning yes sini nga latest nga monitoring sa dalagan sining nasambit sini nga bagyo tibangod sini sa kakusog man nga dala sang hangin. May mga lugar na nagpaidalom sa signal number 2 no sa aton sa nga mga kabombo subot silingon ang range no sang wind speed nagadangat sa 62 tub 68 o kon 88 no kilometer per hour. Ang mga lugar nga napaidalom sa signal number 2 ang eastern portion sa Camarines Sur no lakip sinada ang area man sang Catanduanes, Albay kag sang Sorsogon. Sa Visayas naman ang lugar nga naipidalom sa signal number 2 amo ang Northern Samar, the northern portion sang Eastern Samar, no? Sa aton sa nga mga kabombo kag northeastern portion sang Samar. Sa aton sa nga mga tagpalamati kag tumana balamo kun ang bagyo halin diri sa may eastern part laban-laban sa Visayas una gining iko ang Samar mo. No, amo na nga ti masami sila ang una kung may mga bagyo nga halin nga mabatyagan halin sa may eastern part. Sa aton sa nga tagpalamati kag tumalanaw may lugar naman no nga paidalom
sa tropical cyclone wind signal number 1 subot silingon halin sa 61 km per hour, madalagan siya 39 o kon 61 to 39 km per hour, no, ang range sang kada sigon sang hangin. Sa aton sini nga mga kabombo, signal number 1 sa Luzon, ang southern portion sang Quezon, sa aton sini nga mga kabombo, ang Camarines Norte, nabilin nga bahin sang Camarines Sur kag lakip man ang Masbate kag Burias Island. Sa Visayas amo ni, no, medyo damo-damo siya. Nabilin nga bahin sang Eastern Samar, nabilin sini nga bahin sang Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte kag northern portion sang Cebu, no? Lakip sini ang Daan Bantayan, San Remigio, Bogo, no? Kag lakip man ang Camotes kag Bantayan Islands. Ang Mindanao sako pagaliho labot pa sinyo, Dinagat Islands kag Siargao ang napaidalo man sa signal number 1. Diri sa aton sa ning panglagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ti Santo diri sa monitoring, no, base makakuha kita karon no, mga past 5 AM lang, no, ibalon tani ang latest ning monitoring sang Pag-asa Iloilo. Kay based diri sa ginpagwa sini nga forecast, no, sa aton sini nga mga kabombo, ano kita subong Sabado, no, hindi man siya mag-landfall, no, but silingon ang iya sini nga laslas ara lang gid lamang sa kadagatan sang eastern part, no, sang mapa sang Pilipinas. Pero kung lantawon ang iya sining rain band, no, o kung ang ining cone of uncertainty bla sa aton sa nga mga kabumbo, lakip sa apektado amo ni ang eastern part sang Luzon. Amo to na mention naton kay na ang ano ni, no, ang bahin sini sang Samar, no, waya madala ang Western Visayas sa aton sini nga mga kabumbo sa sining nasambit sining nga bagyo o kung hindi na siya maigo sang iya sining rain band, no, sa aton sining nga taga Palamati kag Tumalana. Pero ti gina-expectar sa gihapon na nga makabalubatyag kita di sang pag ulan-ulan man, ilabi na gid sa bahin man sang syudad kag probinsya sang Iloilo sa aton sini nga mga kabombo. Kung mag-igo, no, o kung igo na ni mabatsaga na to ang iya sining persa sa Samar kag pila ka bahin sang Luzon, mapasaka ni, no, hindi na ni siya mag-cross kay kalabanan sa mga bagyo halin sa eastern part, ga-cross siya lapos sa western part, no, sa aton sa nigatag Palamati kag Tumalana, mapasaka ni siya ang iya sining ruta. Tapos doon nagapalit Tarsibla, no, mabalik siya sa may no, sa kadagatan sa ning sakop, no, sang exclusive economic zone sang Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabombo, ti mabatsagani ang sini nga persa tubtob Lunes nga adlaw sa aton sini nga mga kabombo kag posible Miyerkules ini siya ang matunaw na sa bahin na karon sang kadagatan, no, sa aton sini nga mga kabombo. Di mo niya, no, balantayan sa mga kabombo nato, namo nang gina-check naton kung kamusta ang ila sini nga sitwasyon, no, ilabinigid sa kaumahan sa parte probinsya sang Iloilo, no, sa aton sini nga mga kabombo. 1 minuto makaligad sa takna nga alas 5 sagad diri sa aton sini nga pangalagad. Dugang sini ka balita kag impormasyon batay matapos ang pila ka mga panumdum. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change.
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Viva Señor Santorinho! It will be back and more exciting than before. Pasigabong A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On January 23, Friday, it's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only these, the band with the best on-stage performance and creativity wins 10,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santorinho! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 11 to 17, 2026. Getting strong and getting bigger in 2026. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Manginin niyo umpisa alas 6 ng gabi sa Enero 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangamuyo naton sa Ginoo nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2026. Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions.
Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamang Philippine Standard Time, 7 minutos makaligad sa taknang alas 5 sa aga. Balik diri sa pagpangalagan sa Bombo Report sa first edition. Oy, good morning ha sa mga kabombo naton nga nagapalabuot sa mensahe. Baka iban sini ko noon pangapi na, no? Di katugnaw gid man sang tiyempo subong, no? Sa aton sini nga mga kabombo so unang kilalata halin gabi hasta mag-aga magbutlak adlaw ga bagunos ang hunay ka electric pan mo, no? Ti subong pag-abot kuno alas 3 bisan may habol ka pa katugnaw gid sang kagahon. Diri sa aton sa nga pangalagan mayo man na ganya maka-save ka mo das kuryente, no? Sa aton sa nga mga kabombo, no? Kung malamig ang kagahon diri sa syudad lakip man sa may probinsya sang Iloilo. In line with that, no, basta baka pakigangot kita karon sa Pag-asa Iloilo, ibalong tabi ang dalagan sa panahon. Subong adlaw diri sa aton sa nga pangalagad kag anong man kadako no ang maepekton na diri sa bagyong Ada sa bahin sa Western Visayas. Apisar nga ti way man to dala no nga mangin kon mahimo nga maagi ang bagyo diri sa Western Visayas, no? Pero ti iping lang mo, no? Ang Western Visayas kag ang Samar nga mo ning isa sa gidalantaw nga mahimo gid nga maigo, no? Sang bagyo nga si Ada. Pero antes na, no? Diri kita na vlog kay nag-issue naman no sang isa ka warrant of arrest bato kay atong ang, no? Kag iban pa sini nga akusado angot sa pila ka kaso sang kidnapping with homicide. May kantanan sa missing sa Bungeros. Diri sa aton sini nga pagpangalagad ang nag-issue sa bago nga warrant of arrest amo ang Lipa Regional Trial Court Branch 13. Suno sa korte hindi bailable ang kaso o kung hindi siya mahimo sini nga makapiyansa. Ti una na nga daan nag-issue ang Laguna Court, no, sang arrest warrant. Moto nagtribukaho tong tanan. Kag ang iban pa nga mga akusado ginsuguran sang Philippine National Police Police, no, sa aton sa nga mga kabombo ang pagserbe sang warrant, no, sang Miyerkules apang tiway gito madakpan, no, kag way to ya makita ang presensya ni atong ang, no, sa mga lugar nga ti ginalantaw nga masami niya nga ginakadtuan o kung posible niya nga kadtuan, no, sa aton sini nga mga kabombo na hibaluan nga ti natigayon lang sini maresto ang 17 ka mga co-accused, no, ni ang konsidente pulo diri o kun pulo or siyam, no, ang ginakabig sining police officers kag 7 ang civilian sa aton sini nga mga kabombo. Tisuno gani diri sa pahayag ni Ombudsman Crispin Remulla, no? Nga ang kaso sang sining mga missing sa Bungero ang hindi lamang isa ka pribado sining kaso, no? Nga ti kumo involved sini ang mga pamilya, no, sang sining nagkaladula sining missing sa Bungero kundi makabig ini nga case of public interest. Sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw ti basta gani kun public interest damo na ni, no? Dapat tagaan ini sa nagakaigo sini karon yang atensyon. Aribla, no, ang kabahin sang pahayag ni Ombudsman Remulla tuhoy karon sa sining status man sang kaso ni atong ang. Ano yan evidence-based kasi tayo. Dapat matibay ang pinanggagalingan natin. Pag hindi matibay kasi, kahit na alam mo, hindi rin, it will not hold water. It will not hold water. Kaya ang gusto natin, mas matibay lang ang basihan. Yan, nagkaroon ako ng case conference a week ago about that. Sabi ko nga, I need more information to tie up. Kasi nga, kahit na nandito na ako, I've nurtured that case from the very beginning. Kasi nga, walang gustong gumalaw niyan Walang gusto talaga. I mean, nung nangyari ito, April 2021 ba? January 2022. April 2021 to January 2022.
Walang gumalaw niyan sa gobyerno na yun. In the Duterte government, nothing happened. And the Senate investigations were not very, very comprehensive, if you think about it. No? So it was really difficult to start. Very difficult to start. But we just kept plodding on. Yun ang storya ng Sabongero case. Never give up. Especially, what is at stake here is public interest. Pwedeng nagsettle yung ibang pamilya na bigyan ng pera. Pero, the principle of parens patriae, the state has parang parental authority yan. Parang inaalagaan mo taong bayan. Kaya the state takes a special interest in this. It's not just a private case. It is a case of public interest, extreme public interest. Kaya tinuloy-tuloy namin ang pag-iimbestiga. Kasi kahit masettle lahat yan, tanda natin, ang Estado dapat hindi nagpapasettle. Kasi public interest case. Nabatian si Ombudsman Rimulya sa sining pahayag, no? Kagatiya mo ni karoni kung ano ka importante ang ining mga ginakusar karon sa nasambit sining negosyante. Diri sa aton sini kapag pangalagad may kantanan sini nagpagwa diri ho ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sang wanted posters, no? Ni atong ang sa aton sini nga mga kabombo may kantanan ini karo sa panumbungon ang o kung sining kaso, no, nga ginapangatubang sini may kantanan sa missing sa Bungeros. Sa aton sini nga mga kabombo tinabutang sini dio ang sining alihog ko ba engineer pa no ano ko da send ko da no ang ining wanted poster sa aton sini nga mga kabombo. Ang siyempre ti kalabanan sila makita mo na sumabaw pinakadako gid sining letter wanted, no? Tinaga sining wanted nga naka-highlight, no? Nga ti naga-identify nga isa ka tawo wanted tapos ang imo sining picture dabi kung anong pinakasanag mo kag pinaka-latest mo sining picture, no? Manang gid na pamtang dra sa wanted poster, no? Kaya di kun gamito nila nakro base kun 2010 pa tong picture do hindi ka na base makilanaan, no? So kun anong pinaka-latest sini amo nang gid na gamit, no? Para at least kun may makasiplat sa imo da, no? Ara pa plus tabla dugay sa screen plus at least kun may makasiplat sa imo da, no? Ti kun di madasig ikaw ma-identify kay santo diri ho sa ginpagwa nga wanted poster na highlight pagid sa dalo may reward, no? Ang reward 10 million pesos. Any information leading to the arrest of the accused can be reported to PNP CIDG hotlines. May number man sila nga gin-plastar dra kung din sila pwede makakontak, no? Sang cellphone number sang CIDG hotline sa aton sini nga mga kabombo. Possible location sang nasambit sini nga negosyante, no? Gaming tycoon, no? Ang nabutang sa didi Pasig, Mandaluyong, Manila, Laguna, Batangas, Quezon, kag sa bahin sang Sambales. Muning possible location karon kuno ni atong ang sa aton sini nga mga kabombo. Ang 10 million pesos sa aton sini nga matag palamati kag tumran out 10 million gid man engineer, no? Basi ko masala ko basi mag 10,000 10 million, no? Anong bilog zero yaho ti ang 10 million pesos sini nga reward ang ihatag, no? Will be given to any person who will give information leading to the arrest of Charlie atong ang, no, kung kilala kay Boss AA. No questions asked. Identity of the informant will be treated with utmost confidentiality. No, sa aton sini nga mga kabombo. Ti kun mag-claim ka kuno sang imo sini nga reward, presentation na sa SIM card, no, gamit sa pagtawag, paghatag information sa PNP, CIDG hotlines. E balamuti ang SIM card ni naka-registered na namo, no? Sa pila sini ka mga individual sa aton sini ka mga
kabombo. Ti magluwasin na kung makahatag ikaw kuno sang information, itagoon, hindi pag i-divulge ang imo sining identity. No, sa aton sining ang kabombo, ti delikado na karon kay basi kun mag leak blang ati ay abo ikaw gid naghambala tapos may connection man to si atong ang base mga kilalaya kay ti watak balo, no? Munang basta karbanan kun mga informant way gid na divulge ang ila sining identity. Diri sa aton sini nga pag pangalagad, no? Ti karon ginapangita na, no, sa bahin karon sang otoridad, hindi lang yung guro kapulisan kapangita kundi pating mga sibilyan makon mo ti 10 million pesos daan ang reward sini. Sa aton sini nga mga kabombo information lang, no, ini information, no, nga makahatag lead sa kapulisan, no, kung paano nga matigayod nga maresto ang nasambit sini nga negosyante diri sa aton sa nga pag pangalagad. Ti damo man sighapon sila nagahambal nga ti kung paano ba nga nag surrender na lang no, ang ining nasambit sini karon nga individual parang ti matapos na ikagdipinsahan man ang iya sining kaugalingon sa aton sini nga pag pangalagad kay hambal sang PNP. Masubra to nga ka kon mga 300,000 kuno ka mga kapulisan to ang panigap na karon ho sa lokasyon sang nasambit sini nga individual. Tanan kuno himuon nga pamagi sang PNP lamang maresto kag makabig sini nga daan nga most wanted, no, kag priority target sang PNP si atong ang tianong butsilingon kang priority target sini basi makahinunaanon kita sa mga kapulisan naton kay kung maghambal most wanted person ti hindi lang nis Manila kundi bilog gid sini nga bahin sang Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabombo may may timbre na ni sa bahin sang kapulisan bisan diri gani guro sa may Iloilo. Sa aton sini nga pag pangalagad kag ti basi kon ang mga wanted person nga ginaayam sa buong sang kapulisan ipaiway nila anay. Kay ti amo ning ginalantaw nga most wanted kag priority target karon sang PNP. 19 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa nga pag pangalagad amor ginahambal sang iban, no? Ang iban nagkaldakpa na, no? Ang mga bodyguard, no, ginatapahayag mga bodyguard sini ang pila ka mga kapulisan nga involved sining nasambit sining kaso, no, ti siya na lang kuno ang way pamadakpan mo, no, sa aton sini nga mga kabombo ti kalabanan ng mga boss ulihigin man na, no, duwa-duwa pa na kung madakpan o kung hindi madakpan. Pero tinagalaw man ang Department of Justice nga dako ang tsansa nga ari payas Pilipinas si atong ang diri sa aton sini nga pagpangalagad amo na gani, no, duwa man nakabagay mo kung diri sa Pilipinas o kung way na sa Pilipinas. Di ang budlay sila karon kung didto naman sa luwasang pungsod kay ti hindi laman isagro ka lugar sini ang magluwas Pilipinas, kadamo padaan sa mga lugar sa bilog sining kalibutan. Amo ni sa mga challenge sini karon nga dapat naton sini karon hibaloon, no, sa aton sini nga mga kabombo. 20 minutos makaligad sa taknang alas 5 sa agad diri sa aton sini nga pagpangalagad. I-check taman karon report ni Bombo Brian Gonzales. Pero antes na sa piyak nga bahin diri kita naibla sa tabo ni kahapon, no, nga tituyo kun tani itong holdapon, no, ang isa ka taxi driver pero ay matigayon, no, dito sa may Barangay Habiliana sa may distrito sang Haro. Arestado ang isa ka lalaki ang tuyo nga magpanghuldap sa isa ka taxi driver sa nasambit sining lugar. Ang biktima mo si Joseph Aligado, 55 anyos, may edad ng ning taxi driver, residente sang Santa Barbara, Iloilo. No, abiyat gani sang natabo to do mga 20-30 tahon pala mo basta sa panghulagon dahil sa taxi driver. Og litibo mga 55 na. Ang suspect amo si Mark Presidente, 30 anyos, residente sang Haruman, no, amo niyang suspect gali individual balo bataon pa. So no, sa
interview diri sang Bombo Radio sunod diri sa driver, ginapahayag nga halin ang lalaki sa may GT Mall Pabiya kag mapadulong kun tani no didto sa may area karon sang Robinson's Main City proper. Ti samtang nagabiyahe, ginaligar nga namangkot ang suspect kung may GCash account ang driver. Tiway kuno sa GCash account ang driver. Rason nga nagsiling pag ang suspect kung pwede makahapit anay sila sa may Habiliana bangod nga mapalondri ini, no? Samtang pakadto na sa sambit sa nga lugar ginaaligar nga ginpogo sa lalaki ang driver kag nagdeklarar sang hold up. Ti nakakita sa kahigayunan ang driver sa taxi liyo ko engineer, no? Ara may kuha sa closed circuit television. Binuksan sini ang pertahan sa sining driver seat, no? Kag lumumpat. Samtang nagadalaga ng taxi ha sa aton sini nga mga kabombo may nagasunod pa ganito sa iya sini nga tricycle ho. Sa aton sini nga tagpalamati kag tumalanaw ti paglumpat yato. Siyempre mapabilin sa to sa area. No, mayuman kay ang taxi dul diretso manlaga niya no. Bisan white driver kay ti ang bilin to sa sulod ya dapper mo pasahero to. Ti pagdagdag ya sa taxi pagbilin niya way blang bumangon, no? Bumangon dayon kag linagas pa. Linagas siya pa tong taxi niya kay ti diretso nagbutyog na to sa unahan mo. Sa aton sini nga mga kabombo siguro more or less mga estimated ta based diri sa kuha sa CCTV madlagan siguro mga 20 metros engineer, no? Ang nagindalaganan pa sa taxi driver kay lagso niya to mo, no? Ang taxi niya kag mismo tong kawatan ara sa sulod o galing pag-abot to ya sang taxi driver based diri sa kuha pagin sang isa ka anggulo sang closed circuit television. Nakita nga madasig nga dumalagan. No, duha nga bala nang gihampang kamulag sanay, no? Gatadag-tadag man tong suspect sa dalaga siguro ga pangita matukbuho ko dim solo de araw. Gabutyog lang. No? Sa aton sinindasig padlagan niya sa motor no gasunod sa iya. Ang suspetsado, duway sa sang chinelas engineer ang laki to ti basi bangod man sa kakolba la mangita kabada karo sa gimo sini nga chinelas. Diri sa aton sini nga pagpanglagan. Paano naresto ang suspetsado kay ti nadumalagan na to? Although nakita lang sa CCTV ang grabe no. Daog-daog ya pa gani damo gamba daog-daog ya pa si sino gani na pinakadasig mo dalaga si Usain Bolt, no? Namin na siguro kung ano ni, no, namin na siguro trainingon kag ipaintrahon sa Olympics ni engineer basi kun sa rehibla basi mo pa ni madala sa ngalan sang Pilipinas sa patagya sang dalagan kay gabutyog la sa dumalagan mo tapos danlog pa dandalan simentado pa ho an. Iban sinaganiti bisan Rabi Rice daw hindi pa kadalagan mayo pero siya ho gabutyog lang agi ho dra sa may distrito sang Haro. Tika sunod sini nag-investigate dayon ang PNP na sakop ni sang Police Station 9 na kay Police Major Eduardo Shaco Jr. nag-dispatch sa to na tukiban sa sulod sang taxi na bilin tugling iya sining na bilin ko no ang iya sining ID sa sulod sang taxi. Siyempre kung may ID ka, nabutang dag, imo sining ngalan, imo sining address, no? Sa aton sining mga kabumbo. Suno kay Police Major Eduardo Shaco Jr. Padulungan, no? Gilayon sang kapulisan ang address sang suspitsado kag didto nadakpan sa iya sining balay sa may San Pedro. Ang Habiliana kay San Pedro ulunhan man na mo, no? Tay basi dumalaga na to pa uli sa aton sini nga mga kabombo tigin kumpirmar sang kapulisan nga mismo ang driver araman nga ti makahambal nga ti siya gito, no? Siya gito ang suspect nga nagpang hold up sa akon. Diri sa aton sini nga pag pangalagad na tukiban man suno sa pulis may record nga alarm and scandal ang arestado kag ginapatihan man nga may kahilabtanan ini sa illegal sini nga droga.
diri sa aton sini kapag pangalagan yara na ini subong no sa kustodiya sang kapulisan kag mga pangatuban sa reklamo nga robbery hold up kag nagpamalibad ini no maghatag sa nga statement o kon mag patag man no sang iya sining bahin ati kahigyan na naman no iya naman niya diretso kung maghatag sa hindi pero ting klaro no tingin ako saran sa pagpang-hold up sabto niya lang ugaling sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw ti doble pamukol sini no una ti way madayon ang iya sining plano no mission failed ang ikaduwa pasakaan pa sa kaso ngita pa ni sa sang siyempre kung angay sina kalabanan may abogado ka kung gusto mo nga no maplastar dang imo sining bahin no para nga hindi kaya pamatbatan sining guilty sa ulihi no sa aton sining mga kabombo tuhoy sa sining reklamo no nga ginapangtubang sa nasambit sining individual. Ti amo gani no lesson learned ini sa mga kabombo naton nga tinaga pangabuhi no sa aton sa mga kabombo kadamo man sang trabaho no hindi man yang botselingon nga bangod sa kapigaduhon no way ni sang iban sining rason kung paano nga maka-income sang kwarta iban sini gani kita tadi sa area sa city proper 70 anyos no dukoy na tigulang ano pa no sikad pa uran init ginasulay lamang ati maka-income kag ang legal sini nga pamagi sa aton sini nga mga kabombo ti angay sina do do alang-alang no nga ti angay sina do pareho malas lang nagapangabuhi no kanga ito sang taxi driver ti pila man lang income sang taxi driver na kon maka-boundary na kon hapon no dalon pa nas balay nila dalon pa ni pulis sa ila sining pamilya ti kangay sina huol naman ang iya sining biyahe kon inkaso diri sa aton sini nga pag pangalagad no mayo pa nagani mo no mga baldi sang kilala to mayo pa nagani kuno magayo-ayo sa saygad sang dalan no sa isak adlaw siguro bas hindi pa magdugo 100 pesos ang sining nga income way pa sa damo sining umbrahon ayo-ayo la sada no kaysa nga ti mang hold up katuya kag manghalit katuya sang iban sining tabo diri sa aton sini nga pag pangalagad 29 minutos makalikan sa taknangal 5 sa Kulabos na guro simpot engineer o kon nalang-alang na guro ang linya ni Bombo Brian Gonzales i-check tan dugay-dugay no ang aton sa sister station ang Bombo Radio Bacolod Rojas Kagalibo at sa nakita ta kahapon to ang CCTV abit gani sa mga sa pelikula la nagakatabo mo no ligad to dunduban ko ni sa sa pelikula to ni James Bond no ti samtang dalagan sa lakyan lumpat sa mo ti do morning natabo dira sa may distrito sang Haro bili man ta kay manong taxi driver kay ara siya sa iya sini presence of mind kag importante sini although nga naglagasgasan lawas niya way gid sa matamaan i-check ta ba na linya sang Bombo Radio Bacolod naka-standby welcome and good morning Bacolod. Welcome and good morning, Bombo Jomar kag Bombo Radyo Western Visayas. Ang mga balita namon nga natipon diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Pilason ang isa ka babayi nga naga-edad sang 28 matapos aksidente nga matiruhan sang iyang live-in partner sa Purok Masinadjahon Barangay 12 siyudad sang Bacolod. Sang kagapon nga adlaw ini tabo nga pagpangluthang ang biktima ang ginkilala sa kay alias Janica samtang ang suspect amo si alias Mark ang duha ang nagarenta lamang sa lugar kag binulan pa lamang ang ilang relasyon. Suno sa kaingod masami nga nagaaway ang duha apang sang kagapon samtang nagaaway ining duha may isa ka lalaki nga ginpahayag tuyo tani nga magtambag. Bangod sa kaakig sang suspect gintiro sini ang lalaki apang ang iya nga nubya amo ang naigo sa natuo nga abaga. Gindalaman dayon ang biktima sa hospital kag ginpaydalom sa
operasyon. Samtang ining sospek ang nagsungka man sa Bacolod City Police Station 1. Kadugang pa namon diri nga balita, Bombo Radyo Western Visayas, tuman ang kasubo nga nabatsyagan sang Iloy ni Engineer Frederick Deximo matapos nga ginkumpirmar sang nagligad lamang adlaw kon kagapon nga nagtaliwan ang iyang bata sa nagluntad nga landslide sa sanitary landfill sa Binaliw, Cebu sang Enero 8. Sa interview naton sa kay Erlinda Diximo, wala gid siya nakahibalo nga ang iya nga bata ang nagaubra sa Prime Integrated Waste Solutions ukon Solutions Incorporated, no, kon PWS. So kay Erlinda, nakabaton siya sang tawag sa isa sa mga nadala sa landslide kagang iya nga bata, no, ang upod man dito apang nagalaom ini siya sa gihapon nga buhi ini sang January 10 mga kabombo nakabaton siya liwat sang tawag halin sa iya nga hinablos nga buhi ining si Frederick. Bangod sini nagkalma ining si Erlinda kag sunod diri ang nurse nga upod sang iya nga bata ang nakatawag man kag nagambal nga buhi pa sila apang sila ang natrap sa sulod sang underground clinic sang PWS. Tuman man ang kahadlok diri ni Erlinda bangod sa pamangkot nga paano ini sila makasurvive nga wala sang tubig kag pagkaon. Samtang sang kagapon January 16 opisyal nga ginkumpirmar nga na-recover na ang lawas ni Engineer Frederick. May ini siya gali Bombo Radyo Western Visayas ang duwa ka mga kabataan nga ga-eskwela, no, dira sa may Isabela Negros, diri sa Negros Occidental, banwa sang Negros Occidental, kay taga dira na sila parehas nga high school students ining mga duha ka mga kabataan kag si Frederick gali ang isa nakabalo ay napatay pa ning iyang asawa, so nagkadto na siya sa Cebu kag didto mag-ubra. So panawagan na lamang ni Erlinda sang iya sining nga Iloy nga sa kumpanya bala, no, nga ginaobrahan sa iya bata sang matagan sila ka financial support bangod nga ining si Erlinda ang isa na ka senior citizen kag hindi na masalangan pa nga suportahan ang duha ka mga nailo nga mga kabataan sang iya sini nga anak. Amuning mga balita namon diri sa Bombo Radyo Bacolod. Baliksing mo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Gracelyn sa Bombo Radyo Bacolod. This time check tang linya sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa amon diri nga mga balita sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Nagapadayon pa diriyo ang search and retrieval operation sa mga otoridad matapos ginaaligar pagkalumos sang isa ka lalaki dari sa may Panay River sa Barangay Salong, Tapaz, Capiz. Ang ginapahayag na lumos amo si alias Hov, 43 anyos, residente sa Barangay Kamalongo, Kalinog, Iloilo. Kag sandig sa impormasyon sa kapulisan, baton sila sang impormasyon pinaagi sa 911 hotline na mayara sang ginaaligar drowning incident sa Barangay Salong. So gilayon nga nag-coordinate ang team sang kapulisan sa punong barangay kag nagpadulong diri sa may suba. Pag-abot nila sa lugar, ginpahayag ni sang abyan sang biktima nga si alias Chris nga ang o kunang iya pagkaisa nga si alias Hov na lunod samtang nagatabok sa suba. Kag base sa investigasyon nagapamunit ni kuno ang biktima kaupod man ang iyang mga abyan sa suba sa nga aksidente ini nga ti makalabot sa madalom nga bahin kag nalunod. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, nag-deploy sang mga kapulisan ang Capiz Police Provincial Office para dira sa may ati-atihan festival kag napakigangutan dari namon si Police Captain Mary Chris de la Cruz ang PIO sa Capiz Police Provincial Office kag iya diri nga ginpahayag nga yara sa 450 ka mga katapo sang kapulisan ang gindeploy agod nga magbantay sa palibot
dra sa may bahin sang Aklan or sa Kalibo specifically. Sunod diri kay Police Captain De La Cruz, apisar nga ti madamo sa mga pulis nga ginpang augment nagapabilin nga ti bastante sa gyapon diri ang amon nga numero sang mga kapulisan nga ti magapabilin sang mobility forces sa probinsya sang Capiz. So pagkatapos sang ati-atihan, magapadalaman ang Capiz Police Provincial Office sang dugang man nga deployment mga around masobra 400 man ka mga pulis dira sa may bahin sang Iloilo para naman dira sa inyo sa dinagyang festival. Digin pa siguro man diri sa natungdan sa publiko nga magapadayon ang ilang serbisyo sa pagpabilin sang kalinong kakatawhay sa palibot diri man sa may probinsya sang Capiz. Samtang sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, alarming ni ang ining mga series ang kinawatay diri sa amon sa may syudad sang Rojas, bangod nga ti isa na naman kalending office ang ginsulod sang kawatan diri sa may barangay Banika. Sandig sa impormasyon sang kapulisan, nakibot na lang ni ang manager sang lending company nga sa iya pag-abot sa opisina, nakabukas na ya ang roll-up door sang ilaya nga opisina. So nakitaan sini nga nagalapkan ang ining mga gamit sa sulod sang opisina, sa diin ang vault nakabukas naman. Isagin patigayon nga inventory na kuha gidari sang kawatan, ang isa ka laptop kagang cash nga nagabalor sang 30,000 pesos. Ang suspek nagsulod ni pinaagi sa panguna nga portahan sa diin ginguba yan ning kandado sang roll-up door kag pinaagi man sa naka-install nga CCTV camera sa gwa sang establishmento. Kag based sa footage, nakita nga ti ang ining suspect nag-abot sakay sa motorsiklo na may plate number FA1641 sa diin ginbag-o ya pa niyo ginsaylo ya pa ning posisyon sang CCTV camera nga tiyara sa gwa. Nagsaka ini siya sa truck para nga malabot niya ang ining closed circuit television camera. Iginatingwa Andre subong sang mga katapos ang Rojas Component City Police Station nga ma-identify ang ining suspect kag nagapakigamot naman ini sa Land Transportation Office agod nga makilala ang tag-iya sang motorsiklo nga gingamit sa krimen. Amoy na mga balita namon diri sa may syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamot salamat, Bombo Lindsay, sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ng linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mabalita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, ginadoble subong ang deployment sang kapulisan sa ground. Umpisa subong nga adlaw sang Sabado, siga ginalauman diri nga pagdagsa sa mabisita kag makisadya sa Kalibo Atatan Festival 2026. Sunod diri kay Police Lieutenant Salimar Britanya, ang tagapagbaba sang Kalibo Municipal Police Station. Iniman hay agod nga mapabaskog pagid ang seguridad magalin sa Festival Zone area tubtob sa may secondary area. Kabulig sang PNP ang iban pa nga force multipliers agod nga papabilid diri ang kalinong kakatawhay sang selebrasyon ko sa diin wala tuo ang mga ginapatigayon nga sadsad panaad diri sa may banwasang Kalibo. Samtang ginpadumduman sang pulisya ang mga negosyante kag vendors nga maging alerto kag mapagmasid samtang naga-negosyo sila or nagabaligya sila sa ila diri nga mga negosyo ang negosyo. Ini man kasunod no sa paglapta sang piki nga kwarta kon sa diin pila ka mga negosyante na diri Bombo Radio Western Visayas ang nabiktima. Sunod diri nga kapin sa 3 na ka mabiktima ang ila diri na i-record nga nabiktima sang counterfeit money nga posibleng isa lamang ang gidatumod nga suspect diri. Ini man matapos ang pare-pareho balang nga modos sang mga biktima ay wagid naka-preparar diri sa may banwasang Kalibo. Naga-strike subong ang mapamintaha nga matawo bangod sa kabuon or kadamuon sa mga negosyante kag vendors sa kasagsagan diri sang Kalibo Ati-Atian Festival 2026 Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang panamon diri nga balita in connection sa ining piki nga kwarta, arestado man sa may pedestrian screening area. Pasunod diri sa may Festival Zone area ang isa ka lalaki
nga may dala-dala nga piki nga kwarta nga tiga 1,000 nga nagalabot diri sa 65,000 pesos. Bombo Radio Western Visayas. Sa interview sang Bombo Radio, ginpahayag diri sang suspect nga si Eric Lachica nga tubo man ini sang barangay Kabugaw, Batan diri sa may Banwas sang Batan, apang presente subong nga nag-star sa may barangay Manop sa Banwas sang Altabas nga ang kwarta sigon nakuha lang nila sa paagaw bala, no? Pampang nga paagaw sang iya diri nga amo sang nagdiga diri nga bago nga tuig, kung sa diin ang iya diri nga asawa mismo ang nagdala sang kwarta diri sa may Banwas sang Kalibo. Ang plano lang tani isang mag-asawa kaupo diri ang ila diri nga kabataan ay magpakalimos diri bala sa may Kalibo pa na park apang nadakpan sa screening area sang kapulisan nga may bitbit nga piki nga kwarta. Ti subong ho maid-id pa nga ginaimbestigahan sang pulisya kon konektado ang ini nga suspect sa duha pagid ka mga person of interest nga ginasundan subong sang kapulisan sa mga nauna na nga naging biktima sang biktima sa mga negosyante gamit ang piki nga kwarta diri sa amon nga may Banwas sang Kalibo. Bombo Radio Western Visayas. Sa katapusan namon nga balita diri ho ginsuhestyon man ni Yudigario Caludi de Guzman, National President sang Partido Lakas ng Masa, nga dapat sigon nga maid-id nga pag-imbestigaran ang combat operations sa Philippine Army kontra sa New People's Army sa may Abra de Ilog, Occidental Mindoro, bangon sa ginapayag nga nakangkon sa paglabag sa tawhanong kinamatarong. Sunod sa iya dire, dapat nga dapat baliwalaon or ang panawagan sang komunidad bangon lamang sa ginapayag nga ginakutaan ini sa mga rebuilding NPA sa pagdiri sa portado sa nasambitan nga grupo ang panawagan ten sigida nga pagpahilway sa PhilAm community leader nga si Chantal Ani Chuche nga sapuan sa military nga nagapanago sa buho matapos ang combat operation sa mga otoridad. Panawagan diri nga dapat ipelwayon siya na Ani Chuche kung waay man sang kaso kag maid-id nga investigasyon kung katapog idman ini siya sang NPA o kung hindi para sa kaklaruhan man sang tanan diri. Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far ang mga balita namon diri sa may Banwas sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas, dismayado ang Department of Interior and Local Government o kon DILG Region 6 sa mga barangay officials nga involved sa illegal sining nga droga ilabi na sa duha ka mga ginpandakop sang kapulisan nga barangay kapitan sa probinsya sang Iloilo. Ini ang mga nagaldakpan nga mga opisyal mo sanday Jiger Sobrevega Verbal 51 anyos sang Kanawili Haniway kag si Ed Martin Alconga 39 anyos sang Toble San Dionisio Iloilo. Ang nasambit ng mga opisyales amo ang mismo nga mga barangay kapitan kag nakuhaan sang milyon sili ka pesos ang ginapayag balor sang illegal sa nga droga. Ti sunod gani diri sa bahin karon sang legal officer sang Region 6 sang DILG ginpahayag ti padayon pasubong ang investigasyon sa mga kapulisan sa mga opisyales nga nagapas sa sining kaso o kung sining Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act o 2002 ginpasiguro man sang ehensya nga may ara sa temporary nga magabulo sa pwesto sa mga kapitan kung mapamatud-an nga guilty ang mga ini sa paggamit kag ining paglapta sa illegal sining droga kag posible magatubang sang kaso nga grave misconduct. Sa dugas nga balita Bombo Radio Western Visayas, arestado ang isa ka lalaki bangod sa tuyo nga pagpang-hold up sa isa ka taxi driver ho diri sa may barangay Habiliana, Haro, syudad sang Iloilo. Mission failed, why madayon. Do kasubong lang ni galantaw ka sa pelikula kahapon mo Bombo Radio Western Visayas kung nakita nyo sa CCTV. Sang biktima diri amo si Joseph Aligado 55 anyos, may edad na. Residente sa Santa Barbara samtang suspect bataon pa 30 anyos, residente sa distrito sang Haro. Suno sa taxi driver katina interview ni sang Bombo Radio ho. Ginpahayag sini nga halin kuno sila sa may pabiya kag mapadulong kun tani sa may area sang city proper, halin sa probinsya pakadto sa syudad.
pag abot diri sa may syudad samtang nagabiyahe, no, ginpangiwaan niya kuno ni sang GCash account ang driver ka taxi, tiway sa may hatag ang taxi driver, ti amo to kuno hambal sa driver kuna diretso lang tato sa may Habiliana haro ho, kay mapalondri ini. No, tinaglain ng istorya, tingin diretso man toya sa taxi driver pero samtang nagapadulong sa nasambit sini nga lugar, ginaligar ginpugos no, ginpugos sini ang driver kag nagdeklarar sang hold up. Ti kay nakakita sang kahigiyonan ang taxi driver, why balo binuksan niya to ang pertahan no, Bombo Radio Western Visayas, kag lumumpat, tinabilin siya sa tunga sandalan ang taksiya nagbutyog. Sige ya dalagan ka taxi ang suspek ato sa sulod. Ti bangod sa kakulba, grabe nga kabatsyag pagli sa kakulba mga holdapper no. Abi kuno ka holdapper mabunggo mo ang taxi pero why man. Ti pagpundo ka taxi dumalagan pag ining suspetsado padulong to sa iya sining puluyan. Kinakita ganito sa CCTV no, grabe ka ga sibad dalagan sang no, sang kawatan kay ti ginalagas na mo. No, kita ganito si Isak Angulo sa closed circuit television, way na sa sinilas kag nagapakurbot na padalagan ang ining suspetsado ti sa kun ano nga kamalason pagid, suno sa kapulisan sa ila sini nga pag-imbestigar, nabilin ang ID sa ang nasambit sini nga suspect sa sulod sang taxi. Ti didto na butang address kag pangalan, pagkadto to sang pulis sa lugar, ti didto no, ang iya sini nga presensya kagin confirm man sang taxi driver nga moto ang nagtuyo nga mag-hold up sa iya. Ti preso no, sa may police station 9 ang ining nasambit sini nga individual ginalantaw pa karon kay ginapahayag may record maniho sang alarm and scandal ang involved ining nasambit sini nga individual kag ginapatihan may involvement pa naman kuno sa illegal sini nga droga. Ti ang natabo sini imbes nga way na kuntani sa panligban, nangita ya sang bukol ining nga sambit sini nga lalaki. Sa duga sini nga balita, Bombo Radio Western Visayas, diri sa aton sini karon nga pagpanglagad luyag nga i-revise no ni 3rd District Board Member John Mundihar ang ordinansa no nga yagin pasar sa regligan nga 2019 nahunungod sa paghatag sang financial assistance sa mga barangay tanod kada Disyembre. Ini matapos nga delay ang paghatag sa iban sini nga tanod, matapos nga kulang ang mga requirement nga ginpasa sa iban sini nga barangay sa probinsya. Ti kisabisan pala pangapi-ngapi lang kuntani sa mga tanod di para sa pulaw-pulaw ho. Suno kay Board Member John Mundihar at Chairman sang Committee on Public Order and Security ang ipahayag no, nga iga-revise sini ang existing ordinance agod nga mas mapadasig ang pagbaton sang financial aids sa mga tanod sa probinsya sa Iloilo. Suno sa iya, 2,000 pesos no, ang ginahatag sa mga barangay tanod kada Disyembre. Pag-imbestigaran man sini, ang iban sini nga rason pa sa pagka-delay sa pagpanghatag sini sa mga tanod member sang barangay. Amo yan to, madalagkuhan sini kabalita diri sa syudad kag probinsya. Bombo Radio Western Visayas nag-isyo pagid sang isa ka warrant of arrest batok kay atong ang kagiban pa sining akusado angot sa pila ka mga ginapangatubang siniyo nga kaso sa kidnapping o homicide. May kantanan sining missing sa Bungero. Bumbulinsi Bombo Radio Rojas ti separate man no, kay ti una na nag-issue ya ang Laguna court mo no, sang arrest warrant ti subong amo naman ni ang Lipa Regional Trial Court Branch 13 no, kag hindi man available sining kaso ho, o kung hindi man sa mahimo sining makapiyansa. Bombo Radio Rojas ti ang ginahimo sini karon kung paano nga makita no ang presensya karon ni atong ang no, ti ambal ta ganin duwa man bagay mo kung ari pa sa Pilipinas no, o kung didto niya sa luwasang pungsod no, ang nasambit sini karon nga negosyante. Bombolinsi Bombo Radio Rojas ti kung didto ya sa luwasang pungsod dati medyo maburbudlayan siguro ang otoridad sa pagpangita sini no, basi bla kun do ga pangita ka sa dagom sa tunga sang dagamihan sini Bombo Radio Rojas. Amo gani Bombo Jomar, kay kun may kwarta kaya tanan posible mo maka-eskapo kaya sa labdon mo sa layi, especially nga may kwarta daan, hindi lang nga may kwarta, may ara gid sang madamo nga kwarta si atong ang bisan patuod ga ginabutangan or may ara sang reward money sa kung sino man maka mahatag sang impormasyon sa lokasyon ni
atong ang ti sino manabi dire or sino manabi nga na anuman nga pugante ang magpakita sa publiko man magluwas lang kung may ara siguro sa magtraidor nga mga trabahador Bombo Jomar, pero ti kung lantawon na baga ni dari ni Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya bisan tuod kuno nga ti damo-damo kwarta si atong ang subong ti diin sa subong ka palago magani kuno siling ni Secretary John Vic Rimulya, pero ti kabay pa nag-request man ng CIDG sa Interpol Red Notice Bombo Jomar para kay atong ang Bombo Jomar. Ti mas mayogid, no? Kung mag-request ang Interpol para at least sigurado lang kung dire man o kung dito sa sa pungsod kay nagpagwa bago lang ang DOJ, ang Department of Justice sa kampante sila nga dire pa man niya kunos Pilipinas si atong ang Bombo Radio Rojas. Ti morgan ni sa lipot sini nga pulong Bombo Radio Bacolod total may kulukarta man si atong ang na why not nga ti tubangon nila sini ang mga haboy sini nga mga panumbungon, no? Yung ginapang tubang sini nga kaso Bombo Radio Bacolod kuha sa bidamo nga abogado, no? Kag limpyohan niya sini nga pangalan ni kun inosente gid man ini siya Bombo Radio Bacolod. More money, more ways. Amo na iya si atong ang Bombo Jomar. Kag gina-anticipate naman rather ni PNP Chief Nartates nga may aragi sang kabudlayan or difficulty sang serve kung pag-serve sang warrant sa iya, pero pati kita nga kung nagkakaurot gani ang madamo nga kwarta, how much more nga basic magparehas man kay atong ang kay syempre kadamo na nagasunod-sunod na ang ining mga warrant of arrest batok sa iya, Bombo Jomar. Amo ganiti amo na blamba nila nga bisan mo ya kadamo sa imo sining kwarta, no, kung may ara kay isang kaso, no, do halos kada pusudan kada lakat mo ni goro ga panilag kas palibot, no, hindi ka man gyapon komportable. Bombo Radio Bacolod. Anyway, Bombo Radio Kalibo, Bombo Well, Bauti Bayo man niya. Na-aresto niyang lalaki nga nagapalaptas ang piki sining kwarta ho ba nagadangat gali sa 65,000 ba ano man nagsulod nga maramara sa utok kasi ni man. Ti Mayo man ni kay tinapit na lang daan highlights yung daw tapos malapta pa na kron ng piki sining kwarta Bombo Radio Kalibo basikon kaluyan makalusot ada. Amugid Bombo Jomar anytime open man dere. Ang maayo lang dere Bombo Jomar, no? Tamang siling mo nga nadakpan na ini kag ginatutukan pa ini sang amon nga mga kapulisan kay man basikon hindi lang isa, no? Kag may mga grupo ini kag may ini nga ginibisigaran kag ginaangot-angot bala ang nadakpan to kahapon kay man may mga nauna nang mabalita dere nga mga nabiktima pa man diri nila ang mga gamay bala nga mga negosyante, especially ang mga ultimo nga nagabaligya sang luya diri na bibiktima pa nila Bombo Jomar kay di sila karangkada mo sa mga dalagkuan diri nga establishment kay man may mga money detector Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa bugani nga ang mga nabiktima nila mostly ang mga gamay nga negosyante. So buwas ang highlights diri sa amon nga Tatian Festival subong adlaw ang sad-sad ati contest, no? 31 ka mga tribo ka grupo ang magapasundayag kag buwas gid ang pinaka-highlights. Tanan open dere, no, sa amon nga Kalibo Santo Niño Tatian Festival. Bombo Jomar anytime akadto lang kamo dere bumulinsi ka kay Bombo Radio sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Jomar. Ilang taon ta, no, kaluyan na Mayo ang tsimpo si Bombo Well, Bombo Radio Kalibo kag sa Rojas kag samo man sa Bacolod no, masiradya tada sa inyo sa betatihan Bombo Radio Kalibo. Anyway, di ko na pagbalik mamadabog yung salamat Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. 56 minutos makaligan sa takna ang alas 5 sa agad sa aton sa di kapag pangalagad. Standby na sa dalaguan sa di ka balita sa Bombo News and Views Morning Edition kay pagasundan sa Bombo Report Second Edition. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa. Inis is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition, DYFM 837, Nevada News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, lasa isim punto sa aga. Welcome na sa pagpagalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Sabado kita nga adlaw, Enero 17, 2026. Para sa aton mga headlines sa top story of the day, Criminal Investigation and Detection Group o kun CIDG nagbukas ang hotline agud magbaton sang tawag o kun impormasyon nga makatudlo sa negosyante nga si Atong Ang. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, Batangas Representative Leandro Leviste nagpaandam nga magagwa ang tanan nga baho sa Department of Public Works and Highways sa tion nga ipapatay siya. Sa balita lokal, Iloilo City Government ginklaro nga hindi kinahanglan nga magkuha sang permit ang mga individual nga magasuksok sang costume nga dinagyang Warrior kadungan sang Dinagyang Festival 2026. Sa balita national, Ombudsman nag-file sang kaso nga malversation kag graft batok sa anay senador nga si Bong Revilla. Sa balita international, pamilya sang mga napatay sa lapnagon nga pagprotesta sa Iran
Nagpabutyag nga nagapangayo ang Iran authorities sang dako nga kantidad baylo sang pagpabalik sang mga bangkay sang ilahimata nga nagkalamatay sa protesta. Sa balita sa negosyo, Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na nagmando nga mag-alokar sang pondo para magbakal sang dako nga supply sang katumbal kag munggo direkta halin sa mga lokal nga mangunguma. Sa balita sa inampang, Alex Iyala kag Carlos Yulo kilalahon bilang male kag female athletes of the year para sa Philippine Sports Writers Association 2025. Kag sa balita sa entertainment, Miss Universe 2020 o kon Miss Universe Philippines 2020, Rabia Mateo sunod-sunod ang post na nagpautwas sang kalain sang buot, Ilongga Beauty Queen gin sa publiko nga nagdiagnose ini nga may major depressive disorder. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 2 minutos. Makaligad ang alas 6 saga. Dugang ang mga detalye, bantayan, makaligad ang mga panumdo. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan protection. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 4 minutos. Makaligad ang alas 6 sa aga. Sa nagapangunang balita, nagbukas ang Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG sang hotline. Agud bagbaton sang tawag o kung impormasyon nga makatudlo sa negosyante nga si atong ang kasunod din sang 10 million pesos nga reward nga gintanyag sang Department of the Interior and Local Government o kung DILG sa sinuman nga makatudlo sa amo nga wanted person. Ginpagwa man ang wanted poster nga nagaunod sang pangalan kag laragway ni ang sa 18 ka mga persona nga gindagdagan sang arrest warrant sang korte kamot sa kaso sang ginpang kidnap kag ginpang patay nga sa Bugueros. Isahon na lamang siyang nga nagapabilin nga at large. Samtang nagpaandam naman si Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. sa publiko batok sa nagapalaptas ang salang impormasyon kaangot sa posibleng nga ginahamtangan ni ang nga pwede magkapatalang sa nagapadayon nga operasyon. Ginpaandaman man sini ang security agency nga hindi maghatag sa anuman nga bulig sa negosyante. Dala na diri ang mga bodyguard o kon security escort. Ginpayag nga ginkatuan naman sang CIDG ang ginkilala o kanang kilala nga propiedad ni ang sa Pasig City, Mandaluyong, Laguna, kaga Batangas. Abang wala nila makita ang presensya ni ang sa among mga lugar. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 5 minutos ang makaligad sa takna ang alas 6 sa aga. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, ginaligar ni Batangas Representative Leandro Liviste nga ang ginauyatan sini nga Cabral Files ang gamay pagid lamang nga parte kaangot sa mga anomalya sa Department of Public Works and Highways. Suno sa kongresista, may ara pa ini sang mga uyatan nga iban pa nga ebidensya nga mas mabugat kag ipaanggid sa mga file nga iya na nga ginpagwa. Nagapati siya nga amo ini ang rason kun nga gina-target siya sang nagkalain-lain nga pagpamahog sa iya kabuhi. Nahibaluan nga nakasulod sa Cabral Files ang mga datos kag dokumento na hanungod sa budget sang mga proyekto nga pang-infrastruktura sa nagkalain-lain nga distrito sa pungsod. Nagpaandaman si Liviste nga kung ipapatay siya magagwa ang kabugusan nga kamatuoran kaangot sa mga irregularidad sang Department of Public Works and Highways. Kung ilabas ko lahat ng mga files
na hawak ko, maiintindihan ng taong bayan bakit higit pa sa lahat ng ibang mga target, ako ang pangunahing target ng iba't ibang mga personalidad sa nakaraang mga araw at linggo. At the more na nakikinig sa payo ni Senator King Lacson na wag bara-bara, kaya yung mga hawak kong ebidensya, higit pa sa Cabral Files, dahil kung papatayin niyo ako, lalabas ang buong katotohanan ng mga ginawa ninyo sa DPWH. Nabatian si Batangas Representative Leandro Leviste. 7 minutos makaligad ang alas 6 sa aga. Dugang ang mga detalye, bantayan makaligad ang mga panumdum. Lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas. 7 minutos makaligad ang alas 6 sa aga sa nagapangunang nga balita lokal. Ginklaro sang Iloilo City Government nga hindi kinahanglan nga magkuha sang permit ang mga individual nga magasuksok sang costume nga dinagyang warrior kadungan sang dinagyang Festival 2026. Ini ang kasunod sang pag-ulan sang nanuay tuhay nga reaksyon kasunod sang statement sang head sang Special Services Division nga si Hana Rubio kahapon sang aga nga kinahanglan mag-secure sang permit ang mga naka-costume sang dinagyang warrior. Ginsaad sini nga rason nga naga-income ini nga mga individual pagi sa mga tawo nga nagapa-picture sa ila. Sa interview naman sang Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorzal, spokesperson ni Mayor Raisa Treñas, iya ginpahayag nga hindi na kinahanglan sang bisan ano nga permit para magsuksok sang costume. Ginatahag man nga pwede nga magpa-picture ang publiko sa naka-costume sang dinagyang warriors bilang kabahin sang mas masadiya nga pagselebrar sang festival. Suno kay Gorzal, ang ginahingyo lamang sang syudad amo ang kooperasyon sang tanan sa tion sang dinagyang tribes competition. Naghatag na sang instructions ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated sa Special Services Division nga ipahigad ang mga naga-costume sang dinagyang warriors sa tion nga mag-agi ang mga tribo. Dugang ni Gorzal, wala man nagasukot ang syudad sang bayad halin sa ila bangod wala ini sa idalom sang anuman nga ordinansa. Why ini sang kinahanglan nga permit para nga makasuksok ka sa imo nga costume, pwede man nga makapapicture ang publiko sa imo, no? Kay ti part na ini sang aton nga kasadyahan, no, sa pagselebrar sang aton sini nga dinagyang festival. Klarohon naton nga ang Iloilo City Government wala gid nagasukot o kon hindi magasukot sang bisan ano nga bayad para diri bangod nga way kita sang ordinansa nga pagabasihan, no. Ang importante sa aton amo ang masadya kag safe kita sa kita tanan, no, during dinagyang festival. Nabatian ang kabahin sang payag ni Joy Fantilaga Gorzal. Sa dugang pa nga balita, establishar ang pulo ka border checkpoints sa syudad sang Iloilo agud nga makabulig sa seguridad sa 2026 dinagyang festival. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Lorenez Losaria, Deputy City Director for Operation kag Commander sang Sub-Site Task Group Peace and Order, iyagin pahayag nga nag-request ang syudad sang bulig nagikan sa Regional Mobile Force Battalion agud nga makabulig bantay sa sininga mga areas. Suno kay Losaria, lakip sa iga-implementar mo ang gun ban na nag-umpisa sang nagligad pa nga Enero 15. Temporaryo nga ginsuspende ang permit to carry firearms outside of residence sa sulod sang pulo ka adlaw nga implementasyon sang gun ban. Magluwas diri ginaestriktuhan man ang pagdumili sa pagdala sang mga backpacks. Sandig naman sa anunsyo sang Iloilo City Government, 2,167 ka mga uniformed personnel kag masobra 2,000 ka mga force multipliers ang igapalapta para nga mabantayan ang mga aktibidad sa dinagyang. Ang aton nga border control, no? Nag-request kita sa invitation coming from Regional Mobile Force Battalion aton
they will secure our outer perimeter. So ang makasiguro kita, ginasiguro naton nga ang aton nga outer boundary coming in sa syudad sang Iloilo ika-seal out nato din para masiguro naton nga matawhay kag malinaw nga pasilibran naton sa tinagyan. Tanaw da checkpoints kita no, magaganda kita sa checkpoints. Of course ang aton nga i-implement naton na nabala naman naton nga ang gun ban no, may gun ban kita nga pag-implementan. So isa ina sa mga dapat naton nga tanawon naton. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Lorenez Losaria. 12 minutes mga kaligad ang alas 6 sa gasayban pa nga balita lokal. Ginpasalig sang officer in charge sang Iloilo City Police Office nga matuman sini ang marching orders ang alkalde sang syudad nga wala sang dako nga insidente para sa major events, partikular sa Dinagyang Festival 2026 kag ASEAN Summit. Sunod kay Police Colonel Wilbert Padilla, maid nga pagplano kag koordinasyon ang ginhimo sang talapatan, lakip na ang deployment para sa Dinagyang. Wala ini sang plano subong nga pangbalasahon ang mga hepe sa mga estasyon sang pulis sa syudad, apang iga-evaluate sunod sa iya ang performances sang mga personnel. Target man ni Padilla nga ipabilin nga maayo ang performance sang ICPO. Ilabi na nga ginahingadlan ini sa national level nga two-time Best City Police Office. Si Padilla ang head sang Regional Intelligence Division sang Police Regional Office 6 nga nagbulos kay Colonel Roland Bularakaw nga amo ang naging OIC o kun officer in charge sang ICPO sa sulod lamang sang 4 ka adlaw kasunod sang pagkakas kay former City Police Director Colonel Kim Legada. For the security, it is a marching order of our Chief Executive to make it sure that all major events like Dinagyang and Isan Summit should be safe. No? So walang mga major incidents na mangyayari. So with us, that's why early planning na yung ginagawa natin, and then we have the final coordination just to find the deployment of our personnel. As of now, nakikita naman natin na maganda naman yung performance ng ating mga personnel, and in fact, the second time na nagiging best city police office for the PNP ang Iloilo City Police Office. So sa national level yun na. So it signifies the good performance of our personnel. Nabatian ang kabayn sang payag ni Police Colonel Wilbert Padilla. Sa dugang pa nga balita, arestado ang isa ka lalaki bangod sa tuyo nga pag-hold up sa isa ka taxi driver sa Barangay Javeliana, Haro, Iloilo City. Ang biktima mo si Joseph Aligado, 55 anyos, residente sang Santa Barbara, Iloilo, samtang ang sospek amo si Mark Presidente, 30 anyos, residente sang Haro, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio sa taxi driver, iyagin pahayag nga naghalin ang lalaki sa GT Mall Pavia kag mapadulong sa Robinsons Main sa city proper. Samtang nagabiyahe, ginaligan nga namangkot ang sospek kung may GCash ang driver. Wala sang GCash ang driver, gani nagsiling pa ang sospek kung pwede nga makahapit anay sa Javeliana bangod mapalondry ini. Samtang pakadto na sa Javeliana, ginaligar nga ginpugos sang lalaki ang driver kag nagdeklarar sang hold up. Nakakita sang kahigayonan ang driver gani naglumpat ini halin sa taxi samtang nagapangayo sang bulig. Nakaagom sang mga gasgas sa kamot kag palanakit sa likod ang taxi driver bangod sang iya paglumpat. Pagkuga sa akon, pagkuha sa kamot siya, nandito ko nga may chance nga glumpat ko. Sinabi ako para maglumpat ng ligid. Ang buto na singgit ko may ulat per. Dradamping long sa may mission civil. Oy, pag singgit ko ulat per, ang moto ng tao nagdalagan. Nagdagan, masabi pero wala ko sa din na diretso. Nabatian ang taxi driver nga si Joseph Aligado. Sa kaanggot man nga balita, madasig nga nadakpan ang sospek nga nagtuyo sa pag-hold up sa isa ka taxi driver sa Barangay Javeliana, Haro, Iloilo City matapos nga nabilin siniyang iya ID sa sulod mismo sang taxi. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Eduardo Chacon Jr., hepe sang Iloilo City Police Station 9, iyagin pahayag nga makaapat ka beses man nga nadasma ang sospek samtang nga nagapalagyo kag nagapauli sa ilang nga balay. Magluwas sa ID, ginpang check man ang CCTV footages kag natultulan na di sa iya balay sa Barangay San Pedro, Haro, Iloilo City. Pagi sa bulig sang barangay officials. Sunod sa polis, may record nga alarm and scandal ang arestado. May impormasyon man nga may involvement ini sa illegal nga droga
Apang gina-verify pa ini sang mga kapulisan, nagapabili nini sa kustodiya sa mga pulis kag posible nga magatubang sa reklamo nga robbery hold-up. Sa taxi na bilhin dito na siya pa to sa nagbulig sa aton ma-identify because may ID siya to. So, i-confirm pa lang. ID, charger, bayo, sapatos, mga gamit. Apat sa kanang mga kaladas, papuli ka sa ila. Kalin sa pagpanabi sa taxi, gidlagan sa kita, sa CCTV, gabot sa gidlagan niya. So, kapila sa kanang mga dasma. Amo na yung gas-gas ang arestado. As a driver naman yung gas-gas ito, pag napit sila sa pagnumpat yung taxi. Last time na remember na namon, yung dala na sa station because of alarming scandal. Dala naman sa area, man sa lapit lang sa area ng nada. That's why na, sin ko to, ikaw man to nagligad, na sa stasyon niya o sa alarming scandal. Nabatian ang kabainsang payag ni Police Major Eduardo Chacon Jr. 17 minutos ang makaligad sa takna ang alas 6 sa aga. Sa ilo kita sa katapusan nga balita lokal. Ginpanindugan sang pila ka mga punong barangay sa Iloilo nga ehemplo sila sa ilang mga pumuluyo kag wala naga-entra sa iligal nga mga buluhaton, partikular na sa iligal nga droga. Ini ang sa tungasang sunod-sunod nga mga kaso sa probinsya kung sa diin pareho nga barangay kapitan ang nadakpan sa separadong drug buy bust. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Judy Nonoy Navales sang Rizala Palapala Zone 2 City proper, iya ginpahayag nga adlaw-adlaw ang iya monitoring sa iya nasakpan nga mga barangay kung may naga-engage sa droga. Aktibo man suno sa iya ang ilang nga barangay sa Anti-Drug Abuse Council o kon BADAC. Suno kay Navales, siya mismo ang nagaupod man sa pagpatindog o kung pagtindog bilang witness kung may yara sang drug buy bust. Second na parte niya silang aktibidades, mga illegal activities nila, why na tada sa nga knowledge nila mga kwan ko na ginapangubra nila. Basta nga po, nga ginaobligar talaga ang obligasyon natin sa palibot sa aton barangay. Ginamonitor ginaton kag isa man ina sa mga siguro na monitor niyo naman nga isa ako sa mga nagaupod para mag-witness sa pag-implementar sa illegal nga droga. Aktibo na ang aton badak sa barangay. Adlaw-adlaw naga-monitor giti pa santo sa pag-monitor sa aton obligasyon, pareha sila sa pag-monitor natin like sang droga, adlaw-adlaw gina-monitor ginaton nila. Si punong barangay Nonoy Navales, matandaan nga sa Haniway Iloilo, 2.7 million na pesos ang balora sang suspected shabu kag marijuana nga nakuha sa punong barangay. Samtang sa San Dionisio, 6.5 million na pesos naman ang balora sang shabu sang damlag lang sa isaman ka barangay kapitan. Antes matapos ang 2025, may mga opisyal man sang barangay sa Lambunaw, Sara kag Haniway nga nadakpan man sa drug buy bust operations sang mga kapulisan. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 19 minutos. Makaligad ang alas 6 sa aga. Sa iban pa nga balita bantayan, makaligad ang mga panumdom. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo. 20 minutos, makaligad ang alas 6 sa aga. Sa ilo kita sa Balita Nasional. Ginpasakaan sang Office of the Ombudsman sang kaso nga graft kag malversation sa dayanay Senadora Bong Revilla kag anom ka iban pa. Ini may kaangtanan sa 92.8 million na pesos nga flood control projects sa Pandi, Bulacan nga wala gid na patukod. Suno kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, nasaad sa kaso nga naghimbo na anay
Sanday Revilla kag iban pa agud nga ma-release ang 76 million pesos para sa construction sang proyekto sa bunsura na Panday Bulacan apang wala gid ini natukod. Ginsiling pa nga pisar wala sang aktual nga construction, gindeklarara Nanday Revilla nga nakompleto ang proyekto. Ini nga kaso kriminal among ikaduha nga hugnat sang flood control related criminal cases nga ginfile sa Ombudsman na prosecutors sa Sandigan Bayan. Matandaan nga sang Disyembre 2025 may ginpasaka man nga malversation kag graft charges batok kanday former ako Bicol Party List Representative Zaldi Ko kag 16 ka iban pa bangod sang 289 million pesos nga substandard road o kon substandard road DICA project sa Oriental Mindoro. The Office of the Ombudsman determined that there exists probable cause to file criminal charges against several officials of the DPWH Bulacan 1st District Engineering Office and Senator Ramon Bong Bautista Revilla Jr. Despite the absence of any actual construction, the respondents declared the project completed. Thereafter, to facilitate the release of the entire project cost, the respondents are found to have falsified accomplishment reports, issued fraudulent billing documents, and endorsed this. Nabatian si Assistant to Ombudsman Spokesperson Miko Clavano. 22 minutos makaligad ang alas 6 sa Balita International. Ginsentensyahan sang isa ka korte sa South Korea sang 5 ka tuig nga pagkapreso siya ni South Korean President Yoon Suk Yeol. Ini matapos mapatud-an nga guilty ini sa obstruction of justice kag iban pa nga krimen kangot sa kontrobersyal sini nga deklarasyon sang martial law. Napamatudan nga nakasala si Yoon sa pagpauntat sini sa investigador para arestuhon ini. Matandaan nga una na nga nagpangabay ang mga prosecutors sang 10 ka tuig nga pagkapreso kay Yoon kag silot nga kamatayon. Ini bangod ginpangunahan sini ang insurrection kasunod sang pagpatuman sini sang martial law. Suno pa sa ila, nagakadapat ini nga mabugat nga silot kay Yoon bangod sa indi sini pagpakita sang anuman nga paghinulsol sa pamaog sini nga pagpanggamo sa pungsod. Nasaksihan man ang pagngirit-ngirit ni Yoon sa sulod sang korte samtang ginabasang death penalty sa mga prosecutors. Nagapabili naman nga mapagon ang panindugan sang kapo ni Yoon nga ang pagdeklara sini sang martial law ang kabahin sang paggamit sini sang emergency power bilang isa ka presidente sang iya pungsod. 24 minutos ang makaligad sa takna ang alas 6 sa aga sa dugang pa nga balita sa luwasang pungsod. Ginpabutyag sang pamilya sa mga napatay sa lapnagon nga pagprotesta sa Iran nga nagapangayo ang Iran authorities sang dako nga kandida o kantidad baylos ang pagpabalik sang mga bangkay nga nagkalamatay sa protesta. Ginpasuni nga ang mga bangkay sa mga protesters ang nakahold sa mga punerarya kag ospital kag wala ginpagwa o kon ginahatag ang mga bangkay sa ila pamilya tubtob wala sa may ginahatag nga kwarta. Base sa isa ka pamilya, nagdemand sang 700 million otomans o kon katumbas sang masobra 9.87 billion pesos ang security forces para ma-release ang mga bangkay sang ila pinalangga sa kabuhi. Sa subong may kabugusan nga 2,435 na ka mga tawo ang napatay sa masobra duha ka semana nga protesta sa Iran. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 25 minutos. Makaligad ang alas 6 sa aga. Saylo kita sa Balita sa Negosyo. Bombo Business News. Nagmando si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel sa state-owned Food Terminal Incorporated nga mag-alokar sang pondo para magbakal sang dako nga bulto sang katumbal kag munggo direkta sa mga lokal nga mangunguma. Iniagod pabaskugon ang presyo sang katumbal kag munggo kag para mabuhinan man ang pag-import sang produkto sa iban nga pungsod. Suno kay Tiu Laurel, ginakilala sang ahensya ang katumbal kag munggo bilang prioridad nga high-value crops sa subong nga tuig. Suno pa sa tiglikong nga dapat mag-umpisa na bakal ang Food Terminal Incorporated o kon FTI sang tubtob 80% sang local production para mahikayat ang mga manugtanom paagi sa sigurado nga mga manugbakal kag maprotektahan sila batok sa pabag-o-bag-o nga presyo sa merkado. Sa dugang pa nga balita sa negosyo, atensyon sa mga motorista.
Magasaka na naman ang presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga simana. Sandig sa industry estimates sa isang mean of plots sa Singapore kon MOPS trading sa nagligad nga adlaw yari ang ginaproject nga paghulag sa presyo. Sa gasolina posible magsaka sang 60 centavos kada litro. Sa diesel posible magsaka sang 1 peso and 35 centavos kada litro. Kag sa kerosene posible magsaka sang 1 peso kada litro. Sunod sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, wala pa nalakip diri ang operating cost sang mga kompanya sa langis kag iban pa nga premiums nga posible magtupas sa 40 centavos tubtob 50 centavos kada litro. Ginaangot sang ahensya ang potensyal nga price hike sa geopolitical tension sa Iran kung sa diin linibo ka mga individual ang napatay bangod sa pagprotesta. Kag may posibilidad pa nga mag-entra nga Estados Unidos sang Amerika. Ini nga gamo suno sa DOE ang mag-aapekto sa pagsaka sang presyo apisar sang oversupply sang oil products sa unang nga bulan sang 2026. Ginamensionar man sa projected numbers ang padayon nga pagluya sang balor sang Philippine peso kontra sa US dollar. Kahapon nagtakop ang trading sa bag-o nga historic low nga 59 pesos and 46 centavos. Ginaanunsyo sang fuel firms ang price adjustment sa kada Lunes kag ginapatuman sa kada Martes sang aga. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ang ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa kahapon sang hapon. Wala sang transactions sa kada weekend kag magabalik ini sa Lunes nga adlaw, Enero 19. Para sa aton nga reference rate, 59 pesos and 35 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 62 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar. 46 pesos and 16 centavos ang baylo naman sang isa ka Singaporean dollar. 15 pesos and 85 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal. Kag 69 pesos and 1 centavo ang baylo sang isa ka euro. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 28 minutos. Makaligad ang alas 6 saga. Saylo kita sa Balita sa Inampang. Ginpasidunggan si Alex Iyala kag Carlos Yulo bilang male kag female athletes of the year para sa Philippine Sports Writers Association o PSA 2025. Nagdaog si Yulo sang iyang nga ikatlo nga gold medal sa vault sa World Gymnastics Championships kag nakakuha pa ini sang iban pa nga medalya sa Asian Championships. Samtang nakaangkon man si Iyala sang isa ka maragtason nga tuig sang nakasulod ini sa WTA Top 100 kag nakadaog man ini sang una sini nga WTA 125 title sa Guadalajara sa Mexico. Nanginuna man iniga Pilipinas sa Open era nga nagdaog sang isa ka singles match sa US Open kag nadala sini pauli ang bulawan nga medalya sa SEA Games sa women's tennis. Pagaywato ng Philippine Sports Writers Association ug PSA 2025 Annual Awards Night sa Pebrero 16 sa Diamond Hotel sa Manila. Saylo kita sa balita sa entertainment. Kabombo ini nga balita ang may yara sang kaunda na kaangot sa mental health kag nagamensionar sang depresyon kag bullying. Gin sa publiko ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo nga na-diagnose ini nga may major depressive disorder with anxious distress sadtong 2025. Nagpaidalom ini sa medication kag nagkadto sa luwasang pungsod agod nga hindi siya ma-trigger sa mga tawo nga wala nakahibalo kung ano ang iya ginaagyan. Suno kay Rabia, tinuig man niya ini ginbatuan kag wala siya sang plano nga isugid sa publiko ang iya kondisyon. Apang ginpost sang Ilongga Beauty Queen ang diagnosis sa iya bilang panawagan nga untaton ng pagpangbuli. Kagabi, sunod-sunod nga post ang ginhimo ni Rabia nga nagkapautwa sa sang iya kalain sang buot. Nagugat ini matapos nag-abot siya sa Iloilo kahapon kag nagpamangkot kung sa diin siya pwede makakaon. Apisar nga may mga sweet kag matarong nga komento, may ara man sa mga netizens nga nagbash kag naghikay kay Rabia.
Bangod sa mga komento sang iban nga netizens, nagpahayag si Rabia nga ginhimo man niya ang iya best nga i-represent ang Iloilo City, apang sobra-sobra na gid ang ginpanghambal sang iban nga mga tawo. Nagpahanumdom ini nga maghinay-hinay lang kag magpakita sang kaayo ilabi na sa mga depressed nga mga tawo. Nahibaluan nga tumandok sang Balasan Iloilo si Rabia, kag isa siya sa mga pungko nga judge sa Miss Iloilo 2026 karon sa gabi sa West Visayas State University Cultural Center. 31 minutos, makaligad ang alas 6 sa aga. Kabombo! Imo na batihan kag nalantawan ang kabug-usan nga pagpagalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat, adlaw kita subong sang Sabado, Enero 17, 2026. Magasunod ng Bombo Report 2nd Edition. Kami ang inyo ng newscasters. Bombo, Chermay Colomeda Marcon. Kag Bombo, Jodel Noliaga. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Nga magbiyahe agad mangin hassle-free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agad mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon.
likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos makaligad sa takna. Magsaisaga! Welcome sa Bombo Report sa second edition. Sabado, Petsa 17 sa bulan sa Enero, 2026. Sa mga headlines, sa Representative Leviste, ginahawidawidan pa ang pila ka mga files ni former DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Ti pahayag sang mamalidha, no? May pila sini kuno kaginuyatan sini nga files, rason nga nakabaton ini siya sang pagpamahog. Diri sa aton sa nga pangalagad, no? Ti damo ganin sa gahambal nga ipagwa na sa publiko, no? Ti kun matabo sini karo kun may mga pamahogid man, ti kun sino to yang ara ya sa listahan, siya nang dapat nga manabat
no, siya dapat ang imbestigaran, no, sang aton sa ning otoridad kag may due process man. Sa duga sa ning balita ang Ilongga OFW, no, nga ti sa damlag lang na sa puwanto sa may bahin sang Abu Dhabi, sa aton sa ning pangalagad nakatalana nga mapauli. Kung ipauli diring iya sining bangkay sa pungsod Pilipinas. Sa aton sa ning mga kabumbotis nga tinatigayon, no, sa aton sining tagparamatik kag tumlan na pano nga ti matagaan man sa disente sining hayai, no, sang iya sining mga himata nga nabilin diri sa may syudad sang Iloilo. I-check naman karon report ni Bombo Brian Gonzales sa tabo siniho. Kagabi sining stabbing incident sa may distrito sang Arevalo. Ibalon tawas the latest kay ang suspitsado arestado kagin gina-confirm man ang biktima nga ti amo man to ang suspect nga nagabuno sa iya. Sa duga sa nga balita, taxi driver ginsaysay ang natabo sini nga pagpang-hold up sa iya sa may distrito sang Haro. Ang suspitsado ay man kuno sang dalang armas o kon kutsilyo. No, ti ang natabo sini gin kuga lang siya, no, samtang nagamaniho sa salakyan. Porti nakapangita to sang kahigayonan ang taxi driver. Amo to nga lumumpat siya sa taxi niya samtang nagadalagan mo. Diri sa aton sa nga pangalagad, way sa gali sang ano, no, way sa sang dalang kutsilyo or armas, no, ang dalaya lang ti ano no, kulba lang guro kapital sini. Kulba lang kapital mo noy, ti karon mo na, no, arestado kag nagapangatubang sang reklamo batok sining nasambit sining insidente. 43 minutos makaligad sa taknang alas 6 diri sa aton sa pagpangalagan. I-check na dugay report ni Bobo Brian Gonzales. Balon tawas the latest, sa tabo sining stabbing incident sa may distrito sang Arevalo diri sa aton sa pagpangalagan. Antes na sa aton sa mga kabumbo ti kabay pa nga mangin mangin lesson ini sa mga individual nga ti way na sang makita nga iban sa ning legal nga trabaho, no? Kasunod din sa tabo sa ning toyo nga pagpang-hold up la sa taxi driver sa distrito sang Haro kahapon. Sa aton sa ning pangalagad ti kulang taon mo ga pangabuhi man niya sang matarong ang taxi driver mo, no? Sa aton sa ning pangalagad ti ga trabaho gadi iban sa nga may edad na ihan pa nga 30 anyos kay based diri sa record 30 anyos ang pangidaron sining nasambit sining suspitsado ho ti bataon pa ni, no, pwede pa di maka-apply sa kun ano sining trabaho amo nagadi bintaha kun bataon ka kay dasi kaya masulod sa trabaho, no, amo na ganing iban sining may mga edad na gabiyahe dalang sikad kay tibod layanes lang magsulod mo. At least nga legal ang iglasi ning ginasudlan sa ning trabaho. Sa aton sa ning pangalagad. No, ti maayo man kay magluwas nga nakapalagyo, no, ti natigayon ini nga matrace sang kapulisan ang nasambit sa ning suspect. Matapos nga nabilin pangya sa ning ID sa taxi. No, ano man nga swerte iyan, no? Wain madayon ang nga pagpang-hold up, no? Tapos pagpalagyon na nakaluwas man siya pero nabilin gali itong iya sining ID sa taxi. Ti amo to nga natigayon nga mapadulungan sang kapulisan kag na no, na aresto, no, kag mismo ang driver, no, gin confirm sini ang amo to ang identity sang suspitsado. Diri sa aton sa nga pangalagan ti nakadepende na no sa kung paano nga maplastar ini mga dugang sining ebidensya sa pagpasaka sa nagkikigo sining kaso batok sa nasambit sini nga individual. Ti ginapahayag nga ginalantaw nga konektado pagid, no, may link sa illegal sining nga droga kun anong pamatuod ni nga ma-validate sang kapulisan, no, ang iya sining involvement kay balamuti kun normal ang paminsaron sa isang tawo, hindi mo ni paghimuon sa aton sa nga pagpangalagad. Kung naghambal siguro nga tinong way kot nog bayad, bili bilin ko lang ID ko, address ko di sa mo ning barangay kadto ila ko sunod adlaw kay mangita ko na inog bayad, ti lumayog wa.
Na, damo man yung taxi driver nga maluluyon mo, iban sini kanito duluan ka pa way na isang bayad. Sa aton sini nga mga kabomboy hindi yang ati amo to ma-declare ka to yung hold up, sa aton sini nga mga tagpalamati kag ito man mayo la kay tiara ya sa presence of mind ang driver kay kun hindi basi kun sinalakay na to ang mga salakyan to sa Higad sang dalan dira sa Mahabiliana sa distrito sang Haro. Diri sa aton sini nga pag pangalagan. Tisa sa karon ara ini sa custodial facility sang police station ang nasambit sini nga individual. 46 minutos makaligad sa takna ng alas 6 agad diri sa aton sini nga pagpangalagan. Standby kay check tanong report ni Bombo Brian Gonzales. Ano natabo niyo sa may distrito sa Arevalo? Sa sining nagluntad, sining sa stabbing incident. May ginbono to, senior citizen. What's the latest sining insidente, Bombo Brian, sa report, Miss Kamin? Desidido, no, Bombo Jomar, ang pamilya kagang biktima nga nabunano diri sa may distrito sa Arevalo, particularmente sa may barangay San Jose. Bombo Jomar nga magpasaka sang kaso sa nasambitan iya nga suspect, no. Pila sa likod ini, no, ang naangkon sang lalaki matapos ginbuno sang suspect diri sa nasambitan nga barangay Enero 16, no, sang gabi pasado alas 8 suno man sa aton nga mga kapulisan. Ginikilala ang biktima sa kaya Francisco Pagantihon, no. 67 years old, Bombo Jomar, kag residente sa ang nasambit nga barangay. Samtang ang suspect amo si Ryan Abaygar Gutierrez, ang edad legal man kag tipumuluyo man sa amo lugar kag pahayagan nga isa ka construction worker, Bombo Jomar. Suno man kay patrolman na Raylen na makuha ang case investigator sa mapakiyungutan sang Bombo Radio, iya ginapahayag, no, nga ang biktima amo ang nagpasulod, no, sa suspect sa sadto sa iyang obra sa City Hall suno man sa panaysayon sang pamilya sang nasambitan niya biktima, kagati wala man sa iba niya ang gulo nga ginalantaw kun ginasundan ang aton nga kapulisan, kundi ang daan nga hiligutan kaangay sini tungod basibangdan man o kun suno man, no, sa panaysayon sang pamilya sang biktima. Abi siguro sang suspect, Bombo Jomar, nga ang rason sa pagkakakasini sa trabaho sadto sa City Hall amo man, no, ang biktima nga siya nagpasulod sa iya. Pero to be clear, no, ang aton nga biktima 67 years old na, Bombo Jomar, kag retired na sa karon wala na ako na hindi na empleyado sa Iloilo City government. Pahayag man sa aton nga kapulisan nga gilayon man nga may nag-report diri sa ila kag ginrespondihan man nila sa area sa may barangay San Jose. Nakaagom isang pila sa likod naman isa kagati na recover nga sundang, no, 5 inches. Kaga wala man nalagyo ang aton nga na suspect, kagati Bombo Jomar pahayag man nga nakainom-inom ini, kagati wala man siling nga nagbato na sa aton nga kapulisan. Pero pag-aabot dito sa area, gilayon man niya ginaresto, kagati desidido ang pasakaan sang kaso, probably, no, Bombo Jomar, frustrated murder ang pagapangatubangon nga kaso sang nasambitan iya nga suspect. Yari bila ang pahayag, no, ni Patrolman Raylen makuha ang case investigator diri sa may Iloilo City Police Station 6 sang mapakiyungutan ma-interview sa Bombo Radio. Sir, good morning. Oo, kagabi, mga alas 8 sang gabi, may nagkadto diri pamilya sing ang biktima nga nagreport sa amon nga nabunta ng iyang bana. Muto na kadto nga aton nga patrol nagresponde. May makay na ano man na dakpad man dayon ang suspect way man sa nalagyugid. Natabo ini nga aton. Bombo Brian. Yes, no, si patrolman Raylen, no, Bombo Jomar, makuha ang case investigator. Ate, anong nagagawa based initial nga investigasyon abis ang aton sa kapulisan karon?
Sa karon no Bombo Jomar, pahayag sa aton nga kapulisan nga wala man nagapahuway-huway lang man ang aton nga biktima dito sa may ila iyang balay kagati suno man yan sa mga nakakita nga daw gulpi lang no nga siling ginabuno sini tungod dati kun basehan man Bombo Jomar ang panaysayon sang pamilya nagabugno-bugno man kay ti madugay naman nga wala sa serbisyo ining nasabitan nga suspect kagati ang rason gani man ang pag-inom-inom man sa ni Bombo Jomar mo rason nga nadula ini sa serbisyo sa Iloilo City Government pero gin-identify no gindala sa aton nga kapulisan sa may ospital stable naman ang kondisyon sa aton nga biktima gindala nila tong suspect agod ma-identify gid kung siya gid man ang may kahimuan na sang nasambitan niya nga insidente kag confirm Bombo Jomar no kagati desidido gid magpasaka sang kaso ang pamilya kagati ang aton nga biktima. Sa motibo do ay pagid maplastar sang kapulisan kung ano ginang madalom sa nga rason? Yes, correct no Bombo Jomar pero ang anggulo dra lang nagalibot abe no wala sang siling kinagamo or prior sinaabi nga may pagbinaisay sa ila tunga o kung na iban pa yang ginabaisan o kung ginawayan amo lang gina no Bombo Jomar ang ginalantaw sa karon nga rason sa nga aton nga kapulisan kagati wala man siling reported ang pamilya sa nga biktima nga kung ano man nga sahi sa nga komosyon abi sa tunga sang duwa ka persona nga ni kay senior citizen naman ang aton nga biktima Bombo Jomar kagati retired naman diyan mula na ang padayon lang sa karon ang pag-verify pa sa aton nga kapulisan kung ano gid bala kung may madalom pang rason other sinino sang pagkakas or related sa obra. By the way, ang biktima mo ning nag-obra sa una sa City Hall Bombo Brian no sa din nga opisina na mention ni sang hepe sang investigador. Wala ma-confirm no kagati amo man wala man masiling sa nga aton nga biktima Bombo Jomar pero padayon pang investigasyon sina dati man nga empleyado sang City Hall abi ang biktima kagti amo man ang suspect no Bombo Jomar. Ay sige. Balon ni what's the latest kay tay bayo banik at is madasig kag dati kayo ni nga maristo based sa information ang driver sang Office of the City Administrator sa una Bombo Brian ang ining nasambit sa nga biktima ho. Kagati Bombo Jomar sa karon ang sideline lang sina makita gani naton dra no construction worker Bombo Jomar ang nasambitan ining suspect. Sige, tunggan tala ni sa iban sa ning public affairs program kung ang latest sa investigation sa aton sa otoridad. By the way, thank you again Bombo Brian. Gintinguan man naton nga malabutan diri no ang suspect apang nagpamalibad sini nga magatag sa informasyon no Bombo Jomar kagati amo nang latest sa karon diri sa Maya distrito sa Arevalo. Ni si Bombo Brian Gonzales and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Madamo salamat kay Bombo Brian Gonzales sa gindulong sa ning report. Laban may rason gid niya. No? Tigaling mo paning gid balo sang aton sa karon nga otoridad kag gusto taman karon may baluan kung anong rason sa di kay man ti do laka man nga katabo ng gapahimunong to yung isa gulpi lang palpitan kag bunon sa aton sini nga mga kabumbo unless sa siguro ti kung ang suspitsado basi may diferensya sa panguna-una rano sini ti kibot kalma kisa nga gulpi ka lang bunon pero ti kun do husto malang paginuino ti laban-laban may ara niya sang madalom sini nga rason sa aton sini nga mga kabumbo nga basi kung gen kadismayaman sa suspitsado mo to nga bumalo siya to kag bunan to ang nasambit sini nga biktima. 56 minutos makaligad sa takna nga lasay sa gadri sa aton sini nga pagpangalagad sa pihak sini nga bahin ginaaligar ni Batangas Representative Leandro Liviste nga ang ginauyatan sini nga Cabral Files ang gamay pagid lamang nga parte
no, kaangot sa manomalya sa Department of Public Works and Highways. Subot silingon kon sa istorya pabla way patunga-tunga, no? Bot silingon may ano pa ni, no? May revelasyon pa gid suno sa kongresista, may ara pa ini sa may ginauyatan nga iban pa nga ebidensya nga mas mabugat pa gid, no? Kag ipanggid sa mga file nga iya sini nga ginpagwa. Sa aton sini nga mga kabumbot nagapati siya nga amo ni kuno ang rason kung nga ang ginatarget siya sa nagkalain-lain sini nga pagpamahog sa iya sini nga kabuhi na ibalawaan nga tin nakasulod sa Cabral files, no? Ang mga datos kag dokumento na nangod sa budget sang mga proyekto kag pang-infrastruktura sa nagkalain-lain sini nga distrito sa pungsod Pilipinas. Nagpandaman si Libiste nga kung ipapatay siya magwa ang kabug-usan nga kamatuoran kaangot sa mga irregularidad, no, sa bahin karon sang Department of Public Works and Highways. Kun ang istoryahan ang dokumento dugay na ni, no? Dugay na ning may ara kuno sa gina-secure ang mamalidha, no, sa aton sini nga mga kabambuti may nagahambal gani nga tika hindi pag i-divulge na no, ipagwa na lang sa publiko. Kay may naghambal nga duga-duda gani nga ti basi kundo hasta lang bla sa hambal kag way man sang ipagwa sinihaw. Sa aton sini nga pag pangalagay kay subong tiyempo budlay papatihon tawo mo mapatil na sila unless kung may ara sang ebidensya. Kung ginapahog kag kung may ara sang o kung ginatawag sini nga threat, no, ti imbestigaran kay usually sina kung sino to yang araya sa dokumento isang imbestigaran kay siya malang ang ano mo siya malang involved sini nga pangalan may justice system ang tabla ginapagi man sa nagakaigo sa reklamo kung may o kung nagakaigo sa nga proseso kung may tawo nga may nakasalati reklamo pasakaan sang kaso, no, ang due process sini ang bahala. Dire sa aton sa nga pagpangalagat. 58 minutos makaligad sa taknang alas 6 Gabado Kulabos sigit simpotan dire sa aton sa nga pagpangalagat. Standby na sa dalagkuan sa nga balita sa Bombo News and Views kon sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. This is Bombo Radio Philippines. The number one most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Hilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful, Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw na Sabado, ika-17 sa buwan ng Enero taong 2026. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, Tropical Cyclone Wind Signal number 2 naman nakabandera na sa ilang bahagi ng bansa dahil yan sa bagyong Ada. Ilang lugar naman binaha dahil sa mga pag-ulang dala ng bagyo. Si former Senator Bong Revilla at 6 na iba pa kinasuhan sa Office of the Ombudsman. Mga kasong plunder naman laban kina Zaldi Co, Bong Revilla at Jinggoy Estrada iniimbestigahan ng Department of Justice. Ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG pormal namang inilunsad ang hotlines para sa mabilis na pagkakadakip kay atong ang National Police Commission naman patuloy ang pagkasagawa ng investigasyon sa iba pang pulis na posibleng dawit sa missing Sabongero case. Kaya sa ating international news, United States President Donald Trump nagbanta na magpapataw ng taripa sa mga bansa kontra yan sa pag-angkin nila sa Greenland. Sa
Sa sports balita, men's football team ng bansa makaharap ang Thailand sa ASEAN Football. At live nationwide via satellite, dako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating ulat panahon, mga kabombot ka Sir Nation, patuloy ho na lumalakas ang Tropical Storm Ada habang ito ay nasa bahagi ho ng Philippine Sea, dyan ho sa silangan ng Bicol Region. Ayon sa pinakahuling data, ang sentro ho ng bagyo huling namataan sa layong 120 km silangan ho o hilagang silangan ng Katarman, Northern Samar o 175 km naman sa silangan ng Huban Sorsogon. Lakas ng hangin ay aabot ho sa 85 km per hour malapit sa gitna at mayroon ho itong pagbugso na umaabot naman sa 105 km per hour habang patuloy ho na kumikilos ang naturang sama ng panahon, pakanluran, hilagang kanluran naman sa bilis na 20 km per hour. Dahil nga sa paglakas at paglapit ho ng bagyo, ay nakabandera na ho ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Diyan ho sa bahagi ng, o sa silangang bahagi ho ng lalawigan ng Camarines Sur, kasama ho ang Naga City at Iriga City. Maging dyan sa lalawigan ho ng Catanduanes, Albay at Sorsogon. Sa Visayas naman, parehong signal number naman nakataas sa Northern Samar at hilagang bahagi ho ng Eastern Samar, dyan ho sa Hipapad, Maslog, Dolores, Oras, San Policarpio, at baging dyan ho sa hilagang silangan ho ng Samar sa may bahagi ho ng San Jose de Buwan. Signal number 1 naman ang bumabandera ho ngayon dito ho pa sa Luzon, partikular na sa silangang bahagi ho ng Quezon, kabilang ang Pulilo Island, Marinduque, Camarines Norte, maging dyan ho sa natitirang bahagi ho ng lalawigan ng Camarines Sur at Masbate, kasama ho ang Ticao at Burias Island. Sa Visayas, parehong Tropical Cyclone Wind Signal number 1 rin ang nakataas sa natitirang bahagi ho ng Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte at hilagang bahagi ho ng Cebu, dyan ho sa Medellin, Danbantayan, San Remedios, Bogo City at Tabugon, kabilang ang Camotes at Bantayan Island. Sa Mindanao, nakataas rin ang parehong signal number 1 dyan naman ho sa bahagi ho ng Dinagat Island. Dahil nga ho sa mga pag-ulang dala ng naturang bagyo, pinag-iingat ho natin ang publiko sa posibleng mga pag-ulan na maaari hong magdulot ho ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, sinampahan ng Office of the Ombudsman ang kasong malversation at graft si dating Senador Ramon Bong Revilla at 6 na iba pang opisyal ng Department of Public Works and Highways 1st District Engineering Office. May kaugnayan ho ito sa 92.8 million pesos na halaga ng Ghost Flood Control Projects naman dyan ho sa Pandi, Bulacan. Ayon kay Assistant Ombudsman Attorney Mico Clavano, ang mga individual ay kinabibilangan ni Assistant District Engineer Bryce Hernandez, Engineer JP Mendoza, RJ Dumasig, Engineer Emelita Huat, Juanito Mendoza at Cristina Pineda. At dagdag pa dito na nagsabuatan umano ang nasabi mga opisyal para mailabas ang nasa 76 million pesos na para sa sa pagtatayo ng flood control project dyan ho sa Purok 5, Barangay Bunsuran, Pandi, Bulacan, kung saan matapos ka ang ginawang inspeksyon ay hindi naman pala ito naisakatuparan. Nagain din ng Ombudsman ang agarang motion para sa special raffle ng kaso at para humailabas ang warrant of arrest at hold departure order laban sa mga akusado. Nagbunsod ang kaso mula yan sa reklamong inihain ng National Bureau of Investigation Bulacan South District Office matapos ang kanilang investigasyon sa proyekto na ini-award mula pa noong Marso 28, 2025. Idinawit ho ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo naman si Revilla kung saan nag-deliver umano siya ng abot sa 125 million pesos sa bahay mismo ni Revilla noong taong 2024 at karagdagang 250 million pesos umano na na-deliver sa kanyang staff bago ang 2025 eleksyon. Una nang pinabulaanan ni Revilla ang nasabing aligasyon kung saan lalabas din aniya ang katotohanan. Bago gunitang naakwit ang dating senador sa kasong plunder na may kinalaman naman sa hindi tamang paggamit ho ng kanyang Priority Development Assistance Fund o PDAF noong taong 2018. Kaugnay niyan, narito ho ang naging pahayag ni Assistant Ombudsman Attorney Mico Clavano.
For the case of malversation, the prosecution recommended no bail. That said, if and when warrants of arrest are issued by the court, the respondents will have to be detained pending trial. Bahagi yan ng pahayag ni Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano. Sa kalagdagan pang balita, kinumpirma naman ng Department of Justice na kasalukuyan nilang iniimbestigahan ang ilang kaso ng plunder na isinampa laban sa mga kilalang personalidad sa politika. Kabilang sa mga inimbestigahan ay sina former Representative Elizalde Co, former Senator Ramon Bong Revilla Jr. at si Senator Jinggoy Estrada. Ang mga kasong ito ay may kaugnayan sa mga aligasyon ng anomalya sa mga proyekto ng pamahalaan na may kinalaman sa flood control. Ayon kay Attorney Polo Martinez, ang spokesperson ng Department of Justice, ang preliminary investigation para sa unang kaso ay nagsimula noong Enero 5. Kasama rin sa nasabing investigasyon ng mga kaso ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na isang batas na naglalayong sugpuin ang korupsyon sa pamahalaan at ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na nagtatakda ng mga pamantayan ng asal para sa mga empleyado at opisyal ng gobyerno. Dagdag pa ni Attorney Martinez, nilinaw niya na ang mga kasong ito na umabot na sa 24 sa kabuuan ay inihain ng National Bureau of Investigation at hindi ng Office of the Ombudsman. Bukod pa rito, binanggit din na bukod sa 3 kaso ng plunder, mayroon ng 5 na naisumite para sa resolusyon na may kaugnayan yan sa Sims Construction. Mayroon din 6 na kaso na nauugnay sa Wawaw Builders at Top Notch Catalyst Builders Incorporated. At higit sa lahat, mayroong 13 kaso na inihain ng Bureau of Internal Revenue. Oras 7 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Sa naho ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG ang kanilang 24/7 na mga hotline. Partikular na ho ang mga numerong 0960 o 0960-692-3025 at 0945-611 at 5926. Ito ginawa upang mapabiliso at agad na maaksyonan ang pagkakadakip nga sa negosyanteng si Charlie Atong Ang. Si Atong Ang ay ang pangunahing akusado sa mga kasong kidnapping with homicide na may kaugnayan sa pagkamatay ng mga biktima at kidnapping with serious illegal detention na may kaugnayan naman sa illegal na pagkakakulong ng mga biktima na may direktang koneksyon sa mga nawawalang sabongero. Ang akbang na ito ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ay kasunod ng naunang anunsyo ni Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya hinggil yan sa alok na 10 million pesos na halaga ng pabuya para sa sino ang makapagbibigay ng impormasyon na magreresulta naman sa pagkakadakip sa negosyante. Bukod pa rito, nagpakalat na rin ang Criminal Investigation and Detection Group ng mga wanted posters na naglalaman ng larawan at impormasyon ni Ang. Ang mga poster na ito ay pinamamahagi sa iba't ibang lugar na posibleng taguan ni Ang upang mas mapalawak ang sakop ho ng paghahanap. Samantala, tinik naman ng pambansang pulisya sa publiko na ang pagkakakilanlan ng sinumang magbibigay ng impormasyon tungkol ho sa kinaroonan nitong si Atong Ang ay mananatiling confidential at hindi ibubunyag sa kahit kanino upang masiguro ang kanilang kaligtasan at kanilang seguridad. Samantala, patuloy naman ang masusing pagsisiyasat ng National Police Commission o NAPOLCOM hinggil yan sa posibilidad na may iba pang mga miyembro ng Philippine National Police ang sangkot sa kontrobersyal na kaso ng mga missing sabongeros. Kasama sa investigasyong ito ang ilang matataas na opisyal ng pulisya, partikular na ang ilang mga general na natukoy na may posibleng kinalaman sa pagkawala ng mga nasabing individual. Bukod pa rito, kasalukuyan ding sinusuri at pinag-aaralan ng NAPOLCOM ang mga ulat na nagsasabing may ilang mga pulis ang nagbigay ng tulong o proteksyon dito kay Atong Ang noong panahong nagtatago ito mula sa mga otoridad. Samantala, bilang resulta naman ng isinasagawang investigasyon, iniutos na ang pagtanggal sa serbisyo ni Police Lieutenant Colonel Ryan Orapa kasama ang 10 pang mga pulis na direktang sangkot sa nasabing kaso ng pagkawala ng mga sabongero. Dagdag pa rito, nagpadala na rin ng rekomendasyon ang National Police Commission sa tanggapan ng Pangulo sa Malacanang na nagmumungkahi ng pagtanggal sa serbisyo ni dating Criminal Investigation and Detection Group Director, Police Brigadier General Romeo Macapaz. Itong rekomendasyon ay may kaugnayan sa reklamo na inihain ng magkapatid na patidungan laban dito kay Macapaz.
Samantala, pinalakas pa ho ng Philippine National Police sa pakikipagtulungan naman sa International Criminal Police Organization, Interpol, ang kanilang operasyon para tugisin nga at hanapin itong si Charlie Atong Ang. Ito ay kasabay ng pagpapatibay at pagpapaigting ho ng pagbabantay sa iba't ibang backdoor exit points sa buong bansa. Nagbigay naman magbabala si Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. sa lato ng kaibigan, mga malalapit na kasamahan at business associate ni Ang na huwag itago, protektahan o tulungan ang nasabing negosyante sa anumang paraan. Ipiniliwanag ni Nartates na maaaring gamitin ni Ang kanyang malawak na koneksyon sa iba't ibang sektor at ang kanyang personal na yaman upang makatakas at maiwasan ang pananagutan sa batas. Dahil dito mahigpit na ipinagbabawal ang anumang pagtulong sa kanya. Bilang bahagi ho ng hakbang na isinasagawa ng kapulisan kasama sa kanilang prioridad, ang agarang pagbawi naman sa permit to carry firearms na ipinagkaloob kay Ang noon. Dagdag pa dito, binalaan din ni Nartates ang sinumang individual na magbibigay ng maling impormasyon, maglilihis ng investigasyon o mag-aalok ng anumang uri ng tulong kay Ang. Dahil sila ay maharap yan sa mga kasong kriminal at mananagot sa ilalim ho ng batas. Samantala dahil sa patuloy na investigasyon sa kaso ng mga nawawalang sabongero, nadagdagan pa ang bilang ng mga pulis naman na nahaharap sa kaso. Ito ay resulta ng bagong warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court Branch 13 ng Lipa City laban kay Charlie Atong Ang at sa 20 iba pang individual na sangkot sa kaso. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group National Capital Region Chief Police Lieutenant John Giagi, ang 3 bagong pulis na nadagdag sa listahan ng mga akusado ay kabilang sa mga kinasuhan ng 6 na bilang ng kidnapping with homicide. Ito ay may kaugnayan sa pagkawala ng mga sabongero. Bago pa man, opisyal na nailabas ang warrant of arrest laban sa kanila. Ang 3 pulis ay agad na isinailalim sa restrictive custody sa Camp Crame. Kasabay ng pag-aresto sa 3 bagong akusado, ipinatupad din ng CIDG ang panibagong warrant of arrest sa 10 pulis na nauna nang naaresto. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang paghahanap ng mga otoridad sa isang dating pulis na kasama rin sa warrant of arrest na inilabas naman ng korte sa Lipa, Batangas. Oras 13 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Sa iba pa hong mga balita sa oras na ito, nanawagan si Senador Francis Kiko Pangilinan sa sambayanang Pilipino na maging mapagmatsyag at bantayan ho ang ating hudikatura laban ho sa anumang uri ng korupsyon at pag-aabuso sa kapangyarihan. Iginit niya na ang paglabag sa korupsyon o paglaban sa korupsyon ay hindi magtatagumpay kung ang sistema ng hustisya mismo ay hindi malinis at maayos. Ayon kay Senador Pangilinan, malaki ang pananagutan ng hudikatura sa mga pagkakataong nakakalusot ang mga tiwaling opisyal sa kanilang mga kaso. Binigyang diin nito ang mga kaso kung saan naabsuelto ang ilang opisyal sa mga kasong plunder na isang malaking dagok sa kampanya laban sa korupsyon dito ho sa ating bansa. Dahil dito iginit niya na hindi lamang ang mga tiwaling opisyal ang dapat managot, kundi pati na rin ang mga huwes na nagdidesisyon sa mga kasong ito at kung mapapatunayang may pagkakamali o kapabayaan sa kanilang panig. Nilinaw pa ng senador na hindi niya nilalait o sinisiraan ang buong hudikatura bilang isang institusyon. Ang kanyang layunin niya ay magkaroon ng mas malinaw na pananagutan at integridad sa loob ng sistema. Hinimok niya ang publiko at ang mga kawaniho ng media na maging mapanuri at obserbahan ang mga kilos at desisyon ng mga nasa hudikatura. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, pinawalang sala naman ng Manila Regional Trial Court Branch 15 si Arnolfo Teves Jr. na dating kinatawan ng ikatlong distrito ng Negros Oriental sa kasong murder na isinampalaban sa kanya. Ang pagpapawalang sala na ito ay resulta ng pagpabor ng korte sa kanyang demur to evidence. Ibig sabihin, kinatigan ng korte ang argumento ni Teves na mahina ang ebidensya ng prosekusyon. Ayon sa desisyon ng korte, nabigo ang panig ng prosekusyon na magpakita ng sapat at matibay na prima facie case laban kay Teves sa nasabing kaso. Ang kasong ito ay nagugat pa noong taong 2019. Sinabi naman ni Attorney Ferdinand Topacio, ang legal counsel ni dating representative na si Teves, na ang pagpapawalang sala na ito ay isang malinaw na patunay na ang kaso ay isang uri lamang ng harassment laban sa kanyang kliyente. Iginiit ni Attorney Topacio na walang sapat na basihan para na sampahan itong kaso si Teves. Dagdag pa ni Attorney Topacio, mahalagang linawin
umamin na ang kasong ito ay ganap na hiwalay at walang kaugnayan sa kinakaharap na kasong pagpaslang ni Teves kaugnay ng pagkasawi ni dating Negros Oriental Governor Ruel Digamo noong taong 2023. Kaugnay ho ng balitang yan, alamin natin ang buong detalye kung paano nga ba ibinasura ng korte itong kasong pagpatay na una nang inihain laban kay dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. Alamin ho natin ang reaksyon ng Department of Justice maging ng abogado ni Teves. May buong detalye dyan si Bombo Grant Hilario. Iginiit ng Department of Justice na mananatili pa rin sa loob ng kulungan si former Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. Ito ay sa kabila at matapos siya mapawalang sala sa isa nitong kinakarap na kaso murder sa naganap na krimen noong 2019. Ayon kasi kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, hindi maaaring palayain mula sa pagkakapiit ang dating mamabata sapagkat meron pang ibang mga kaso na isinampal laban sa kanya. Habang paglilinaw naman niya na ang kaguran ay kasalukuyang wala pang natatanggap na opisyal na kautusan mula sa korte nagkukumpirmang naibasura ang kaso. Kahapon kasi ay ipinawalang bisa o ibinahagi ni Attorney Ferdinand Topacio ang kopya ng pagpapawalang bisa ng Manila Regional Trial Court Branch 15 sa kinakarap na kaso murder ni former Negros Oriental Representative Arnie Teves Jr. Ibinasura na ng turang korte ang isinampang kaso laban sa dating mamabatas may kinalaman sa naganap na pagpatay o pagpaslang kay former board member Michael Dungog. Pinagbigyan din ng korteng may hawak sa kaso ang inihahing demurrer to evidence ni Arnie Teves Jr. at ilang kapwa akusado. Subalit binigyan din ni Justice Spokesperson Martinez na tanging sa opisyal at otentikadong kopya ng court ruling na ihain sa kanilang prosekusyon ang kanilang pagbabasehan. Samantala, ikinatuwa naman ng kampo ni former Congressman Teves ang inisyong acquittal sa isang murder case nitong kinakarap ng nabanggit. Nanindigan ng kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio na ang naturang kaso ay panggigipit lamang kung kaya't isya namang isang pa laban sa dating mambabatas. Kaugnay niya ating pangyan ang abogado ni former 3rd District Representative ng Negros Oriental na Arnie Teves Jr. na si Attorney Ferdinand Topacio. Ito po yung di umano'y pagpaslang sa dating board member na si Michael Dungog noon pa pong 2019. Po yung binuhay bigla, ito po ay na-dismiss na po ito sa prosecution level. Ngunit dahil po para iharas si Congressman Teves, biglang binuhay ng Department of Justice sa pamumuno ni ngayong Ombudsman na Jesus Crispin Remulla. At napatunayan po na walang kakwenta-kwenta at ito ay panggigipit lamang. Dagdag pa niya, naniniwala silang ang mga kasong kinakarap ni Teves ay bunga umuno ng usapin at isyu sa politika. Giyat na abogado na ang pagkakabasura sa kaso ay nagpapakita ng iba pang mga isinampalaban sa kanyang kliyente ay marahil gawa-gawa lamang. Muli, pakinggan natin si Attorney Ferdinand Topacio, ang legal counsel ni former Congressman Arnie Teves Jr. Ito pong pinakabagong development dito sa kaso ni Congressman Teves kung saan siya ay naabsuelto sa Branch 15 ng Regional Trial Court of Manila, Branch 15, tungkol po sa di umano'y pagpaslang sa dating board member Michael Dungog ay nagpapakita na yung mga kaso po laban kay Congressman Teves ay gawa-gawa lamang ng kasalukuyang administrasyon sapagkat siya ay isang kalaban sa politika at maingay na kritiko ng mga maling pamamahala ng Marcos administration. Pabalikan Bombo Victor Bombo Joy, si former Congressman Arnie Teves Jr. ang siyang itinuturing din niya o itinuturong nasa likod ng madugong pagpaslang o pagpatay kay former Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Bukod sa acquittal sa kanyang 2019 murder case ay naharap pa rin ito sa iba't ibang mga kaso tulad ng 10 counts of murder sa Manila Regional Trial Court Branch 51 sa kaparehang korte na 13 counts of prostrated murder at 4 na bilang na attempted murder. Maging sa Branch 12 na Manila Regional Trial Court ay naharap din siya sa isang bilang ng murder, illegal possession of firearms and explosives at iba pa.
Kaugnay yan, ating muling pakinggan ang abogado ni former Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. na si Attorney Ferdinand Topacio. May dalawa pa po siya, yung regarding Bato and of course yung kay Governor Digamo sa Branch 50 po. Opo, dalawa rin pong murder pero nakikita niyo naman unti-unti na pong na-acquit siya sapagkat talaga pong lalabas at lalabas ang katotohanan. Habang ang Department of Justice naman ay inihayag ang kahandaan sa paghahain ng mga karagdagang legal na hakbang sa oras na matanggap ang opisyal na kopya ng acquittal. Nag-uulat live para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grantilario para sa the #1 and most trusted source of news and information, Bust Radio Bombo! Sa iba pang balita, mga kabomot Star Nation, mariing pinabulaanan ni Deputy Speaker Ronaldo Puno ang anumang spekulasyon na kumakalat hinggil sa posibleng pagbabago sa liderato ng Kamara de Representantes. Taliwas sa mga usap-usapan, itinanggi rin niyan ang kanyang pangalan ay kasama sa mga kandidato o posibleng humalili bilang House Speaker. Sa isang panayam, sinabi ni Deputy Speaker Puno ang kanyang buo at walang pag-aalinlangang suporta para kay kasalukuyang House Speaker Faustino Bojidy III. Nilinaw niyan ang paglutang ng kanyang pangalan sa mga spekulasyon ay maaaring dahil sa kanyang malapit na pagkakaibigan at aktibong pakikipagtulungan kay House Speaker D. Nagsimula pa noong sila ay magkasama bilang mga alkalde sa kani-kanilang mga lokalidad. Idinagdag pa ni Deputy Speaker Puno na hindi napapanahon ang pagtalakay sa posibleng pagpapalita ng liderato ng Kamara. Naniniwala siya na mas marami at mas mahalagang isyo ang dapat na pagtuunan ng pansin at tugunan ng bansa sa kasalukuyan. Sa halip na mag-focus sa mga personal na ambisyon o posisyon, kailangan anyang magkaisa ang lahat ng mga mambabatas upang magbalangkas at bumuo ng mga konkretong solusyon para sa mga posibleng panlipunan na kinakarap ng ating bansa. Full support of Speaker Bojidy. Siguro kaya lumulutang ang pangalan ko dahil alam nila tumutulong ako kay Speaker Bojidy. Sa tingin ko, hindi panahon para magkaroon ng ganyan na mga usapan. Marami tayong problema kailangan harapin at ang Congress dapat ay magkakasama at nag-iisa, nagkakaisa dito sa mga solusyon namin. Walang puwang sa amin dalawa ni Speaker Boji. Matagal na kami magkaibigan. Tagal na, mayor pa yan, magkaibigan na kami, buong pamilya niya. Kaya wala yun, hindi ako interesado dyan. His leadership is very stable and secure. Hagian ang pahayag ni Deputy Speaker Ronaldo Puno. Samantala, naniniwala naman si Deputy Speaker Ronaldo Puno na dapat pagtuunan ng pansin ng Kongreso ang paglikha at pagpasa ng mga batas na tunay na makabuluhan at kapaki-pakinabang para ho sa mga ordinaryong mamamayan. Nilinaw ni Puno na ang pagproseso ng impeachment complaint ay isa lamang aksaya sa mahalagang oras na dapat sanang ginugugol sa mga gawaing mas makabubuti para sa bansa. Ayon kay Puno, halos 80% ng mga balita na nagmula sa Kongreso noong nakalipas na taon ay nakasentro lamang sa isyuhon ng impeachment at kontrobersyal na flood control scandal. Dagdag pa ni Puno, ang National Unity Party o NUP at Lakas CMD ay aktibong nakikipagtulungan rin at nag-uusap upang isulong ang ilang mahalagang mga reforma. Kabilang dito ang pagkasagawa ho ng Constitutional Convention upang amyendahan ang saligang batas, pagpapalakas ho ng meritocracy sa pamamagitan ho ng pinalawak na Seal of Good Governance na magataguyod naman sa kahusayan at integridad sa pamahalaan at ang paggamit ho ng blockchain technology upang mapabuti naman ang transparency at efficiency sa iba't ibang sektor. Samantala, binigyan Deputy Speaker Puno na mahalagang pagtuunan ng pansin at talakayin ang mga bagay na tunay na makabuluhan at makatutulong sa publiko. Ito isang mahalagang hakbang upang maibalik ang tiwala ng publiko sa Kongreso at sa kakayahan nitong maglingkod ng tapat at epektibo sa sambayanan. Kaugnay niya narito ang bahagi ng paliwanag ni Deputy Speaker Ronaldo Puno. May nakaraang taon, talagang siguro 80% ng balita na gagaling sa Kongreso ay tungkol mga ganyan, mga impeachment at saka siyempre yung flood control investigations na sumunod. Parang ang daming... Mga kabamot ka sa Nation, yan ho ang naging pahayag o mensahe ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno. Sa puntong ito ng ating balitaan, kumuna tayo ng mga balitang tinutukan ho ng ating mga kasamahan sa lalawigan.
Update ho dito sa isinasagawang fluvial procession ng Fiesta Senior dyan ho sa Cebu na sinalihan ho ng libo-libong mga deboto ho sa kabila ho ng maulan na panahon. May buong detalye dyan, live report ang Bombo Radio Cebu. Alright, Pitch Senior at magandang umaga Bombo Vic at Bombo Gino. Live tayo dito ngayon sa Mactan Channel dito sa Cebu kung saan lulan tayo ng barkong pandagat ng Philippine Navy, Naval Forces Central kung saan ang Bombo Radio Cebu News Team ay nakisali sa taunang fluvial procession para sa kapistahan ni Senyor Santo Niño de Cebu. Ramdam na ramdam dito Bombo Jai at Bombo Vic sa kahabaan ng Mactan Channel ang nag-aalap na ibson at makulay na kagalakan para sa ika-491 taon ng pagdiriwang ng Fiesta Senior. Sa kabila ng banta ng ulan, dala ni Tropical Depression Ada, hindi natitinag ang dambuhalang alon ng pananampalataya ng mga deboto sa formal na pagsisimula ng ating fluvial procession na Bombo Vic at Bombo Jai ngayong umaga ng Sabado, Enero 17. At ngayon na, opisyal na nagsimula ang fluvial procession kaninang 5:30 a.m. ng umaga dahilan na kahit madilim-dilim pa dito sa Cebu, kanina ay nakahanda na ang lahat ng barko sumali para lumahok sa prosesyon sa lahat ng imahe ng The Holy Child na si Senyor Santo Niño de Cebu, Virgen de Regla at si Saint Joseph. At ang sakay sila Bombo Jai at Bombo Vic sa Light Ferry, Light Ferry 10 na Cebu-based shipping company na Light Ferries Corporation. Maririnig mo bawat dito Bombo Jai at Bombo Vic ang sigaw na Viva Pitch Senior na umaalingaw ngayon sa buong lalawigan mula sa mga debotong nakasakay sa maliliit na bangka hanggang sa malalaking barko na nakikisa sa paglalayag ngayong araw na ito. Bagaman may naranasang bahagyang pag-ulan ng ilang bahagi ng Cebu ngayon at kanina, nanatili pa rin payapa, maayos at masigla ang daloy ng ating prosesyon dito sa kadagatan. Dahil sa laki ng aktibidad na ito, Bombo Vic at Bombo Gino, tiniyak naman ng mga otoridad ang kaligtasan ng bawat deboto sa pamamagitan ng pagkakalat ng kabuuang 436 na personnel para sa seguridad. Kung ang deployment na ito ay estratehikong hinati kung saan may 88 personnel na nakatayo bilang bantay sa ating mga shoreline o baybayin upang matiyak na hindi makapasok ang mga hindi otorisadong sasakyang pandagat sa mga ruta na kasalukuyang tinatahak ngayon na Bombo Jai at Bombo Vic. At ang fluvial procession ay tatahak sa iba-ibang bahagi ng tatlong mahahalagang tulay na magdudugtong ng mainland Cebu at Mactan. Lalo na ang tanyag na pinakamahabang tulay sa buong bansa, ang Cebu-Cordova Link Expressway o CCLEX, Bombo Jai at Bombo Vic. Sa ngayon, papunta, we are heading to CCLEX at this moment, Bombo Jai at Bombo Vic. At saka naman sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Cebu City Councilor Winston Pepito, ibinahagi nito ang kahalagahan ng fluvial procession sa reenactment sa pagbigay ni Ferdinand Magellan sa ating mga ninuno na si imahe ni Senyor Santo Niño de Cebu. At saka sa pagbibigay pugay na din sa 461st year na pananampalataya ng mga Cebuano sa banal na Batang Jesus. Sa ngayon, pakinggan natin ang naging pampayag ni Cebu City Councilor Winston Pepito. Ginagawa natin to every time may sinulog para sa pagbigay galang sa may kapal sa Senyor Santo Niño. Alright, yan ang pamahayag, naging pamahayag ni Cebu City Councilor Winston Pepito na isa rin sa mga nakilahok nitong fluvial procession at kasalukuyang kasabay natin na nakalulan ngayon sa Philippine Navy na barko Bombo Jai at Bombo Vic. Samantala, pinapayuhan naman ng mga otoridad ang mga deboto na panatilihing magdala ng panggalang sa ulan tulad ng kapote o payong at palaging sumusunod sa mga panuntunan ng mga otoridad para sa isang ligtas na selebrasyon ng Fiesta Senior. Sa ngayon, nakadeploy din sa ang ating
mga sea marshals, Bombo Jay at Bombo Vic, no, para sa mga sasakyang pangdagat para matiyak ang bawat isa ay ligtas hanggang matapos ang aktibidad. Sa ngayon, fortunately, Bombo Vic at Bombo Jay walang naitala na kahit mang anong antala o kahit anumang aksidente dito sa nagpapatuloy na posisyon sa gitna ng karagatan. How's that, Bombo Vic? Maraming salamat, Bombo Irene, at ingat kayo dyan. Alright, thank you. Mula rito sa fluvial procession ng coverage ng Bombo Radio Cebu, ako si Bombo Irene Ardiente, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombo, Star Nation, inilunsad ng Office of Civil Defense ang Joint Task Group Emergency Preparedness and Response. Ito ay bahagi ng masusing paghahanda para sa pag-host ng Pilipinas sa 2026 Association of Southeast Asian Nations Summit o itong ASEAN Summit. Gaganapin ang summit sa Cebu City sa Mayo 8 at 9 at sa Pasay City naman ang ASEAN Leaders Summit sa Nobyembre 10 hanggang 12. Ang Joint Task Group Emergency Preparedness and Response ay isang mahalagang hakbang upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng lahat ng mga dadalo at makikilahok sa mga kaganapan ng ASEAN Summit. Isinagawa ang seremonya ng paglulunsad sa Capaguinaldo kung saan ipinakita sa publiko ang iba't ibang emergency response unit na magiging bahagi ng Joint Task Group Preparedness and Response. Kabilang sa mga unit na ito mula sa Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at iba't ibang rescue teams, gayon din ang iba pang ahensya ng gobyerno. Ipinakita rin ang kanilang mga kagamitan at sasakyan na gagamitin sa pagresponde sa anumang uri ng emergency. Kaugnay nito, nagpahayag din ang Philippine National Police na patuloy rin ang kanilang paghahanda para sa nasabing summit. Ayon sa pambansang pulisya, pinalakas na ng Central Visayas Police ang kanilang patrol operations sa rehiyon. Sa karagdagan pang balita, mga kabombo, Star Nation, nagdulot naman ng mga malawakang pagbaha at nagpahirap sa maraming pasahero sa buong rehiyon ng Caraga ang bagyong Ada dahil sa mga pag-ulang dala nito. Dahil dito, sinuspende ang lahat ng mga biyaheng pandagat sa mga lalawigan ng Surigao del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte at sa isla ng Siargao. Ang suspisyon ng biyahe ay nagdulot ng mga abala sa mga mananakay at nagdulot ng mga pagkaantala sa kanilang mga plano. Bukod pa rito, binaha ang National Highway sa Tagmamarkay, Tubay, Agusan del Norte dahil sa walang tigil na malakas na ulan na nagsimula pa noong Huwebes, dahilan upang hindi makadaan ang mga sasakyan. Umapaw rin ang Agay Bridge na matatagpuan sa Los Angeles, Butuan na nagdulot naman ng pagbaha sa mga kalapit na barangay. Bagamat humupa ang baha, nananatili pa rin suspendido ang mga klase sa lahat ng antas na lungsod ng Butuan at sa 10 bayan sa lalawigan ng Agusan del Norte. Samantala, kinansila naman ang lahat ng biyahe sa ilang pangunahing pantalan na matatagpuan sa Luzon, Visayas at Mindanao nitong kahapon dahil yan sa epekto ng bagyong Ada. Ang hakbang na ito ay sinagawa upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero at barko sa gitna yan ng masamang lagay ng panahon. Ayon sa Philippine Ports Authority, mga pantalan na apektado ng pagkansila ng biyahe ay sumasaklaw sa mga Port Management Office sa iba't ibang rehiyon, kabilang na ang Bicol, Masbate, Eastern Leyte, Samar, Western Leyte, Biliran at Surigao. Alinsunod sa mayroon na protocol at alituntunin na otomatikong kinakansila ang lahat ng mga biyahe sa mga pantalan kapag ang Philippine Coast Guard o PCG ay nag-issue ng tinatawag na no-sail policy. Ang patakaran ito ay pinapatupad bilang pag-iingat dahil sa masamang lagay ng panahon at upang maiwasan o anumang hindi kanais-nais na insidente sa karagatan. Dahil sa pagkakansila ng mga biyahe, mahigit 5,000 na pasahero ang naiulat na stranded sa iba't ibang pantalan. Bukod pa rito, humigit kumulang 2,000 rolling cargoes ang hindi nakabiyahe at nagdulot ng pagkaantala sa pagpapadala ng mga produkto at kalakal. Sa kasalukuyan, mayroon ding 21 barko ang stranded dahil sa suspensyon ng mga biyahe. Dagdag pa rito, mayroon pang 11 barko ang pansamantalang naghahanap ng mga silungan sa mga ligtas na lugar dahil sa patuloy na masamang lagay ng panahon, dulot pa rin yan ng umiiral na bagyong Ada. Ang Land Transportation Office naman puspusa ng pagkikipagpulong sa mga local government unit para sa pag-aresto ng mga e-trike sa kalsada. Kuha tayo ng report mula kay Bombo Juvino Galang. Humingi naman ng pagpupulong ang Land Transportation Office sa mga alkalde ng Metro Manila para tugunan ang paghihigpit sa mga e-trike. Ayon kay LTO Chief Marcos Lacanilaw na nasa halos 2 linggo na silang nagsisita sa mga e-trike kung saan
mahalaga na magkaroon ng batas ang mga local government unit sa paggamit nito. Po, nag-stick muna ako dun sa 4 na highway. Yung nabanggit ko sa ibang highway, which is yung Commonwealth and Marcos Highway, nasa process pa lang kami na pinag-aaralan namin, kaya magre-request din ako sa LGU na makapag-usap kami. Yung obstruction po niyan, yung multa niyan, 1,000. Usually yung mga kagaya nabanggit ko kanina, may ID yung dala, valid ID, nahuli sila, tumubos sila dito. Naman may impound kasi may ano po yun, maraming iba sasabihin, ID ko lang naman o identification ko lang naman nakuha nila, okay lang. Pero pag once na kumuha ho sila ng driver's license, lalabas po yun. Natitiyak naman niya na nakakalat ang kanyang mga tauhan sa pagbabantay para sa mga lalabag sa batas trapiko sa kalsada. Hihingi ako ng tulong sa MMDA. Ang MMDA very supportive sa amin sa LTO. Si Chairman Artes, will ask help from them na ma-operate po ito na mas malawakan na mahuli. Kasi sa amin sa LTO ko, konti lang ang tao namin, pero puspusan pa rin naman, masipag naman yung mga enforcers natin na makapaghuli. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, sa iba pang mga balita, naniniwala naman si Antipolo 1st District Representative Ronaldo Puno na kailangan ng tapusin ng Independent Commission for Infrastructure ICI ang investigasyon sa flood control anomaly at ipaubaya na lamang ito sa Office of the Ombudsman. Ayon kay Puno, mas makabubuti para sa integridad ng investigasyon ang Ombudsman na mismo ang humawak ng kaso. Ayon kay Puno, mas nararapat na sa Ombudsman ipaubaya mga kasong may kaugnayan sa katiwalian, lalo na ang sensitibong issue ng flood control scandal dahil sa mas mataas na antas ng kredibilidad at pagtitiwala ng publiko sa ahensyang ito kumpara sa mga nakaraang administrasyon na maaaring magkaroon ng conflict of interest sa paghawak ng kaso. Idinagdag pa ni Congressman Puno ng pagkakaroon ng kakapatong na investigasyon mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ay maaaring lumikha lamang ng kalituhan sa publiko at magdulot ho na magkasalungat na itong tinatawag na conclusion na maaaring makasama pa sa paglutas ng kaso. Binigyang diin ni Puno na ang Ombudsman ang pangunahing tagapagbantay laban sa katiwalian sa pamahalaan at may mandato na siyasatin at tugisin itong mga opisyal na sangkot sa korupsyon, alinsunod pa rin yan sa saligang batas ng ating bansa. Bombo International News. Binantaan ni United States President Donald Trump na papatawan niya ang mataas na taripa ang mga bansa na hindi papanig sa kanya na kontrolin ang Greenland. Dagdag pa nito na ito ay ang kanyang gagawin para sa seguridad na rin ng Greenland. Isa umanong mahalagang seguridad ng United States sa Greenland dahil sa strategic location at malaking supply ng mineral dito. Ang Greenland ay isang semi-autonomous territory ng Denmark na kaalyado ng North Atlantic Treaty Organization o NATO. Nitong mga nagdaang araw ay nagtungo sa White House ang mga foreign ministers ng Denmark at Greenland kung saan nakapulong nila sina United States Vice President J.D. Vance at Secretary of State Marco Rubio. Subalit walang konkretong natapos na plano dahil dito ay naglagay ng kanilang mga sundalo sa Greenland ng ilang bansa sa Europa gaya sa France, the Netherlands, Germany, Sweden at United Kingdom. Samantala sa balita sa ibayong dagat, nagtalaho ng record high ang bilang ng mga inaresto ng Estados Unidos. Ang mga inaresto ng US Immigration and Custom Enforcement at ayon sa datos ng Department of Homeland Security, nalagpasan na nito ang nasa 70,000 na kauna-unahang pagkakataon mula nang itatag ang ahensya ng 23 taon ang nakararaan. Sa kasalukuyan, mayroon na hong 73,000 na mga detainees at na ito ay 84% na pagtaso sa parehas na taon noong nakalipas na taong 2025. Una nang sinabi ng White House na plano nilang ikulong ang nasa 100,000 na mga immigrants bilang bahagi ng malawakang deportation crackdown ng naturang gobyerno.
Sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, kumpiyansa naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas na hindi muna nila kailangan ng anumang intervention matapos ang pagbagsak ng halaga ng peso kontra dolyar. Ayon sa Palasyo Malacanang, tuloy-tuloy ang ginagawang monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas matapos ang makasaysayang pagbagsak ng peso na nasa 59.46 centavos laban yan sa United States dollar noong Huwebes. Sinabi naman ni Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro nang maaring sanhi ng pagbagsak ng piso ay dahil yan sa geopolitical tensions gaya sa pagitan ng Estados Unidos at Venezuela. Kasama na rin na dahilan ay ang patuloy na investigasyon ng gobyerno sa mga anomalya ng flood control sa ating bansa. Para naman matugunan ang epekto ng paghihina ng piso kontra dolyar ay may hakbang na ginagawa ang gobyerno gaya ng pagtiyak sa mabagal na pagtaas ng mga bilihin. Bombo Sports News. Sa ating balitang pampalakasan mga kabombo, makakaharap ho ng Philippine Men's Football Team ang bansang Thailand sa group stage ng ASEAN Football Championship sa buwan ho ng Hulyo. Sa ginawang draw ay nahanay sa Group B ang Pilipinas kasama ang Thailand, Myanmar at Laos. Noong 2024 ay tinalo ho ng Thailand ang Pilipinas sa score na 4-3 sa semifinals round ng nasabing torneo. Mula noong 2018 ay ito na ang unang pagkakataon na nakapasok ang Pilipinas sa semifinals. Maasa si Philippine Men's Football Team head coach Carlos Cuadrat na mauulit nila ang nasabing panalo. Sa iba pang balita, naghain naman si Senator Raffy Tulfo ng Senate Bill No. 1657 na kilala rin bilang itong Passenger Protection and Reimbursement for Deferred Departures Act. Layunin ng panukalang batas na ito na magbigay ng proteksyon sa mga pasaherong Pilipino sa pamamagitan ng pag-utos ng reimbursement para sa mga gastos sa paglalakbay na natamo dahil sa pagka-offload sa kanilang mga biyahe. Itong panukalang batas ay direktang tugon sa lumalaking bilang ng mga reklamo at hinaing mula sa mga pasahero hinggil sa umano'y hindi pantay-pantay na pamantayan at pamamaraan na ipinapatupad ng Bureau of Immigration sa pag-offload ng mga pasahero. Idinagdag pa rito ang pagtanggi umano ng Bureau of Immigration na muling suriin o balikan ang mga isinumiting dokumento ng mga pasahero na lalo pang nagpapahirap sa sitwasyon. Ayon kay Senator Tulfo, kinikilala niya ang kritikal na papel at responsibilidad ng Bureau of Immigration sa pagpapanatili ng kaayusan, pagpapatupad ng mga batas ng ating bansa at paglaban sa human trafficking. Gayunpaman, binigyan diin ng senador na mahalaga ring protektahan ang mga karapatan ng mga pasahero at tiyakin na hindi sila magkakaroon ng karagdagang pasanin o gastusin kung wala naman silang pagkakamali o kapabayaan. Nilinaw ni Tulfo na ang reimbursement sa ilalim ng panukalang batas na ito ay hindi sasaklaw sa mga pasaherong napatunayang may kulang o may peking dokumento o kaya mayroong existing court order na pumipigil sa kanilang pagbiyahe. Hindi rin ito sasaklaw sa mga individual na pinaghihinala ang sangkot sa human trafficking, illegal recruitment o iba pang paglabag sa batas. Sa puntong ito, kunahuna tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Ito hong pila-pila ng mga stranded ho na sasakyan dyan naman sa may Matnog Port sa lalawigan ho ng Sorsogon. Dahil yan ho yan kay Bagyong Ada. Umabot na ho dyan sa may katabi nitong bayan. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radyo Legazpi. Naka-alerto ang Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa patuloy na pagtasang bilang ng mga stranded na pasahero sa Matnog Port dahil sa pagkansila ng mga biyahe na dulot ng epekto ng Bagyong Ada. Ang kay Sorsogon PDRRMO Head Engineer Raden Dimaano sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na dahil sa mahabang pila, umabot na ito simula Matnog hanggang sa bayan ng Erosin o katumbas ng 6 na kilometro. Tiniyak din niya na nakikipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga law enforcement agencies upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero at driver na kasalukuyang stranded sa mga pantalan dahil sa nasabing sama ng panahon. May mga marshal na din umano na nagbabantay sa pila dahil karamihan sa mga driver at pasahero ay nananatili sa kanilang mga rolling cargos kung kaya't patuloy silang nakikipag-ugnayan sa Provincial Social Welfare and Development Office upang mabigyan ito ng tulong. Binigyan din
Diin ng opisyal na mga tauhan ng Land Transportation Office ay nagsasagawa rin ng regular na pagpapatrolya upang mapanatili ang kaayusan sa pila na nagsimula ilang araw na ang nakakalipas. Nanawagan si Dimaano sa mga karatig lalawigan na payuhan ang mga cargo truck at iba pang mga sasakyan na iwasan na muna ang pagpunta sa Matnog Port habang nananalasa pa rin ang bagyong Ada dahil mahaba pa rin ang pila sa kasalukuyan. Ngayon, minomonitor natin at si PSWDO naman ay nakalink sa MS para gabayan at asikasuhin, ayusin yung mga ating mga strandees at the same time itong mga truck, itong mga nandiyan ngayon sa may part ng Matnog at umabot na ng erosin. Mula rito sa empila ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Diyan naman sa bahagi ng Western Visayas, sa probinsya ng Iloilo, marami pa umanong elected officials na sangkot sa iligal na droga. Ayon sa pulisya, sa kabila yan ng halos 100% na drug-cleared rating noong taong 2025. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Isiniwalat ng kapulisan na patuloy nilang minomonitor ang ilang halal na opisyal sa lalawigan ng Iloilo dahil sa umano'y pagkakasangkot sa ilegal na droga. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Colonel Bayani Razalan, Direktor ng Iloilo Police Provincial Office, sinabi niya na bukod sa mga punong barangay, mayroon ding mga kagawad at mga tanod na may kinalaman din umano sa droga. Ayon sa kanya, sa mga susunod na linggo o buwan ay inaasahang magkakaroon pa ng mga kasunod na operasyon. Ang pahayag na ito ay kasunod ng pagkakaaresto sa 2 punong barangay. Ang isa ay mula sa Kanawili, Haniway, Iloilo, kung saan nasamsam ang tinatayang 2.7 milyong piso na halaga ng hinihinalang shabu at marijuana. Ang isa naman ay mula sa Tuble San Dionisio, Iloilo, kung saan na-recover ang 1 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 6.5 milyong piso. Noong huling bahagi ng 2025, may mga barangay kagawad din na naaresto sa Lambunaw, Sara at Haniway sa magkakahiwalay ng mga drug by bust operation. Nabatid na bago matapos ang 2025, idineklara ring umabot sa 99.94% ang drug cleared rating sa kabuuang 1,721 barangay sa probinsya ng Iloilo, kung saan iisa na lamang umano ang barangay na nananatili apektado. So expect, mayroon pa tayong kinatrabaho ngayon ng mga not only punong barangay, no? Others are elected officials. Barangay kagawad, tanods, gano'n. Expect this weeks or months, meron pa tayong mahuhuli niyan. Sa mayor, sa SP, wala pa kaming namonitor dyan. Si Police Colonel Bayani Razalan, Direktor ng Iloilo Police Provincial Office. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padillos. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang Lapu-Lapu City Police, tiniyak ang kahandaan sa pagpapatupad ho ng seguridad sa Association of Southeast Asian Nations Summit. May buong detalye dyan, Star FM Cebu. Tiniyak ng Lapu-Lapu City Police Office na sapat at mahigpit ang ipapatupad na seguridad sa nalalapit na Association of Southeast Asian Nations Summit kasunod ng inaasahang pagdating ng libu-libong delegado sa Enero 24. Sa pagtatanong ng Star FM Cebu kay Police Colonel Antoniato Cañete, officer in charge ng Lapu-Lapu City Police Office, sinabi nito na may nakahandang kumpletong security package para sa mga VVIPs, kabilang ang SWAT, motorcade at mahigpit na pagbabantay mula airport patungo Mactan Expo Center kung saan isasagawa ang mga aktibidad. Sinabi pa ni Police Colonel Cañete, may kabuoang 840 na pulis sa Lapu-Lapu City ang ipapakalat na madaragdagan ng 120 mula Cebu City pagkatapos ng sinulog. Anya, kansilado na rin ang mga leave ng pulisya at tuloy-tuloy na ang deployment sa buong Enero. Aminado pa ito na hamon sa kanilang hanay ang posibleng lightning rallies na hindi papayagan, ngunit inalerto na rin naman ang mga establishmento para sa inspeksyon at seguridad. Tiniyak pa nito na sa tulong ng kanilang buong parsa at ng komunidad, kontrolado at higit na sapat ang seguridad upang mapanatiling maayos at ligtas ang sitwasyon. With our strength, total strength, and the help of the community, we can assure the public that everything is manageable, security is
sufficient and even more than enough. Ang unang challenge is that ang natawag natin yung mga lightning rallies. We will not allow it, yung mga lightning rallies, no? Kunwaring mga nag-check-in, tapos may mga dalang mga placards. But we are already on that, no? We alerted already our grupo natin sa mga security sa mga resort and restaurant. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Amber and this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Bombo Police Report. Samantala pa, sintabi muna sa ating mga listeners and viewers dahil itong susunod na balita ay may mga nilalaman ng mga sensitibong impormasyon dahil itong suspect sa brutal na pagpatay sa 15 taong gulang na dalaga na itinapon sa pineapple plantation na tukoy na ng mga otoridad. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Jensen. Natukoy na ang 2 persons of interest sa kaso sa pagpatay sa 15 anyos na dalaga sa Polomorok, South Cotabato. Ayon kay Police Colonel Samuel Kadungon, ang Regional Director ng South Cotabato Police Provincial Office, ang mga suspect ay nasa edad 26 at 23 years old at positibong nagturo ang mga testigo sa kanila bilang responsable sa krimen. Matapos ang insidente, natagpuan ng katawan ng biktima sa gitna ng isang pinyahan sa barangay Maligo, Polomolok, kung saan makikita ang mga malubhang pinsala sa ulo at iba pang bahagi ng katawan na nagpatunay sa malupit na paraan ng pagkamatay nito. Batay sa ulat na nakuha ng Bombo Radio Jensen, pinaniniwala ang ginahasa ang biktima dahil wala na itong suot sa itaas at naka-underwear lamang, habang natukoy ng mga testigo at scene of the crime operatives ang isang damit na isinuot ng isa sa mga suspeka bago mangyari ang krimen. Sa ngayon, nananatiling mataas ang pag-asa ng pamilya na makakamit ang hustisya at mapapanagot ang mga responsable sa trahedya. Pinangangasiwaan ng lokal at regional na pulisya ang kasong ito bilang prioridad, kasabay ng panawagan sa publiko na makipagtulungan sa pagbigay ng impormasyon upang mapabilis ang investigasyon. Actually, hindi na po natin sila matawag na persons of interest, no? Kasi nga meron tayong witnesses talaga. Prior to the incident and bago siguro nangyari at may nangyari, no? At yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 1 nagbabalaho sa red tide toxin sa karagatan ng Anda at Bulinaw. May buong detalye dyan ng Bombo Radio Dagupan. Nagbabala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 1 laban sa pagpositibo sa red tide ng mga karagatan ng Anda at Bulinaw dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa pareham ng Bombo Radio Dagupan kay Atty. Girly de la Peña, ang officer in charge, Regional Director ng BFAR Region 1, pinayuhan ng mga LGU at stakeholders sa pansamantalang iwasan ang pangingisda at pagkonsumo ng anumang lamang dagat na nagmula sa mga nasabing bayan. Ayon sa BFAR, matagal nang naroroon ang red tide toxin sa lugar, ngunit tumaas ang toxicity level dahil sa elevated water temperature mula noong 1 ng Desyembre hanggang 1 ng Enero na nagpapabilis sa paglago ng toxin producing algae, gayon din sa kalmadong kondisyon ng dagat. Nilinaw rin ng ahensya na hindi nakakahawa ang red tide sa karatig dagat, subalit hindi ligtas kainin ang mga seafoods na nagmula sa mga apektadong lugar. Patuloy naman ang monitoring ng mga pamilihan at mahigpita na koordinasyon sa mga LGU upang maprotektahan naman ang mga consumer. Pag nakakain po siya ng affected na to, pwede pong magsuka, pwedeng mahilo, pwedeng sobrang pananakit po ng ulo, and then pag tumatagal pa po yan na hindi na-check, nagkakaroon din po yan ng pakiramdam ng parang tinutusok yung kalamnan, and then parang namamanhid po yung kanyang mga kamay. And then
mabilis na pagtibok ng ng puso o pulso na mataas, and then mahihirapan ng huminga. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Nicola Piranya nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ito namang mga 31 tribo at grupo magpapasiklaban para sa street dancing contest ngayong araw sa Kalibo at Tihatihan Festival. May report, Bombo Radio Kalibo. Handa na ang 31 contingents na maglalaban-laban para sa 1.1 million pesos na top prize sa Kalibo Sadsad at Tihatihan Contest ngayong umaga ng Sabado, January 17. Ayon kay Boy Ryan Zabala, chairman ng Sadsad and Parade Committee ng Kalibo Ati-Atihan Festival Board, lalahukan ito ng 18 ati-atihan groups mula sa labas ng bayan kung saan hahamunin nila ang 13 ati-atihan contingents ng Kalibo na maglalaban sa 4 na kategoryang Modern Tribal, Tribal Small, Traditional na Ati at Tribal Big. 7 ang kalahok sa Tribal Big at Tribal Small, habang 10 naman sa Modern Tribal at 7 sa Original na Ati. Magsisimula ang Sadsad Ati-Atihan Contest alas 8 ng umaga at inaasahang magtatapos alas 12 ng tanghali mula Osmeña Avenue sa Capitol Site patungong Desposorio Maagma Senior Street. Pagkatapos ay sa Mabini Street, kakaliwa sa Rojas Avenue at magpapatuloy sa Pastrana Street at Archbishop Reyes Street o may habang 3 kilometro kung saan nakaabang ang 12 judges. Isasagawa rin ang blessing sa mga tribo at mga deboto sa harap ng St. John the Baptist Cathedral sa kahabaan ng Archbishop Reyes Street. Yung mga judges natin coming from Manila, Iloilo, meron ding mga taga-Aklan, siguro mga 12 sila. So yung contest natin proper is from 8 to 12 noon in the morning. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by QuinBank Business Banking. Sa palitan ho ng piso kontra foreign currency sa US dollar, katumbas ho ngayon ng 59 pesos 0.35 centavos. Hong Kong dollar, katumbas ng 7 pesos 0.62 centavos. Ang Singaporean dollar naman katumbas ho ngayon ng 46 pesos 0.16 centavos. Ang Saudi Arabian Rial naman katumbas ng 15 pesos 0.85 centavos, habang ang euro katumbas naman ng 69 pesos 0.01 centavos. Mga kabombo at ka-Star-Nation, maging updated ho sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa sa pamamagitan ho ng pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM station sa iba't ibang panig ng ating bansa. Maaari nyo kami i-follow sa aming Facebook page, TikTok account at i-subscribe ho ang aming YouTube channel o kaya naman ay i-download ang Bombo Radio mobile app sa pamamagitan ho ng Google Play Store at Apple Store. Maging updated sa mga balitang lokal, nasyonal at internasyonal sa pamamagitan ho ng ating mga istasyon dito ho sa may bahagi ng Luzon. Siyempre ho, nariyan ang Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio at Star FM Dagupan, Bombo Radio at Star FM Baguio. Sa Southern Luzon, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi, at dito ho sa Metro Manila, narito ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw, narin rin ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but
against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ho ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Kaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome sa Bumbuhanay Big Time. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa pila ka mga lugar sa Eastern Visayas, ginpaidalom na sa signal number 2. Pila ka mga areas sa mahimo mapasaka pagani kuno sa signal number 3 bangod sa sining epekto sa tropical storm ukon Bagyo Ada. Hibaloon aton karon sa aton sining local forecasting center sang Pag-asa kung bala may dalaman nga epekto ang ining Bagyo Ada diri sa aton sa may syudad kaga probinsya sa Iloilo, ilabi na sa masunod sining simana sa during sang dinagyang week naton. Sa dugang pa nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad National Police Commission o Polcom, gindismiss na ang 11 ka mga pulis nga nadalahig sa kaso sang missing sa Bongeros. Mga kaupod sila nga mga akusado sang gaming o kung gambling lord nga si Atongang. Pero sa mga akusado nga gindagdagana sang warrants of arrest sang korte, tanan na dakop na si Atongang na lang ang nagapabilin nga at large. Kagin deklarar nga number 1 na karon nga fugitive sa aton nga sining pungsod kon number 1 nga most wanted person sa Pilipinas. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad sa balita lokal kita, Miss Universe Philippines 2020 ang kasimanwan aton sining Ilonggo nga si Rabea Mateo na biktima sang bullying sang aton man sini mismo mga kasimanwa nga mga Ilonggo nga nagapasakay manantani to si Biang, no, kay man si Biang ning hayo ni Rabia Mateo kay nag-abot siya diri sa syudad sang Iloilo, magapungko ni siya bilang judge sa Miss Iloilo nga pageant. Nagpost si Rabia sa iya sining Facebook account nga gapamangkot sa mga kasimanwa niya kung diin kuno di nami magkaon sa Iloilo, where to eat. Sos ang iba niya hindi gin makapasakay sa kay Rabia Mateo, no, gin bash nila, gin habuyan nila sa mga malain sini nga mga tinaga
ang nasambitan iyang Ilongga kag eventually tigin buyagyag no ni Miss Rabia Mateo nga ini siya gali ang naga-suffer iya sang depresyon kag nakaapekto gid sa iya sang dako ang ginhimo sang iya sini nga mga kasimanwa nga nag-respond o nag-comment sang lain-lain sa tama ka inosente kag simple no kun sa aton pa gani kuan mo nagapaangga-angga lang si Rabia Mateo kay nakapuli sa liwat sa Iloilo pero lain niya ang pagkabig sang iba naton sining nga mga kasimanwa sa iban pagkaroon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad crime rate sa probinsya sang Iloilo naganubo kuno sang 2025 pero subong tuig ang focus sang aton sining nga mga otoridad amo ang sa tapna sang mga kaso sang rape kag pagkinawatay. 5 minutos na nakadikad sa alas 8 sa aga diri sa aton sining pagpangalagad. I-check anay naton pinakaulihi sining lakad sang panahon nagikan sa aton sining Weather Bureau ang pag-asa kay sa subong nga bulan sang Enero tigin buena manuhan man kita sang bagyo pinakauna nga bagyo nga nakasulod sa Philippine Area of Responsibility kag nagapekto na karon sa may Eastern Visayas ang ining si Bagyo Ada or Tropical Storm Ada and maybe ining aton sini nga ma-experiencehan subong diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo nga magalumon ang aton sini nga kalangitan mahimo epekto pa ini sang nasambitan nga bagyo kahapon or kagabi naka-experience man kita sang pag-ulan-ulan. Check ta, engineer no, ang aton sining connection sa aton sining local forecasting center sa Pag-asa, si Sir Jeff Makiling. Sir Jeff, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Doni. Yes sir, mayong agat lang ang latest weather update. Sa subong nga adlaw, Saturday, January 17, 2026. Okay, sa bulletin number 12 katron ang Central Tropical Storm nga si Ada para sa 120 kilometers east-northeast of Catarman, Northern Samar, east of Cuban, Torsen. May maximum swing initial ng 85 kilometers per hour nakita sa center of Bantos ng Galabot, 105 kilometers per hour. Kagahulag din siya pa west-northwestward at 20 kilometers per hour. Para na yung tapon nga traffic of the outlook, kinanakatong nga si Ada, yung maghulag din siya nga mahinay over the sea sa east of southern Luzon, possibly maglabay ini siya lapit sa Catanduanes nga area natin. Diri din sa Western Visayas, maging magalumon nga kalangitan. So, sa scattered nga pagulan pangilas kag panagong tugas hindi sa tropical storm nga si Ada. Kasarang nagbabas sa direksyon na nabagat ala nakatunggan para sa hangit nila sa Western Visayas. Kasarang ito mabalad naman din para sa mga balad natin diri katang kapikat. Forecast temperature natin, 24 degrees Celsius. Mga danang gamot lang, 6 of the ng aga. Malatunod din siya 5:46 p.m. karon sa gabi. Sa mga latest weather update link sa Iloilo per station, ang Jeff Makilam. Salamat. Sir Jeff, ang magalumon nga tiyempo naton subong anong nagdala sini epekto pa ni sang Bagyo Ada? Yes, sa kusel dala mangyapon ini Bagyo Ada. Okay. Sunod si Manati dinagyang week na diri sa Iloilo. Anong ekspektaron nga tiyempo sang aton sini nga mga kasimanwa kag sa mga turista ta nga magalagaw diri sa Jeff? Yes sir, bali based sa ginalanta natin sir, kag susunod na mga inatlaw, expect natin gyapon nga may arakin nga possible gyapon nga mga pagtupa sa mga ulan o pagdagat nga kalangitan. Particularly nagtahapon sa gabi natin dalaga sa ating weather system. Pero when talking about sa ating bagyo, during that time, palayo na ini siya or nag-recurve na ini siya. So possibly, hindi greatly affected give ang ini nga tropical storm nga si Ada sa next week natin. Pero, mangyapon, magbantay man sila gyapon sa further nga mga updates at advisories ang ginapagawatan sa public. So, bali, petsa 23, 24, 25 daw hilway na kita diri sa epekto ni Bagyo Ada? Muna sir, ang ating hopefully nga di na lantawgit na senaryo nga maging mananating ang patempo. Pero since medyo madugay pa na siya, dangog nga po mga possibilities na magbagdo
based sa ating mga forecast. So amo pa na ating bilibantayan ko. Okay, sige. Thank you gid Sir Jeff. Good morning sa imo. Yes, ang damo sa lamin may tinga sa kanan. Okay, dire ovid si Mr. Jeff Makiling aton sining local weather specialist sa Pag-asa Iloilo. Diri sa aton sining pagpangalagad. Kung lantawon aton dira engineer ang forecast track sang Pag-asa, no? Subong Enero 17 kita Sabado. Ang iya sining kategorya tropical storm ti way pasang landfall ang iya sining sentro no way sang landfall kung makita nyo inadra sa aton sining mga Facebook live viewers and YouTube subscribers halin subong hasta karon sa hapon way gina-expectar nga o sandigya sa sining forecast pero ti mayo ining or mahimo ining magbag-uman pero sa forecast or sa pagbulubanta, hindi siya maglandfall. Pero ang iya sining sakop, no? Kung hindi maglandfall sa iya sining sentro, ti ang sagwa niya bala, or sa iya sining rain band, ti amo na makita nyo sining nagasakop sa eastern Visayas nga area, no? Sa may Samar and Bicol, inadra nga mga regions. And may pila ka area man sang Luzon, no, sa may bahin sang Quezon, no, sa may Dinagat Islands, sa may Camarines Norte, sa may Masbate nga makabatsyag sang mga mabaskog sining hangin. Pero why gina-forecast ini nga mag-landfall pero lantawon ta na karon kung hindi kin man siya mag-landfall sa aton sini nga mga kabomboan sa forecast track amaning importante kay ti why siya gina-forecast nga magatabok sa aton sini nga kadutaan magtabok siya sa Cebu or sa Central Visayas, sa Western Visayas to Palawan and maigsit sa West Philippine Sea. Ang iya dra nga forecast nga dra lang sa mabuyong-buyong sa may East Philippine Sea, no? East Philippine Sea na dra nga area mo makita nyo dra nga may bilog bala. And yellowish, no, ang iya sining bilog ti amo na, no? Kung sundon mangin tropical storm ang iya sining kategory until Monday morning, no? Last dos ang kaganon. Hasta pagani mahapon, no, ang S na nga bilog bala makita nyo S meaning tropical storm category ina, no. Kung makita nyo sa punta may duwa ka D nga ginatudlo dra January 26 2 AM or January 21 2026 Wednesday 2 AM or las 2 sa aga di na ang iya sining markadra meaning magahuyang na siya o magahina na siya into tropical depression na lang nga kategory hasta sa January 22. Way padara ang next nga forecast kon after sinang January 22 matunaw na siya or magwa na siya sa Philippine Area of Responsibility. Pero amo nang iya sining tracking nga hindi siya magtabok sa aton sining kadutaan kundi mabalik siya dra gyapon sa may dagat Pasipiko lang siya. Hindi posible dra naman sa iya matunaw nga after nga nangin tropical depression siya kung maghuyang pagid siya mangin low pressure na lang siya kag hasta nga madula na lang, no? So maning importante nga hindi siya magtabok. Kay man kung magtabok ni siya sa masunod sini nga mga inadlaw sa aton sini nga mga kabombo ti way kita ka balo kung sanong forecast niya sini kung magtabok siya sanong forecast siya nga maga-exist sa West Philippine Sea nga malayo na sa aton diri sa may Western Visayas, no? Ti kabay pa nga hindi lang siya magtabok kay kung magtabok siya definitely ang pila ka mga activities naton sa Dinagyang Festival mahimo nga maulanan
Kay man may mga events nga ara sa outdoor. Sa ato niya sini nga mga kabumbo, no? Sunod si Manati may ara nga daan sa mga side events na ina. Antes ang highlight sa January 25, no? Kag ti sa January 24 man. Pero daw bastante na siguro no? Ang tiyempo ngay na para nga magtahaw ang ining bagyo nga si Ada. Although subong ang aton sini ma-experiencean magalumong ang aton niya sini nga kalangitan kay malapit-lapit pa si bagyo Ada dre. Although ang iya sini nga sentro gid ang may dako gid saya nga epekto or mas mabatyagan gid saya sa may Eastern Visayas region and sa may Southeastern Luzon sining portion kag hindi masyado diri sa aton sa may Western Visayas sa aton sining mga kabombo. Ti amo na no mabugnaw subong aton sining palibot kay magalumo ng aton sining kalangitan may tsansa nga mag-ulan. So sa mga kabombo naton nga magagwa sa ila sining mga panimalay balon gid sang payong or kaputida or kalo no butas kung ekspektar nyo nga kung mag-ulan may mga magyan kamo sining nga magabaha di dala na lang asang panaming sa posible epekto sining tropical storm Ada. Amo ning pinakaunang bagyo nga nagsulod diri sa aton sa may Pilipinas subong 2026 no. Amo ning ang iyang pangalan naga-start sa letter A kay ti in alphabetical order ini ang mga pangalan nga ginahatag naton sa mga bagyo nga nagasulod sa Pilipinas. Ti ang masunod sining nga bagyo kung may masunod nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility ang iyang pangalan na ma-start na sa letter B and so on hasta nga daw kisa may nagalabot pa sa letter Z nga bagyo. 17 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Balikan naton dugan sining nga mga balita kag informasyon. Isuryahan ta ining natabo sa aton sining kasimanwaho nga si Miss Universe Philippines 2020 Rabea Mateo nag-represent man sa Pilipinas sa giniwat sining Miss Universe pageant kagati naghatag man sang dungog sa mga Ilonggo no daw sa ano iya balang isa ka Ilongga beauty ang tiglawa sa Pilipinas sa isa ka international sining beauty pageant pero imbes nga sugataon siya sang pagpalangga sang City of Love sa iya sining nga pagbalik diri sa Iloilo kay ti magapungko siya nga isa sa mga judges or hurado sang Miss Iloilo sining pageant no may mga bitter iya sa kay Miss Rabea Mateo kag bangod sa ila sining mga comments sa social media naka-trigger iya karon sang depression sang aton sining kasimanwa. So balikan ta na pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar
nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw, ang oras Philippine Standard Time, 19 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga, pabalik 3 sa aton sining pangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Nag-umpisa initanan sa isa lang ka post ni Miss Rabia Mateo, ang aton sining bugal nga Miss Universe Philippines 2020 kag nagpauli diri sa Iloilo, subong para nga ti mangin judge sa paghiwaton man sini iyang Miss Iloilo sining pageant no sa coronation night. Nag-abot ini siya kahapon, no? Si Miss Rabia Mateo, Gen Z na guro siya, engineer, no? Sa henerasyon nga active sa social media. May isa ini siya ka page, ang Rabia Mateo Miss Universe Philippines 2020. Nag-post siya. 5 lang sini ka mga tinaga. Ang iya sini nga post, Iloilo na, where to eat? Meaning kung sa aton pa, ari na siya sa Iloilo, nakaabot na siya sa Iloilo from Metro Manila, kung sa diin siya nag-stay na. Iloilo na, no? So ari na siya. So where to eat? Kung sa aton pa, din namin magkaon di, or di namin nga mga kalanaan di. Ining iya sining post, nakakuha sang more than 5,000 na ka mga reactions. No? May nag-heart, may nag-like, may nag-wow, no? Lain-lain lang sining nga mga reaksyon. May more than 1,000 ka mga comments and may more than 700 ka mga shares. Kaya may social media following man si Miss Rabia Mateo. No? Kung sa aton pa niya sa mga Ilonggo, pagkaon, una giniya nga pangitaon ta kung mag-abot kita sa isa ka lugar. No? Kag amo man na, no, kung naglawig kita sa ibang nga lugar, puli kita diri sa Iloilo. Amo na gani nga pag-abot mo ya ginapreparahan kag ginsang pagkaon kay kumbaga isa na sa mga pamagi naton sa pag-abi-abi sa aton sini nga mga bisita or mga miyembro sang pamilya nga nagbisita sa aton or madugay nga way nagpauli, no, ginapakita naton ang aton sini nga pag-abi-abi sa ila pinagi sa pag-serve sang pagkaon. Kag kun pagkaon ang pangitaon mo diin kapabi mangita diri sa Iloilo City nga ginkilala sang UNESCO nga Creative City of Gastronomy. Nakilala kita sa aton sini nga mga pagkaon kag sa mga unique kag saboroso naton yan sini nga mga pagkaon nga hindi lang sa mga Ilonggo ang aware nga namit ang mga pagkaon di kag damo sang namit sini nga mga kalanaan di kundi bilog nga Pilipinas kag bilog sini nga kalibutan kay international recognition ang ining aton sini nga pagka-Creative City of Gastronomy. No? Way man isang kwan gid inosente, way isang Malaysia, usual nga post niya sa iya sini nga social media nga pareho man na, no, kung sa ibanda nga mga aktibo man sa pag-update sa ilang sining nga mga status sa Facebook, sa ilang sining nga mga post sa Facebook, kung kay saya, mga labay-labay lang bala ang ginapang post just to make your presence known or felt, no? Kung ano ka na, especially kung may gina-maintain ikaw iyang followers, syempre
i-engage mo nang imo sini nga mga followers through sa imo sini nga mga posts. Kung may mag-comment da, di comment ka man or react ka man, no? Ang post ni Rabia Mateo nga Iloilo na where to eat, ambot lang sa inyo, pero sa ako niya, engineer, why ako sa may nakita nga malain diri. No? Sa ako niya gani daw isa ini ka pamaagi man ni Miss Rabia Mateo nga magangga or magpaangga sa iya sini nga mga kasimanwa, sini nga mga Ilonggo. No? Mamangkot kada nga diin dinami magkaon man. Pero ang iba niya, ang interpretasyon nila based sa ila sini nga mga comment, ang mga hatag sang negatibo sini nga reaksyon. Sa aton sini nga mga kabumbo para sila daw ano ni si Rabia Mateo man nakatiner lang sa Manila. Pagpuli niya din sa katultol sang iya sini nga kalanan. No, daw si sinog ini sa iya nga taga diri na sa Iloilo, diri na sa nag-eskwela sang college, diri na sa nag-graduate. Tapos mamangkot na siya kung diin nami magkaon. Di, damo na sa sang natultulan. Di, balaan niya na kung diin na mga kalanan. Di, tinga nga mamangkot sa iya sang where to eat. No? Amo na yung ila sini nga interpretasyon. Nga, para si Banti daw, naghambog na ning Miss Universe Philippines 2020 nga wain sa kuno katultol kung diin makaon. Di. No? Di, amo na yung ila sini nga interpretasyon. So, may mga hatag sang ila yan sini nga mga negatibo sini nga reaksyon. No? Ang iba niya maayo man ang ila sini nga sabat, no? Ang isa ta kakilala engineer nga fan man ni Miss Rabia Mateo, siyempre tudlo niya man kundi nang iya sini nga nabalaan nga namin nga kalanan sini niya diri sa Mapa Street. Oh. May mga nag-comment nga diri sa balay sinabawan nga green shells, chicken pork adobo, torta nga talong kag sinanlag nga balingon. No, gina-engage man nila kumbaga ginaangga ginalingaw man nila si Miss Rabia Mateo. Oh, may kilala pagin kuya nga nag-comment kani engineer diri station Miss Rab 7th floor may panyaga di kay may birthday. No, di mga mo ni, no, kumbaga gina-engage nila si Rabia sa mainanggaon man kumbaga nga pamagi kay ti pagpaangga ini mo way na niya sang iban pa nga intensyon ang beauty queen kundi mga musta daw dala na pang musta, no? Amo niya sa aton sa mga tawor sa mga Ilonggo, no? Nga sa isa nimo ka sentence, 2 lang ka tinaga, 3 lang ka tinaga, no? Pariyone, where to eat, no? Damo na naya sang meaning. Or damo na naya sang mensahe, hindi lang naya nga literal nga where to eat nga gapangita ka kundiin ka makaon. No? Dala man ina drang mensahe nga ti kamusta na kamuda. No? Dala na ng mensahe nga baw nahidlaw man ko sa inyo, no? Damo, isa lang na ka sentence, 3 lang ka tinaga, where to eat, no? Pero ti damo na yasang pwede nga mangin kahulugan. Para sa aton sini nga mga Ilonggo, ti may mga nag-comment pa gini nga ga-offer sang mga manamit nga mga pagkaon nga usual man naton nga ginahanda kung may mga bisita kita, no? Kag ginakahidlawan sa mga Ilonggo nga madugay na nga waay nakapauli diri sa Iloilo. Kag kung makapuli sila diri ti ginapagita ginila KBL, tinula nga native nga manok, adobo, may arap ya gani nga malitsyon kuno sila sang pabo. May nagmensyon sang pila ka mga kilalaman sini nga mga fast food chains nga nag-originate ya diri sa Iloilo or mga Ilonggo brands. Sa aton sini nga mga kabumbo nga may manamit nga fried chicken, may manamit nga batchoy kag iban pa nga mga ginapangita diri nga mga pagkaon, no? May nagamensyon sang
mga kilala nga mga restaurants, nga kilala sa pag serve sang mga Ilonggo nga mga menu, no? Pero may iba niya nga lain ang ila sini nga interpretasyon sa aton sini nga mga kabumbo. No? Nga sang nabasa sang beauty queen ti binatsyag niya gid. No? So after niya to pang basa sa mga comments sa iya sini nga una nga post nga ilo-ilo na where to eat, nag-post sa liwat. Sunod-sunod ng iya sini nga mga posts. Oh, ang next nga post siling niya, I had the best intention gid bala to ask diin makaon guys. Dugay nako wala ka puli under so much pa nga wala ko pa makadtuan kag ma-experience diri sa Vanuatu. Silang bala kakaumpisa pa lang 2026. Oh. Gabatsyag na niyang beauty queen. Next niya nga post, tambal niya. I am always proud to be an Ilongga. Ginobra ko gid best ko to represent syudad ta. Pero daw sobra-sobra naman ni. Ba sang iban nga tawo. Dugay na ko gahipos. Pirmi na lang gid kamuya. Ti sa diri nga statement ni Miss Rabia Mateo, mabasa ta. No? Sa hambal niya ba nga dugay na ko gahipos, pirmi na lang gid kamuya. But silingon, hindi lang isang first time subong nga nag-comment sila to sang malain sa iya nga post nga where to eat. No? Kundi sa iban pa gid. Kumbaga ano ni sila mga consistent na nga basher sang Ilongga beauty queen. No? Nga sadto ti ginahipsa niya lang kuno ginapabayaan niya lang, wa niya ginapatulan. Galing kay ti syempre tao nagkakapuno man, so maybe kapo na puno na gid ang Ilongga beauty queen. Kay ti sining niya permi na lang gid kamuya. So meaning amo-amo lang gyapon nga mga tawo. Or grupo sa mga individual nga ti amo na, no? May ara iya sang issue sa kay Miss Rabia Mateo. And then next ya pagin sini nga post, no? Kay man sagunso ning iya sini nga mga posts kapon. Sini niya, remember when we lost Eman Atienza? Damo sinyo posted about to spread kindness and love, pero kamo ang number 1 mang bully sang isig katawo nyo. Your words can kill. Tandaan nyo na, please. No? Tidumduman nyo ni si Eman Atienza. Last year, ang bata sang TV personality nga si Kim Atienza, ining si Eman Atienza nga nagatuon or naga-ista na dito sa may area sang Estados Unidos sang Amerika nga nagtaliwan bangod sa ginapahayag pag-uta sa iya sining kaugalingon nga kabuhi kay na hibaloan nga ini si Eman Atienza ang nagasuffer man gali kuno sang depression or may mental health nga problem, no? Ti sang nabalaan to nga nagtaliwan na si Eman Atienza kag amo nang iya sining nga problema, no? Ti damo sa mga nag-sympathize kag naghambal nga ti importante gid ang mental health nga dapat mangin kind kita, mangin maayo kita sa aton sini nga mga isig katawo kay ti way kita kabalo sang ila sini nga mga ginapangatubang. No, kay pareho sini kay Eman Atienza. Isa man ni ka kuan mo content creator man, active man sa social media, ti mga content ni sa iya sini nga social media nagapakita sa iya nga masinadyahon, nagakanta, nagasaot. Pero sa likod ya gali isang sinang appearance niya sa social media may madalom nga ginadala, no? Di mo nang hambal nga hindi kaya magsiling nga kay bangod abi mo ga
ngisi-ngisi lang sa permi, no? Kutaw-kutawon mo na or i-bully mo na kay ti way kakabalo nga basi pakita niya lang na nga jolly siya or masinadyahon siya nga daway sa isang problema pero ti deep inside ya daw lukdo niyang bilog sini nga kalibutan, no? And ang pagka mapintas sabi, no, nga pag deal mo sina sa ila ti makapalain pagid sang ila sini nga kondisyon. Ti amo ning ambal ni Rabia Mateo, no, sang nadula si Iman Atienza, damo kamo da post kamo sang spread kindness and spread love. Pero sa pagkamatuod kamo yang number 1 sini nga mang bully sang inyo sini nga isig katawo. Ti ko niangot naton ini sa una niya nga post nga permi na lang gid kamo, no, sobra-sobra naman ning baba sang iban sini nga tawo nga sa aton nga pagpatiti may ginatumod siya nga mga individual or grupo nga maybe kilala niya na basi mga nakaupo niya sadto nga ti no, basi kun ano man yang natabo kag sipakanay sila o nagbululagay sila sang grupo and ever since why na sila sang mayo nga mahambal sa Ilongga Beauty Queen. Ti basi nakaabot sa iya or basi nakita niya man nga ang mga post adto nga mga tawo pertaining to the death of Iman Atienza nga daw sila kuno abi naga-spread sang kindness, naga-spread sang love, no, amo nang ila kuno abi nga advokasya. Pero pag-abot ya sa kay Rabia, no, ti gapang bully sila. So meaning ang ila to yang pagpakita sang simpati sa kay Iman Atienza mo ning ginatawag nila sining nga virtue signaling. No, virtue signaling, mahambal ka sang mga maayo sining nga mga tinaga, no? Kun kuan kabi, no, daw mayong imo sining nga mga advocacy, no, gasakay-sakay ka sa mga advocacy sang iban, in this case sa mental health, no, kung mabasa abi ang imo sini nga mga post daw mental health advocate kagid, or kung pahambalon kabi daw mental health advocate kagid, pero ti ang imo yagali nga buhat naga pa lala sang mental health sang iban sini nga tawo, no, kumbaga ang imo sini nga ginhambal mayo ka na maghambal pero way ka sa binuhatan, no, ti virtue signaling, no, kay tiga send ka sang signal nga yes mental health advocate ako, no, ginakasubo tagid ning kamatayon ni Iman Atienza. Amo ni nga dapat intindihon ginaton ang mga tawo nga we spread kindness and we spread love, no, pero ti pag-abot niya sa kay Rabia Mateo hindi niya ma-practice inang iya sining virtue na ginasignal niya sa public nga amo ko ni, no, ti amo ni ambal ni Miss Rabia Mateo, your words can kill, tandaan nyo na please. And eventually nagpost man si Miss Rabia Mateo sang sining medical certificate, no, supposedly kung tani ang ini nga certificate confidential ini mo. Ang medical certificate nga gin issue sa isa ka psychiatrist, no, anyway public naman ini kay si Miss Rabia Mateo mismo ang nag-post ara dra ang pangalan sang adult and pediatric psychiatrist si Dr. Regine Ann Oscuro Perez, no, gin-issue ini sang January 7, 2025 or last year, no, daw subong lang gin man ni engineer gin pabalo ni Mr. Rabia Mateo nga amo ning iyang kondisyon, no, medical certificate 28 years old sa sang gin-issue ini subong 29 na ayahan si Mr. Rabia Mateo.
or basi man og 29 pa lang. Tiyan man hambal sang medical certificate. This is to certify that Miss Rabia Mateo, a 28-year-old female, was evaluated at the outpatient clinic. Following a comprehensive assessment, her symptoms are consistent with a diagnosis of major depressive disorder with anxious distress. It is recommended that Ms. Mateo take a leave of absence from her professional duties to facilitate symptom stabilization and ensure complete recovery. She has been advised on the proper use of prescribed medications and the importance of attending scheduled follow-up appointments with the undersigned. No? So, major depressive disorder with anxious distress. Sa ato niya sini nga mga kabumbo, meaning ti sensitibo siya. No? May amo siya sini nga kondisyon nga nagahimo sa iya nga mas sensitibo ang iya sini nga balatsagon, abi kagang iya sini nga paminsaron sang sa iban iya nga mga normal nga mga individual nga waay sang amo sini nga kondisyon, major depressive disorder with anxious distress, no? Kumbaga kung ang isa yabi katawo, no? Bisan paulanan mo iya sang suya, paulanan mo sang pagkamalaot, mulay, no? Makadlaw pa ya sila, mabalos pagani sila, no? But for those yang mga individuals who have this condition, no? Isa, dua, tatlo lang kamalain sini nga mga tinaga, no? Trigger sang ila sini nga kondisyon nga suffer iya sila, no? Sang sakit, no? Sa ila sini nga balatsagon kag sa ila iya sini nga paminsaron man nga mabugat na iya para sa ila. Sa aton sini nga mga kabombo, along with the sining medical certificate nga ginpost ni Miss Rabia Mateo, ang iyaman sining nga caption about mental health awareness. Amo da sining niya 2025 I was diagnosed with depression and anxious distress, no? And I had my several rounds of medication, so nagkuan gid sa nagpabulong. No? I left the country for 3 months so I won't get triggered by people who have no idea what I've been going through. So nagkuan sa gali, guwagid siya sa Pilipinas for 3 months kuno. So that nga makalikaw siya sa sining mga tawo nga away guro sa iyay sadto, no? Ngaway kay sindi kuno sang kung anong ginapangagyan niya. Every day was a struggle to survive. I almost deactivated everything and disappeared to have a quiet and peaceful life. I fought hard and still fighting up until now. When I saw what happened to Eman, ato si Eman Atienza, and saw how painful it was for Kuya Kim Atienza and his family, I made a promise to myself to never give up because I don't want my mama to experience the same thing. You don't know how little kindness mean to be or to a depressed person like me, and how your words can push me to do something else. No? Daw medyo cryptic engineer, no? Ang iniiya karon nga post ni Miss Rabia Mateo nga bangod sa ginapanghimo sa iya sang ibandra karon nga mga tawo, no? Siling niya diri, you don't know how little kindness mean to a depressed person like me, and how your words can push me to do something else. Ano ayahan nga something else ina? No? Kung sige-sigihon sang mga
kontra niya abi karon sang iya sila nga mga detractors dra karon or sang iya sila dra nga mga critics sa karon, no? Or sang iya sinadra nga mga kung ano man niya, may mga personal man niya nga mga disagreement sa iya or away sa iya, no? Your words can push me to do something else kuno. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? That good thing ati kung mabasa man ni Miss Rabea Mateo ang mga comment iya sang iban man iya sini nga mga followers, ka very encouraging, no? Kung may mga nagapagkamalaod sa iya, damo man niya sa mga naga-encourage sa iya. Comfort sa iya, no? And we hope nga ti ini nga mga comforting, encouraging, no? Kind nga mga words nga mabasa diri ni Miss Rabea Mateo ang maka-overcome, no? Sang sining pipila iya nga naga-bash sa iya. I-check tabala ang report ni Bombo Brian Gonzales sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti amo ni bala nga ang Pilipinas, ang mga Filipinos, pag-abot iya sa beauty pageant, tama gid kita ka mahuyugon, no? More than sa iban sini nga mga nasyon, fanatics iya sa beauty pageant ang mga Filipinos, amo na ganing hambal nga para iya sa mga Pinoy may tatlo lang iya ka mga sports mo nga pinakamahuyugon gid kita, no? Forms of entertainment. Ano ina? Syempre ti basketball. No? Ano bala kung may basketball kay damo man sa mga basketball experts mag NBA finals, no? Sa best of 7 series, no? Damo iya sa mga basketball analysts. Kay ti amo kita sa nakapassionate iya sa hampang nga basketball, bisan hindi pa kita iya nagahampang, bisan galantaw lang iya sa mga hampang. No? 3 bis ina kuno, 3 ka bis ang ginakahuyugan sa mga Pinoy nga sports gid. Una, basketball. Ikadua, boxing. No? Kung may Pinoy nga boxer nga maghampang, especially sang simpo yan anday Manny Pacquiao, Nonito Donaire, and ni Cuadro Alas, Janrel Casimiro, damo man sa mga boxing analysts nga mga Pinoy. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Maperdi iya si Pacquiao sa Las Vegas kontra sa Mexicano, tapos daw medyo kuan ang desisyon, di mayo ang desisyon, no? Daw panitan niya sa mga Pinoy nga mga boxing analyst ang mga judges. Sa ila sini nga mga critics, no? Kay ti amo man kita sinakapassionate sa amo nga sports. And ang isa ka kalingawan naton is beauty pageant, no? So basketball, boxing, beauty pageants, 3 bis kuno 3 ka bis. Sa mga pastime nga very passionate ang mga Pilipino, no? Ti kada may ara sang Pinay nga magapasakop sa international yang mga beauty pageants, ang observation is that ang hype, ang emosyon sa mga Pinoy, as long as ara sa entablado ang Pinay nga beauty queen, no? Ara gid na, pero mag-aamat-amat ina die down ang interest sa mga Pinoy nga maglantaw sang beauty pageant kung ang kandidata way nadala sa top 20 or mataktak abi sa top 15 or sa top 10 or sa top 5, no? Basta gani nga nataktak na iya sa mga top na ang Pinay nga candidate, no? Hipos na mga Pinoy, no? Pero as long as araya nagabato ang aton nga mga beauty queens, no? All out support ya ang mga Filipinos, no? Tapos sang natapos ng pageant,
na kalma na ang hype, may mga amo yagali sini karon nga mga issues aton sini nga mga kabombo. Try ta bala si Bombo or i-check ta si Bombo Brian Gonzales, anong reaksyon karon sang mga kasimanwa ni Miss Rabia Mateo sa sining na tabo karon iya sa Ilongga Beauty Queen? Bombo Brian, sa report please, go ahead. Halos palarehas no Bombo Ronnie ang reaksyon sang mga Ilonggo no diri sa may syudad sang Iloilo nahanungod no sa post nga tinag-viral kagapon no sang aton nga Ilongga Beauty Queen nga si Rabia Mateo sa diin gani namangkot lang man tani ini nga kun sa diin nami kanaan diri sa may syudad sang Iloilo tungod yari diri no ang Ilongga Beauty Queen ko na hindi kita magsala agod mag-judge no Bombo Ronnie sa isa ka beauty pageant may kang tanan man no, sa major event diri sa may syudad sang Iloilo. Napakigangutan naton diri no ang pipila naton ka mga kasimanwa nga ti nag-obra masamino ang pangadlaw-adlaw iyang ulubrahon nag-atupang gid no sa cellphone kagati may mga estudyante man kita diri nga napakigangutan Bombo Ronnie sa di nakita man gani nila no ang mga komento kalabanan makita nila no nga mayara gid man sang negatibo una nga komento na hanungod sa post pamangkot sa nasambitan iyang Ilongga Beauty Queen. Mayara nag-komento Bombo Ronnie nung Ilongga pero wala nakabalo kung sa diin ini makaon kagati kung dungogid man sa Iloilo kalan wala nakabalo daw something like that mo na ang atake sa nasambitan iyang iban niya komento. Pero mayari man rin no Bombo Ronnie nga mga positive side nga mga komento na hanungod iya sa post sang Ilongga Beauty Queen sa diin gani hindi lang diri sa syudad sang Iloilo nga ganyat nila no ang nasambitan iya nga Ilongga Beauty Queen nga magkaon diri no particularmente abi mera naga-promote sa mga bago naton nga merkado publiko diri sa Maya Central no kagati sa super kaga iban pa nga mga sikat nga kalanan diri sa may syudad sang Iloilo, particular abi diri sa may Lapas no ang Lapas Batchoygit nga ka-proud man no sang aton nga mga simanwa mga kabombo diri sa distrito sang Lapas. Mayari diri no mayara gid man iban no Bombo Ronnie nga kumbaga nagapasakay lang sa mga pagkomento sa nasambitan iyang post pero hindi aware no kumbaga sa ilang mga napang komento kag hindi sensitive ang ilang pagkomento kag wala na kahibalo sang epekto sini sa natungdan iya nga Ilongga Beauty Queen. Napakigangutan naton dire si Joylyn Baluya no isa ka Ilongga kagati nagabaligya dra no sa may downtown ayon kagati masami man sa iya nga nagatubang ni sa cellphone kagati medyo updated man sa mga kaganapan no kagati mga latest nga updates kaga mga balita gid mga issues sabi nga nagapalibot diri sa syudad mangin sa bugos nga Pilipinas kaga bilang isa ka Ilongga proud gid siya no nga tinakatag sa nga katungdanan ining si Rabia Mateo sa syudad kaga probinsya sang Iloilo kaya kung hindi kita magsala Bombo Ronnie ang si Rabia Mateo tumandok ko din sa nga Banuaya sa nga Banasan kagati para sa iya apisar nga nagikan ini sa probinsya sang Iloilo ang mga komentar no biskan na sino nga tawo kun kaisa kun maghimo kagani kuno sa nga kaayuhan kagati maghimo ka man sa nga kalainan sa mata sang iban no depende man sa perspective kagati lain-lain man ang panulok no sang isa ka tawo sa tagsa sa aton kagati iya lang ginapanawagan man kag sa iyang perspektibo Bombo Ronnie dapat ko na magkomento kita maghatag kita sang komentar sa ilabi na sa social media no sa diin gani active ang mga Pinoy sa social media no masobra blot sa oras kung kaisa ko no sumahon base man sa statistics no ang mga Pinoy babudget sa mga social media platforms kagati numero 1 man sa paggamit sang nanarisari iya nga network sabi kagati social media platforms ang mga Pinoy gid ang nagapanguna kaya tungod sa mga issues nga ni
Halimbawa abi kung insakto na no kung mayara abi sang isa ka issue makita gid no ikumpara sa iba na nga nasyon o kung ibang nga lahi ang mga Pinoy gid ang ginatawag nga keyboard warriors sang halos karamaan no bombo doni iya maging pahayag nga tikinanglan lang maging sensitibo sa pagkomento sa nasambitan iya kung kay sino man post hindi lang kay Rabia no kagati hibalon lanay kung bala ang isa ka tawo nagakaangay nung komentuhan sang nasambitan iya nga mga tinaga kagati kung nagakadapat bala ihambal sa isa ka tawo dapat pabinsaran gid no sang madamo nga beses kagyaman gid pahayag nga ti damo man diri sang kalanan kaga siya man no kung magkomento gid man siya hinali gid man nga siya tagaan sang higayon nga ti maghagad no kung nasa din niya imidalon diri man sa isa ka sikat nga kalanan sa syudad sang Iloilo. Yarbla una pamatyan naton si Joylyn Baluya sang ma-interview sang Bombo Radio. Yes, sir. Natural. Kilala taman si Rabia, ma'am. Miss Universe. Pagdaog niya sila nga proud man ta. Natural, sir. Bilang ilong dati, Bilang, anong masilimtan ng nga may Miss Universe kita nga nagdaog. Siyempre, proud kita sir, sa bilang Ilonggo. Nga mama, gina-promote yan ang Ilonggo culture, something like that. Yes, sir. Ma'am, ano siling mong like nag-post si Rabia rin sa Iloilo kay ma-judge sa dinagyang. So may mga other comments na negative. Ma'am, anong stand ka sa regarding? Siguro natural lang din man siguro sa mga Ilonggo. Hindi man talagang palariho ang mga iniisip mo. Natural lang sir, pero dapat hindi man tanan negative. Diba? Natural lang sa tao. Nga may komentar. Nga may mga komentar sila, diba lang? Ma'am, ikaw naki-experience naman niya like namangkot ka lang or something nga may ginagawa sa manabing na maayo. Pero Bisan sa Mayo, pagani ka pamangkot, kung bis akong okay, bisan namangkot, bisa sa nga okay mo nga, ano may negative na yan, di ba? Maayo ka sa hindi ang imo ginahimo, may ano gina sila yan. pero ma'am, ang iban sa wala ka balabi, like may depression ng iban, may anxiety. So anong masiling tabi sa mga be sensitive pala or maghalo yung pagkomentar? Dapat lang, o kaya hindi man tanan balance ang tao mo, nga mo nang iyang nga. Kung ikaw di ma'am, sa post ni Rabia, mamangkot siya po, ara na sa Iloilo, tapos di namin kanaan, anong makomment mo? Ano i-dog show mo man sa ako? Siyempre hindi, huwag siya doon sang tsakto, natural lang na niya. Di mo siya dalon ma'am kung sa Iloilo. Social City. Namin kaon. Oo, okay. Namin din siya. Si Ma'am Joylyn Baloya, no, Bombo Doli, nga isa kay Ilongga kag tinabatian man nato ang gani ko na sa diin niya dalo no. Si Rabia kagati siya man kung nagaan higayon. Kumbala sa terminology sa bong siyang mga pamatanon hindi niya pag-idog show no kaya tungod mataas man ang iya pagkilala sa Ilongga nga beauty queen niya tinagahatag man kadungganan sa maya probinsya sang Iloilo. Dugang sini no napakigangutan man naton diri ang isa ka AB psychology nga student si Christine Joya Mercurio kagati aware gid siya no. Bombo ni kagapon nakita niya ginang post ni Rabia Mateo sa diin gani naga-viral ini kaga sa subong masobra na 5,000 ang nasambitan ini ang reactions kagati na narisari nga komento kada iyaman gyud pahayag nga spread kindness gid dapat no kagati mangin aware kita nga hindi tanan no magalibel sa nga perspective kagati sa nasambitan iya nga sensitivity bla bombo ni mayara sang instances no nga ang isa ka tawo kung halimbawa magbuya ka sa lahog o kung na joke sa isa ka tawo kung sa imo pananaw light no nga joke lang ina mayara sa nga higayon iyang para sa iban di mabugat na kagati may unod na kung sila ang magpanalawsaw kung sila ang magalantaw kagti kung sila ang magbatsyag no bombo ni gani bilang isa ka psychology student
iya man naging pahayag nga sa tanan, no, ilabi na sa mga pamatanon, hindi masami magpasakay, no, insigida kaga ura-urada nga maghatag abisang komento. Ilabi na ko na negatibo ang dulot sini sa isa ka tawo kaya tungod wala kita makahibalo sang epekto sini kun mayara sang depresyon abi ang isa ka tawo. Wala kita makahibalo kung bala nagadalom na ining paminsaron o kung nagapaminsar na sang malain, no, nga aktwasyon na anungod sa iyang kaugalingon pagati sa iban man nga tawo. Numero 1 lang yan, no, ginapanawagan man niya kagati komentar man niya nga kindness lang yun kagati dapat mangin aware kita sa mga nagakatabo man sa aton nga palibot bago maghatag sang komento. Ari si Kristen Joya Mercurio, AB psychology student sang mapakiyungutan sang Bombo Radio. Actually, wala ko kinabasa ang post nila Bia nga full ba. Ano lang, doon nag-react lang ko nga syempre hindi ako updated sa kaboy nila Bia. Let's just hindi na lang be careful na lang sa may mahambala doon bala online. Kasi syempre wala man kita kabalo kung masakit kita or makasakit kita sa feeling ng iba. So, ang una niya nga post regarding nga pumangkot sa FB namin kanan. So, ito, abi ko na mag-comment kayo man, ano negative or positive ang comment ko, like idok show mo man sa pala. Hindi ko sure kung maka-comment ako, pero hindi ako nagawa sa CCTV. Like, school lang ko. Pero if sa may food, siguro sa mga certain places, wala akong kabalo. Like kung ikaw mo sa danon, like sa province, malabing. Sa province, Kabatuan, syempre. Yes. Yeah, oo. Pero when it comes, sabi nga sa mga comments like that, anong masiling mo sa iba niya tawa? Be sensitive? Ang be sensitive lang sa be sensitive na sila sa mga comment nila. Ay, syempre, iba-iba man ang perceptive sa mga tao sa pagbatod sa mga comments nila. Oo. Pero ikaw, proud ka man, Abi Rabia, nga si Miss Universe 2020, pala ilong... Okay, Bombo Brian? Yes, no, si Kristen Joy Mercurio, AB Psychology student, Bombo Doni. Sigurado duho ni Miss Rabia, kadamo to sa mga naga-comment nga mga mayo, positibo, Bombo Brian, di sa magpadala, hindi yung pagdibdibon, gid atong mga pipila man to nga naga-comment sang malaway sa iya, no? Kinanglan nga ma-maintain ni Miss Rabia matiyong iya sining grace, ang iya sining composure, especially subong adlaw, no, kay ti karon nga daan sa gabi ang ang Grand Coronation Night sang Miss Iloilo, Bombo Brian. Well, sakto gid na no, Bombo. Hindi affected ang iya sining karon nga judging kay isa nga daan isa sa Board of Judges. Sakto gid na no, Bombo Doni, kagati mabasahan man makita nato, no, nga may mga negatibo gid man niya komento kagati ang iba niya ni do pasakay lang man, no? Pero mayara gid man niya sang positive, no, kagati nagaganyat gani sa iya nga sa probinsya sang Iloilo, itry niya man mas maramo sang nasamitan niya mga kalanan kagati mas why na sang iban pa nga palibugan si Miss Rabia Mateo kung where to eat in Iloilo, Bombo Brian. Para sa Plazuela de Iloilo, tapos karon na bala, no, after ni ang duty ni Miss Rabia Mateo sa Grand Coronation Night karon na kun ari pa di sa hasta next week sa dinagyang Miss Rabia markahing imo sining kalendaryo January 23 and 24. May pasigabong kita sa Plazuela de Iloilo, dira ya kundra ka magganto, welcome ka gida, mainit gida ang pagbaton sa imo sa mga Ilonggo sa Plazuela de Iloilo, kag mabusog ka lang mabusog ka gida, hindi lang sa tiyan, no, kay ti syempre damo man pagkaon damo man sa mga restaurants ka naga-serve sa mga manamit nga mga Ilonggo food sa dira sa may Plazuela de Iloilo. Hindi ka lang mabusog sa lawas, kundi mabusog pagid ang imo sining tagipusoon. Kay ti, syempre, malingaw kada sa paglantaw, pagpamati sa mga matukar nga mga banda sa Under 21 nga competition January 23 ina
Biyernes, no? Pagka next day, balik pa gid si Miss Rabia sa January 24 sa open na kategory nga kompetisyon naton sang Pasigabong, ang Battle of the Bands sang Bombo Radio kag sang Plazuela de Iloilo. Why na nasang talangan pa si Miss Rabia Mateo, Bombo Brian? Correct good, no, Bombo Doni, kag ko na mabusog na siya, ko na madala siya yung mga prutas, Bombo Doni, kag kung ano man niya pasalubong, may black lemon dra, no, sa may area sang Plazuela, no, Bombo Doni. May farmers masarda. Correct. Why na sang iban pa nga talangan di si Miss Rabia Mateo? Ang mga basher na yan, mga negative vibes sa pabayina, no? Importante iya nga damo gyapon sa nagapalangga sa iya Bombo Brian. Kag mas madamo ang nagapalangga sa iya kaysa mga naga-hate sa iya. Do kita ko to gani Bombo Doni gapon ng comment na mo do klala ko to. Nga do driya dalon kuno mapa mo kanya di pa kanon. Ati ang kilala mo kabalo na iya Bombo Brian. Sabagay. Ay kasalig sa kilala mo, haw. Ara. Sige, thank you, Ged. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of this information. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Brian Gonzalez sa gindulong sining report. 5 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 9 sa Agasan Baya kay sa aton sini nga balik or may nalipatan gali akong ihambal engineer, no. Ang aton sini nga laygay sa kay Miss Rabia Mateo may pila lang, duwa lang gid ka duwa or tatlo sini ka mga bagay, no, nga actually si Miss Rabia Mateo sini ang naghahambal. Pero i-remind ta siya, no, sang iya sining hambal kung ano yung mga importante nga mga bagay nga dapat tandaan sa mga Ilonggo. Miss Rabia. Good morning everybody. This is Rabia Oxania Mateo, your Miss Universe Philippines 2020. Hambal gani nila, basta Ilongga, guwapa. Basta radyo, Bombo. Star FM, it's all for you. Alright. Tatlo kabagay nga hindi dapat malipatan, no? Basta Ilongga, guwapa. Basta radio, Bombo, kag Star FM, it's all for you. No? Amo to ang pagbisita ni Miss Rabia Mateo diri sa aton sining studio, no, diri sa Bombo Radio Iloilo sang napili siya, no, nga Miss Universe Philippines 2020 magrepresent sa Pilipinas sa Miss Universe pageant sa aton sini nga mga kabumbo. Kung nakita nyo to, naka suksok pa to sang face shield si Miss Rabia Mateo kay ti amo pa tong time nga COVID pandemic period pa kita nga may mga protocol, no, ti required pa sa to nga magsuksok sang face shield or face mask. Di ko na makita nyo to sa video si Miss Rabia Mateo, no, pagsakay din nakasuksok siya sang face shield. Amo lang to importante sini nga mga bagay nga hindi dapat malipatan rather. Basta Ilongga, guwapa. Basta radio, Bombo. 8 minutos na nakaligad sa tagnang alas 9 sa agabalikan at tundugan sini nga mga balita kag informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag Plus Wala di Iloilo Billboard of Activities for January 11 to 17, 2026. Getting strong and getting bigger in 2026. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 ng gabi sa Enero 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Enero 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass pangamuyo naton sa Ginoo nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2026. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong, A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On day 2 of the competition, January 24, Saturday, grander prizes are at stake in Pasigabong. Open category. In the elimination round, the top 3 bands will be winning 20,000 pesos each. In the championship round, the first prize is 50,000 pesos. Second prize is 30,000 pesos. And the third prize is 20,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And the band with the best on-stage performance and creativity wins 20,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 24, Saturday, for Pasigabong Open Category. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon kung magtuon ikaw. Siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo. Agud nga maka-function ang imo nga utok kung gusto mo ang Oras Philippine Standard Time, 13 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 9 Saga. Pabalik 3 sa Bumbuhanay Big Time. Dismiss na sang National Police Commission o NAPOLCOM ang 11 tanan ka mga police officers. Ang pinakamataas sila diri nga ranggo Police Lieutenant Colonel.
kag ang pinakamanubo sining nga ranggo police corporal. Ining 11 ka mga police officers ang mga co-accused sa sampaw-sampaw sining kaso nga gin file batok sa ila kag sa gambling tycoon nga si Charlie Atong Ang sa kaso sining mga nagkaladula nga mga manugbulang or ang mga missing sabongeros sa diin may mga kaso dring kidnapping, homicide, no? May illegal detention, no? Kadamo sang sampaw-sampaw sini nga mga kaso. Duwa ka mga korte sini ang nag-issue sang lain-lain man nga mga warrants of arrest sa ila. Una diri nga nag-issue sang warrant of arrest ang korte dito sa may area sang Laguna, sa may Santa Cruz, Laguna, para sa mga kaso nga multiple counts of kidnapping with homicide and kidnapping with serious illegal detention. Kag ang ikadua sining korte nag-issue sang warrant of arrest ang korte dito sa Maylipa City sa Batangas, no? Para sa anom ka counts ang kidnapping with homicide. Ang kaso nag-ugat ini sa pagkadula to sang mga manugbulang or mga cockfighting enthusiasts halin sang 2021 tubtob 2022. Way gid to makapauli na kag until now way na to makita ang mga whereabouts at mga nagkaladula sini nga mga manugbulang. Ti ginatudlo diri karon sa kay Charlie Atong ang krimen. Siya kuno ang allegedly mastermind sa sini nga mga abductions or kidnapping. No? Kay ang istorya sunod diri amo nga adtong mga manugbulang na involved kuno sa pagpangtsupi or game fixing sa bulang ti na tabo ining pagpang tsupi kuno pagpang baldog sa mga cockpit arenas nga connected sa kay Charlie Atong sa aton sini nga mga kabumbo. Ti based sa mga allegations ti si Atong ang mastermind, pero ang naga-carry out sa mga orders, ang nagapangamot sa pang-abduct sa tong mga biktima and allegedly sa pagpamatay sa tong mga biktima, ang iban gani kuno pinangtagbong patuya sa may Taal Lake nga gin pang search man to sang aton sini nga mga otoridad, no? Ti mga pulis ang iban sa mga nagpangamot sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang 11 nga ni ka mga police officers dismissed na karon sa serbisyo. According sa National Police Commission kon Napolcom. No, kay magluwas niya sa ilang kaso kriminal sa korte, ang National Police Commission may ginhimo man niya silang proceedings para nga desisyonan man niya ang mga tawo nga ini-under sa ilati ang mga 11 nga ni ka mga police officers bangod sa ilang sining involvement sa sining missing sa Bungeros case. Ginpamatbatan sini iyang guilty sang 6 counts of grave misconduct and 1 count of conduct unbecoming of a police officer. Mga administrative nga mga cases ini ang ginahandol sang National Police Commission kay ti mga police officer sila mo, no? Pero magluwas niya sa ilang sining administrative case na na-dismiss sila sa serbisyo, kakasa sila bilang police, tiyon going pangila ya sining kaso kriminal nga korte naman niya ang nagahawid. Ti once ma-dismiss ka sa Philippine National Police, kag ang dismissal mo is bangod sa kaso, no?
o related sa isabi ka krimen ti pagkakas mo sa serbisyo, forfeit ng imo sining nga mga retirement benefits. Wala ka sang kwaon sining nga pensyon, kag makancel pang imo sining nga eligibility, and you are perpetually disqualified from holding any government positions. Hindi ka nakabalik sa gobyerno kung na-dismiss ikaw sa serbisyo bilang pulis. Sa kaso administratibo, masakit na nga daani para sa mga police officers nga ini. Kaya hindi na sila pulis. Wala na sila sang sweldo. Tapos kung may mga kuluan pakuntani sila, ang retirement benefits, kung mag-retire sila, milyon pa na. No? Hindi na nila makuha kaya nga na-dismiss sila. Bangod sa grave misconduct, no, seryoso ina nga administrative offense. Ang grave misconduct, makapadismiss gid man na sa imo, kundi dismiss gid man sila. And one count of conduct unbecoming of a police officer. So sa sini nga mga pulis, 11 ka mga pulis ang may pinakamataas nga ranggo amo ni si Police Lieutenant Colonel Ryan J. Urapa. No? Sa 11 siya lang ni ang Police Commissioned Officer. Ay hindi, duwa sila, no? Ang isa pa ka Police Commissioned Officer, si Police Major Mark Philip Almedilla. The rest, no, ang siyam mga non-commissioned nga mga police officers or mga NCOs, kanday Police Executive Master Sergeant Aaron Ezra Cabillan, Police Chief Master Sergeant Arturo de la Cruz Jr., Police Senior Master Sergeant Joey Encarnacion, Police Senior Master Sergeant Mark Anthony Manrique, Police Senior Master Sergeant Anderson Abari, Police Staff Sergeant Alfredo Andes, Police Staff Sergeant Edmond Munoz, Police Staff Sergeant Renan Fulgencio, kag Police Corporal Angel Joseph Martin. Pero magluwas ni sa ila, may-ari pagid sang isa ka police officer nga ginapadismiss man sang Napolcom. May recommendation na ini from Napolcom nga i-dismiss man sa serbisyo ang anay Chief sang Criminal Investigation and Detection Group nga si Romeo Macapas bangod sa obstruction of justice, no? Anong ginhimo ya sini ni Macapas allegedly nga resulta sa sining recommendation for dismissal sang nakabaan na Polcom against sa iya. Amo ni ang ginapayag pagkuha sini or pilit nga pagkuha, illegal nga pagkuha sa mga cellphones nanday Elakim kag Jose Patidungan kay ining si Elakim kag si Jose Patidungan mga whistleblowers ini sila. Amo ni sila mga tisigo sang gobyerno kontra sa kanday atungang, no? Sila ini ang nagapamatuod sang natabo nga krimen nga allegedly masterminded by atungang and participated by these police officers kag ang iban patong nga mga akusado sa sining missing sa Bongeros case. Ang ining magutod nga Elakim kag Jose Patidungan na lagyo ni sila sa Pilipinas, kalabot ni sila sa Cambodia. Pero pinangita sa aton sining nga mga otoridad, eventually na tultol sila dito sa Cambodia, sa bulig man sa mga otoridad dito, no? Na dakpan ini sila sa Cambodia, sinugat, repatriate, pero sang sugat dito sila sa Cambodia, no? Ang ila sining nga mga cellphone pangkuha allegedly sining ni former CIDG Chief Romeo Macapas, kay man CIDG operation to ang or upod tong CIDG pagsugat to sa Cambodia. That time si Macapas ang CIDG chief, no? Allegedly pinanguha niya ni kuno mga cellphone sang duwa
para nga ma-alter, no, kag ma-delete ang pila didto ka mga mensahe nga supposedly ti dugang patani kuno sa mga ebidensya ato nga mahimo ma-present yan sang sining Patidungan Brothers para sa pagdugang nga pagpamatuod sa ila ya sining testimonya ti galing kay inintrahan kuno sining ni Romeo Macapas. Ti bangod sina ginakabi ang obstruction of justice ang iya sining ginhimo, no? Kay ti syempre kung pinangsama niya to, pinangdula niya tong iba niya nga mga ebidensya, naka-apekto iya inakaroon sa pagpapag-on sang kaso kun tani kag mga testimonya ebidensya kontra sa mga akusado, no? So ginpasilabtan niya allegedly amo ni nga pati si former CIDG Chief Macapas gina-recommend man for dismissal from service. Ti kun matabo kun tigayon ang iya sining nga dismissal from service, no? Ti 12 tanandri ka mga police officers ang na-dismiss bangod sa ila sining involvement sa missing Sabongeros case. Imagine sa aton sining nga mga kabombo. Mga police officers akusado, no, sa sining kaso nga makabig naton sindikato gidi, no? Sindikato ang ara sa likod. Grupo nila mo, organisado. No, kung patihan ang ining mga testimonya sang Patidungan Brothers nga nagpagamit ang ining nga mga police officers para matigayon ang krimen. Inline bala sini mga makaupod naton subong agad ri sa aton sining pagpangalagad no sa kaso sining ni Charlie Atong Ang. Amang sa mga accused, no, ti ang mga pulis nga involved nagkaladakpan na. Sanggin serbehan sang warrants of arrest, nagkala-dismiss, pero may nagapabilin nga at large. Kag ang nagapabilin nga at large amo na lang ni si Charlie Atong Ang. Ti may manhunt na ini karon nga gin-launch ang aton nga mga otoridad, no? Bilog kuno nga Pilipinas, tanan kuno nga mga pulis, ginapangita karon si Atong Ang. Ambot kun tanan gid man ga pulis ga pangita orang iban basi sa lain yang ginapangita kay para nga hindi nila makita. No? Kaya hindi kita makagarantiya nga 11 lang ang mga pulis, 12 lang ang mga pulis nga kakonsabo diri. Hindi kita makagarantiya nga ang mga involved nga mga pulis sa kaso nga ini na-dismiss na tanan ang iban basi ara pa sa active service. Ano abing ekspektaron naton sina sa ilang mabulig sila sa pangita kag pagdakop sa ilang sining nga mastermind. Mabulig sila guro tago Mabulig sila nga hindi madakpan. No? Si Atong Ang na lang ang way madakpan subong. At large, number 1 most wanted nga persona siya sa Pilipinas. Number 1 fugitive from justice sa Pilipinas. And ang Department of the Interior and Local Government may patong ng padya sa pagdakop kay Atong Ang 10 million pesos. No? Nag-connect na ang Philippine government sa international police para nga mabantayan basi makagwa sa Pilipinas si Atong Ang masiplatan sa iban nga bahin sang kalibutan ma-coordinate sa Pilipinas para madakop ini siya. Ginaproseso ang pag-issue sang hold departure order sa kay Atong Ang para nga hindi siya makagwa na sa Pilipinas. No? Number 1 most wanted gani subong sa Pilipinas si Charlie Atong Ang. Pero sining sang iya sining nga lawyer ni Atong Ang nga si Attorney Gabriel Villarreal, no? Gina-question niya ni ang warrants of arrest, gintawag niya nga premature, legally questionable, pinadalian ko no, kag siya mismo naghambal nga gin-advisean ko ang akon nga kliyente nga hindi anay mag-surrender
Kay i-avail tanay tanan sini nga mga remedyo nga pwede naton makuha sa korte. Kay gina-question gani nila ang ining gin-issue nga mga warrants of arrest. Inline si men kaupo naton subong agad diri sa aton sini nga pangalagad, isa ka criminal defense lawyer nga nakabase karon sa Metro Manila sa ating linya si Attorney Nelson Borja. Attorney Borja, good morning po. Welcome sa Bombo Radio Iloilo, kasama ninyo si Bombo Doni. Payo kaga sa Bombo Radio sa aton ba probinsya sa Iloilo sa Bilog ng Western Visayas. Yes, Attorney Borja, malaking kaso ito ngayon dito sa ating bansa, yung sa missing sa Bongeros case, kung saan yung itinuturong mastermind na si Charlie Atong Ang ay siya na lang yung natiling at large amang doon sa mga co-accused. And kine-question ngayon ang kanyang kampo yung palabas ng korte ng mga warrants of arrest laban sa kanila dahil premature daw at parang pinadali or minadali yung pag-issue ng warrants of arrest at naghahanap yung kanyang kampo ng mga legal remedies para ma-challenge yung warrants na in-issue sa kanila. Meron bang basihan ito ang sinasabi ng kanilang kampo sa iyong pananaw, Attorney Borja? Well, sa mga criminal prosecution, bago mo questionin ang legality ng issuance ng warrant of arrest, kinahanglan ay you have to submit to the jurisdiction of the court. Ang gusto siligon, kinahanglan na either madakpan ka o mag-surrender ka. Mandatory ang warrant of arrest. Kinahanglan madakop ka na o mag-surrender ka. Kung hindi ka madakpan, hindi ka mag-surrender, wala kang personalidad para questionin ang jurisdiction sa husgado. Kaya way ka pa mabutang sa jurisdiction sa husgado At large ka pa. So sa dahil nag-i-evade ka ng pag-aresto, fugitive from justice ka. So pag fugitive from justice ka, wala kang personality para questionin ang paglabas ng warrant of arrest. So, remedyo dyan, ay mag-voluntary surrender ka na or madakpan ka sa mga polisiya natin nga pursuant to the issuance of the warrant of arrest para magkaroon ng jurisdiction ng husgado sa imo. Amo na proseso sa criminal prosecution. Okay. Attorney, sinasabi rin ng kampo niya na yung pagpalabas daw ng warrants of arrest against sa kay Charlie Atong Ang and sa mga co-accused niya, parang one-sided daw yung ginawa ng korte kasi hindi pinakinggan yung kanilang panig ng mga prosecutors ng DOJ, Attorney Borja. Pwede ba yon? Well, yung pronouncement sa abogado ni Atong Ang, para sa akon ay premature. Ay hindi ka naman pakikinggan ng husgado Kay kinahanglan, bago ka pakinggan, i-implement ang warrant of arrest. Ano karon ng remedyo? Kung may warrant of arrest, it's either you have to surrender or you will be arrested. Pero kung questionin mo yan, ay kinahanglan ano ang remedyo mo? At questionin mo sa ibabaw siguro sa Court of Appeals. Questionin mo nga illegal ang pag-issue sa warrant of arrest. Pero that will take time. Kinahanglan, hindi ko lang may balang kung yan ay pakikinggan ka. Baka sabihin ng husgado ay sumurinder ka na o you will be arrested first bago ka makakuha siyang ginatawag na affirmative relief o remedyo. So, pagka hindi ka surrender, hindi ko padakpan, premature ang legal course of action niya kung ano man ang remedyo ang himuon mo.
mawala jurisdiction ang husgado sa imo. So, dira niya nag-aumpisa. Karon, ang ginahambal nga illegal ang pag-issue sa warrant daw hindi masyadong klaro, ano? Kaya pagka nag-issue yung husgado ng warrant of arrest, ang requirement lamang ay probable cause. Ang gusto silingon, mayara nga probability na nahimo ang krimen. No? Gani, may kinahanglan yung i-issue ang warrant of arrest para madakpan ka o mag-voluntary surrender ka para ipaliwanag mo sa husgado kung ano ang depensa mo. May balaan ng husgado kung halimbawa, ang warrant of arrest, kung madakpan ka, masurrender ka, automatically makakansila na yung warrant of arrest. But first, you should be placed under arrest and to be placed under the jurisdiction of the court. So, dito ka magpaliwanag kung ano ang depensa mo. Ay karon, wala kang depensa. Paano ka magpapaliwanag? Hindi ka pwede i-recognize ang husgado kasi hindi ka pa arestado. So, po ng proseso. So, meaning the best way na pwedeng gawin ng kampo ni Charlie Atong Ang at niya mismo kung gusto nilang mag-avail ng mga remedyo sa korte, i-present mo na yung sarili niya sa korte, attorney? That's correct. Amo ng proseso sa mga criminal prosecution. Hindi ka pwede, pagka hindi ka pa nag-surrender, pagka hindi ka pa nanakpan, wala pang jurisdiction ng husgado sa imo. So, remedyo mo lang, dalawa. Mag-file ka ng motion to quash. Ang gusto sila mo ng motion to quash, pag-file ka ng motion para ipabaliwala mo yung demanda. Pero dito ka mag-file doon sa RTC ka nag-issue ng warrant. So, isa pa, mag-file ka ng petition for bail kung papayagan ka. Pero sambalo sa husgado. O paano kita may grant ng bail? Hindi ka pa surrender. Wala akong jurisdiction sa imo. So, you should first have to surrender. Yan ang requirement ng husgado. But in some cases, minsan ina-allow yung petition for bail maski hindi ka muna surrender. Hindi pa naman trial on the merits. Kaga kinangilala naman yan sa appearance ng akusado ay during the arraignment. Yung hindi sabihin, yung babasahan ka na demanda kung ikaw ay guilty or not guilty. Okay. So baka nag-aalala rin yung kampo nitong si Charlie Atong Ang, attorney, na sumurrender siya at baka na hindi na makalabas kasi non-bailable o mano yung kanyang mga kaso, attorney? Talagang gano'n. Isa pa maraming kaso May grant ka man ng bail ng isa, dalawa, tatlo, apat, meron pa, marami pa. I understand siguro, siguro daw mga 17, 18, 19 na kaso yan Kidnapping with homicide, walang piyansa. Kidnapping with serious physical injuries, wala rin piyansa. So, makapiyansa ka sa isa, dalawa, tatlo, apat, lima, hanggang 10, ay may natitira pa rin. So, medyo mabudlayan siya makalabas pagkasakali na masurrender siya o madakpan siya. It will take time, years and years. Okay. Sa experience mo, matagal ka na naging criminal defense attorney, Borja, sir. May mga ma-recall ka ba na hawakan mo noong mga high-profile cases din na kliyente mo yung akusado na naging fugitive from justice din, ma-relate mo dito ngayon sa kaso ni Charlie Atong Ang, Attorney Borja? Well, usually marami na ako nahawakan ng mga controversial cases. Panahon pa ni even before panahon pa ni dating Presidente Marcos, yung matanda.
Pagkatapos yung yung panahon ni Cory, ano? Even up to recently, yung mga controversial cases, yung mga nagsiswertihan lang ako. Ay, usually talaga, yun ang sinusunod. Na sumurinder ka na, kung hindi ka mo surrender, ang kaso ay matutulog muna, hindi sabihin ma-archive muna. Hindi makapag-proceed sa trial. So, kinanglan, either you will be arrested or you will voluntarily surrender. Ganun talaga. Maraming mga kaso na na-encounter ko na. And fortunately, medyo naayos naman talaga. Okay. Kung ikaw yung tatanungin, Attorney Borja, sir, hawak mo yung kliyente na akusado sa isang kaso, pwede mo bang sabihin or ma-convince yung client mo na mag-surrender at doon nyo harapin yung kaso, doon nyo ilaban yung kaso sa korte? Pwede ba yun, Attorney Borja? Na ang ibig sabihin na surrender? Yes, Attorney. Kasi dito sa nangyari kay Charlie Atong Ang, siya mismo yung lawyer yung nagsasabi na pinayuhan niya yung client niya na wag mo nang sumurrender, Attorney Borja. Well, kung ako, depende kasi sa kliyente. Depende sa kliyente. Kung gusto niya, ipaliwanag sa kanya, magiging consequence ay nasa kanya. Pero kung ayaw naman niya, wala naman magagawa ang abogado. So, kailangan ipaliwanag sa kliyente. O ito, pagka nag-surrender ka, amoy ni. Pagka hindi ka nag-surrender, hanapin ka ng mga polis. So, problemado ka rin. We'll be living a stressful life. Dahil siyempre, wala kang katahimikan. Kaya in most cases, itong mga nagtatago ay lumalabas na rin kasi nasa labas ka nga. Wala ka namang katahimikan. At hindi ka pa sigurado, baka mamaya madisgrasya ka pa. So kung halimbawa mag-voluntary surrender ka, at least safe ka. So mahirap din ang nagtatago. Kaya yung iba, they opted to voluntarily surrender para may peace of mind na sila kasi para maumpisahan na ba? Dahil pag dating ng araw, ganun din ang mangyayari, mahuhuli ka rin. So halimbawa magkataon ay madisgrasya ka pa, magkabarilan pa o magpatayan dyan. O di kawawa ka naman. Kawawa naman yung pamilya mo. Magkala ko sa loob ka, at least buhay ka. So, kailangan ipaliwanag yung practical side ng sitwasyon. At sa bandang huli, yung kliyente pa rin ang magdedesisyon, pati pamilya niya. Kailangan mayroon siya support group na pamilya o kaibigan na mag-convince sa kanya. Kasi kung halimbawa, magtago ka ng tago, wala ka namang peace of mind, di magkakasakit ka lang. Marami kang pera, problemado ka naman. Di ba? Hindi mo naman ma-enjoy. Hindi mo rin ma-enjoy. Kailangan dyan, kung ako talaga, wala ka ng remedyo kundi sumurrender. Kasi hindi ka titigilan ng mga law enforcement agents yan. Malay mo, mag-surrender ka, meron pang bawa sa penalty mo yan. Dahil nag-surrender ka. So, i-appreciate pa ng husgado yan. Ang problema lang dito, sobrang daming kaso. Pero kung proper handling lang, baka sakaling ma-absuelto naman siya. Kaya, depende kasi sa trial. Kung anong ba pagkakataon mo, siyempre, tatanungin niya ng kliyente, ano ba, attorney? Ano ba ang remedyo? Ano ba ganito? May pag-asa ba ako?
Kung magaling yung defense lawyer, palagay ko may pag-asa. Ha? Yung testigo lang naman, dalawa. Dalawa lang. Kung magaling, alam mo, Johnny, sa experience natin, nagkakatalo dyan yung kaso sa mga cross-examination. Ito mga outside pronouncement, mga depensa, mga testigo, wala yan. Pagdating sa trial, doon ka pakikinggan ng husgado kung how you cross-examine the witnesses. Doon yun, magkakatalo sa trial. Kaya pagka magaling ang abogado mag-cross-examine, malaking pag-asa mananalo ang kaso. Oo. So yan ang pag-asa. Mga ganyang klaseng kaso. Medyo skillful ang conduct ng cross-examination. At alam mo naman, ang panalo ng kaso ay yung bago ka makmumbi, kailangan establish muna ng prosecution ng proof beyond reasonable doubt. Ang gusto silingon, walang kaduda-duda na ikaw ay nakagawa ng krimen. Oo. Magkaroon lang ng kunting duda dyan, ma-absilto. Kung ma-absilto siya sa isa, dalawa, so tuloy-tuloy na yun. Bakit? Dahil yung testigo, pareho Oh. So yun ang tingin ko dyan. Pag magaling lang mag-cross-examine yung abogado dyan, criminal-oriented defense lawyer, may pag-asa yan si Atong Ang, pero atin-atin lang ito. Oo. Kasi, ang testigo niya, ay dati rin kasama niya na pumatay Di ba? Anong motibo mo ngayon? Bakit ka lumutang? Di ba? So, yun lang ito napapag-usapan lang naman natin. Okay. Without undermining the strategy ng defense lawyer niya. Yung akin dito, na kung pinaliliwanag ko lang na doon ang panalo ng kaso sa cross-examination. Oo. Okay. Kaya premature kung ano man ang iniisip. So dapat mag-surrender na lang muna. Kung ako tatanungin nyo. Okay. Sige. With this, sa imo sining nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, Attorney Nelson Borja, sir, thank you gid sa imo kag good morning. Sige, salamat. Oo. By the way nga pala, happy birthday kay Colonel Ronnie Brillo, yung retired na police colonel dyan sa Iloilo. At congratulations mo sa anak niya na si Princess Brillo, yung bagong graduate ng medisina. Ha? Okay. Sige, salamat. Oo. Sige, thank you gid no si Attorney Nelson Borja diri sa aton sining nga pangalagad. According sa kay Attorney Nelson Borja, mas maayo nga mag-surrender si Charlie Atong Ang kag ipaaway sa iya sining nga mga abogado sa korte ang iya sining nga kaso kay kun magpadayon siya nga at large, magpinanago, no, damo matuod sa kwarta pero why man sa sang peace of mind. Kun why ka sang peace of mind, gamo permi mo sining nga paminsaron, no, hindi mo na guro mapaminsar nga damo ka kwarta kag ma-enjoy mo pang kwarta mo. Kay kada oras ga balikid ka kay man bilog nga Pilipinas ang ga lagas sini sa imo. Kung dito ka sa luwasang pungsod, may Interpol man, may mga network man ang mga otoridad, pati dito may gapangita sa imo, especially nga may 10 million pesos nga reward money para sa pagkadakop sa imo. Pero amo ni ang dapat yang tutukan sa Department of the Interior and Local Government, hindi yang flood control project, Secretary John Vic Rimulya, sir. Tugyan na naya sa kay utod mo, sa kay Ombudsman Boyeng Rimulya, no? Ang tutukan diri dapat ni DILG Secretary John Vic Rimulya sa kaso karon ni Charlie Atong Ang, pangitaon sino ang mga pulis nga ara pasagwa inactive service nga definitely nagahatag sang proteksyon sa kay Charlie Atong Ang. Police versus police ini mo. Police ang nagapangita sa iya, kay madakop sa iya, ma-serve sang warrant of arrest sa iya,
No? Pero ti lantawa bala sino mga upod sadto base iya sa allegation na sinoong mga tawo ni atong ang sa missing sa Bungeros case, mga pulis. May unsi na gani sa ila yang na-dismiss. Ti hindi malayo nga may iban pagid nga mga connections nga mga pulis, matag-as nga mga opisyal ining si Charlie Atong Ang nga kon may mga pulis nga nagapangita sa kay Charlie Atong Ang para dakpon siya, sigurado may mga pulisman nga nagatago o nagahatag sang proteksyon sa kay Atong Ang nga hindi siya madakpan. Amo na iya dapat ang pangitaon ni Secretary John Vic Rimulya. Hindi yang mga ginabribe sa kuno sa flood control investigation. Ano yang papel sa DILG sa flood control investigation? How? Diri ya may papel ang DILG. Kay nga ti under sa DILG ang Philippine National Police. Ti anong ginahimo sa mga kapulisan subong? Sulod sa sindikato? No? Tawo sang sindikato, ti amo niya mga sindikato subong ara pa sa kwan, ara pa sa gwa kag inactive service pagasuksok yapon sang uniform. Nga nagasabotahe sa mga law enforcement operations sang mga matarong yan naton sini nga mga kapulisan. 10 minutos antes ang last Jess Saga. Iban sini nga mga balita bantayan karon sa Bombo Hanay Saudto. Kaga standby man sa aton sini nga mga matahom nga mga drama, masunod na ang mga misteryosang kabuhi once there was a love kag recuerdos. Ini si Bombo Donny Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!